Panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo bakaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta. Buhay ay langit sa atin ko. Aming ligay
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo sa sining adlaw nga ginadumdum naton ang tanan naton nga mga minatay. Subo nga si Jesus napatay kag nabanhaw, sa amuman nga bagay ang tanan nga nagkalamatay nga nahiusa kay Jesus, pagadalhon sang Dios nga Amay upod sa iya. Kay subong nga ang tanan nga mga tawo nagakalamatay tungod sang ila kaangtanan kay Adan, sa amuman nga bagay ang tanan pagabanhawon tungod sang ila kaangtanan kay Kristo. Mga muyo kita. O Dios nga amon Amay, nagatuo kami nga ang imo anak, napatay kag nabanhaw sa mga minatay. Pamati ang amon mga pangamuyo, kag palig-una ang amon paglaom, nga ang amon mga utod nga nagkalamatay, magambit man sang pagkabanhaw ni Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 1, tubtob 6. Dili kamo magkatublag, may pagsalig kamo sa Dios, magsalig man kamo sa akon. Sa puluy-an sang akon Amay, may madamo nga mga hulot. Kung hindi ini matuod, sugiran ko bala kamo nga magalakat ako sa pag-aman sang lugar para sa inyo. Kung maglakat ako sa pag-aman sang lugar para sa inyo, magabalik ako kag kuwaon ko kamo upod sa akon. Agod kundiin ako, didto man kamo. Nakaibalo kamo sang alagyan padulong sa akon kaladtuan. Si Tomas nagsiling kay Jesus, Ginoo, wala kami makahibalo kundiin ikaw makadto. Paano namon may baluan ang alagyan? Si Jesus nagsiling sa iya, Ako ang alagyan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Wala si may makakadto sa Amay, kung hindi paagi sa akon. Para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan ni Mr. Franz Marvin Duay Lungsod, Secretary sang Diocesan Commission on Youth sang Diocese of Bacolod. Maayong aga, Franz Marvin. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga tagpalamati. Ano bala ang pagtuo? Ano bala ang pagsalig? Sa aton ebanghelyo, aton nabatian nga si Jesus, isa gid lang ang iya ginapangayo sa iya mga gintutunan, ang magsalig. Magsalig sa iya nga ihanda niya ang iya ginharian para sa aton sa katapusan sang panahon. Pero si Tomas, kay basi hindi mahimos, namangkot gid kundiin makadto si Jesus. Kaangay sa aton nga kabuhi, kita man kisa ginahatagan sang problema, mga pagtilaw sang Dios. Nga dapat ang ina nga mga pagtilaw kag mga problema magpabakod sa aton ukon magbulig sa aton sa sina nga tion. Pero kita ginabalik naton sa Dios nga aakugid haw, nga hindi siya. Nga sa kadamo sang tawo diri sa kalibutan, nga sa kadamo sang tawo nga wala nagasalig sa imo, nga aakugid. Akugid nga adlaw-adlaw nagasimba, nagadilimas, nagapangamuyo, buot, etc. etc. nga aakugid. Basi sa aton mga pagpamangkot, wala naton nakita
ang gusto nga ipalambot nga mensahe sang Dios para sa aton. Basi luyag lang kita niya nga magsalig sa iya. Magsalig sa iya gahom, magsalig sa iya kaalam, kag magsalig sa iya kapasidad bilang isa ka Dios. Sa sini nga ebanghelyo nahambal man ni Jesus nga ako amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Kag wala si makakadto sa amay kung hindi paagi sa aton. Sa mga recent news nga ato nabatian halin sa Vatican, si Pope Francis naghambal nga i-extend ang Synod on Synodality hasta sa 2024. Subali malawig-lawig ang aton pagpamalandong sa tema nga For a Synodal Church, Communion, Participation, and Mission. Jesus is the way, the truth, and the life. Ang ini nga mga tinaga, ang way, truth, kag life, aton gid maangot sa Synod on Synodality. Una, way, ang dalan. Si Jesus amo ang dalan pakadto sa pagkabalaan, way towards holiness or way towards the Heavenly Father. Kadua, truth, speaking the truth. Speaking the truth of your heart so that we, as your companions in this journey, will be better companions with a listening and understanding heart. Kag para maintindihan man namon or maintindihan man naton kung ano ang ginabatyag sang isa naton kakaupod para dungan kita nga magpanglakaton sa sini nga dalan. Kag ang katapusan, the life, ang kabuhi. The beginning of the endgame of our earthly journey towards holiness is the eternal life He had sacrificed His life for. As we remember our faithful departed this All Souls Day, may we remember the love, laughter, and bond we've shared with them when they were still journeying with us. Today, as we honor them, let us remember these 3 things we must do for them. Number 1, pray. Number 2, pray. And number 3, pray. Pray for the forgiveness of their sins. Pray for the consolation and strength for their loved ones. And pray for the eternal redemption. Sa sining adlaw, sa All Souls Day, hindi lang ang mga minatay ang aton ginadumdum, aton man ginadumdum ang aton nampatay nga balatyagon para sa Dios. Ang napatay naton nga pagsalig sa iya. Mga muyo kita nga pabakuron, niya kita, kagang aton pagsalig sa iya. Madamo gid nga salamat Franz Marvin sa imo pagpaambit diri sang imo tiyempo kag sang imo nga reflection nga nakuhaan man sang lesson sang aton nga mga tagpalamati. Hasta sa masunod nga semana, Franz Marvin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod.
Paradyo Bongo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need
calcium to function properly. Sa bahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Subong adlaw sang Miyerkules, petsa 2 sa bulan sang Nobyembre sining tuig 2022. Subong adlaw atong ginasaulog ang All Souls Day. Kag sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 53 days to go before Christmas. Kag sininga aga inyo anay makaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mag-up the night, tubto balasay sininga aga kaga aton pagadiskusyonan ang mga nagapangunang mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod sa hinampang kag balita sa entertainment. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga nagatutok sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtub sign off. Kasubong man sa aton mga kabombo nga nagamonitor sa aton nga Facebook Live, no, sa aton nga official Facebook page, ang Bombo Radio Bacolod, kaga sa mga nagalantaw man sa aton nga YouTube channel, hindi gino magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton nga mga headlines, sa nagapanguna naton nga mga balita lokal, subong adlaw Nobyembre 2, ginalauman no nga magadamo sa gihapon ang magapadulong sa mga patio subong adlaw, especially no nga All Souls Day subong. Kaga for sure may mga nagpulaw na no humalin kahapon, humalin kagabi, may mga nagpadulong sa sementeryo kaupod ang ila pamilya kaga didto na lamang nagtiner tubtob subong adlaw. Aton pagkatsakeron ang sitwasyon sa Burgos Public Cemetery, isa sa mga dalagko no nga patio kon sementeryo diri sa syudad sa Bacolod. So aton pagkatsakeron ang sitwasyon sa Burgos Public Cemetery subong aga kaupod sa patrol kay Bombo Carla May Defensor. Aton man na pagka-checkeron ang assessment sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo sa ilang pagbantay no sa mga patio diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang subong adlaw man ang implementasyon sa full face-to-face classes diri sa Pilipinas no matapos ang kapin duha ka tuig nga blended learning. Aton man na pagdiskusyonan kaga checkeron ang preparasyon sa mga buluthuan diri sa Negros Occidental kasubong man sa syudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, ang Department of Education nagapahanugot na sa opsyon no nga pagsuksok sa face mask sa mga classrooms. Sa nasiling tanat, subong adlaw no ang implementasyon sa full face-to-face classes
diri sa Pilipinas after 2 years man no nga nag-online, nag-modular, blended learning. Kagasang pagbalik sini nga tuig sa nga face-to-face ti set A, set B ang ilang nga set up ti subong ya full blast na gino 100% agid nga magabalik ang mga estudyante sa ilang nga mga classrooms o kon sa ilang nga mga buluthuan ti ginpahayag sa nga tagpamaba sa nga Department of Education si Attorney Michael Poa nga ila pagasundon ang Executive Order number 7 nga ginpirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nagagrant sa mga pumuluyo no sang option bot silingon depende na sa imo kung luyag mo nga magsuksok sa nga face mask sa indoor settings. Di sunod sa DepEd, sarang no nga maimplementar ang optional masking indoors sa eskwelahan immediately, no? Effective immediately, kaya napirmahan naman sa nga presidente. Pero for sure, mayara, gidya sa nga magapabilin, no? Sa pagsuksok sa nga face mask. Kaya naanara na bala, imagine, for 2 years nga daan nga do-adlaw ka nga nagasuksok sa nga face mask. Imangin kita, no, personally, do nakwarda na bala kung wala sa nga face mask, especially kung ara sagwa, kag sa mga crowded places. Bala, feeling mo do ka may kulang kung wala ka sa face mask, do ka unprotected, no, sa gihapon sa imo. Abisar nga medyo nagaganhaga na ang kaso sang COVID cases dire sa pungso. No, pero depende no sa tawo ginahataga na sa karon sa nga option sang deber o kon sa nga depende na sa imo no ang desisyon, depende na sa tagsa-tagsa ang pag-decide kung luyag nila nga magsuksok sa nga face mask. Samtang ang bar exams madayon na sini nga bulan sang Nobyembre. Madayon na gid no ang 2022 bar examinations kaangay sa nga original nga na schedule sa bulan sa nga Nobyembre suno sa Korte Suprema. Madayon na nga schedule sa nga 2022 bar exams sa November 9, sa November 13, November 16 kaga November 20. Mayara sa nga 9,916 ka mga examinees ang ginalauman para sa bar exams. Umalin sa nagikan sa masobra 10,000 no 10,075 ka mga ginaprobahan nga mga applicants sini nga tuig. So masobra malapit no 10,000 ang magakuha sang bar exams this November. Man yung sang tinalikdan nga bar exams no Abril to nagwa ang resulta, ginakabig to nga best bar ever kay may passing rate nga 72.28%. Hopefully this time no madamo man ang makapasar nga mga future attorneys, mga aspiring legal practitioners dire sa Pilipinas. Sa balita international, aton man check no ang latest nga update sa stampede dito sa may South Korea, partikular na sa may Itaewon dito sa may Seoul no, kung sa diin hindi magdubo sa 150 ka mga persona ang nagkalamatay. Dito sa ila ginpatigayon nga Halloween celebration kung tani sang Sabado sa nga tinalikdan nga Oktubre 29. Aton karon makaupod ng aton nga Bombo International Correspondent direkta sa South Korea. Timiyara pa to sa nga celebrity nga nalakip sa mga casualties no ining si Lee Ji-han. No, aktor ini siya sa South Korea. So aton karon na pagkuhaon no ang latest update kung ano ang mga tikang ginhimo sa nga gobyerno sa nagluntad nga stampede sa nga Sabado dito sa may Itaewon. Amoy na ang aton nga mga pagadiskusyonan sa aton nga pagpangalagad no sining aga sa Bombo Reports First Edition. Sining ation aton pagacheckeron ang sitwasyon sa nga Burgos Public Cemetery kaupod si Bombo Carla May Defensor. Ay subong adlaw no ginalauman nga may mga misa man nga patigayonon kay kahapon may mga misa man nga gipatigayon sa nagkalain-lain nga mga patsyo diri sa syudad. Di sa bahin sa nga security so far no santo sa assessment sa nga Bacolod City Police Office ang BCPO naging matawhay kaga malinong no ang Nobyembre 1 ang All Saints Day kahapon wala man sa nga untoward incidents. Sabay naman niya sa nga bitaw sang Bacolod Traffic Authority Office manageable man ang sitwasyon no although medyo naggutok ang dalan kahapon sang hapon dito sa bahin sa nga Barangay Bata padulong bala sa may Roslon Memorial Cemetery kaya may Memorial Park rather kay may nagasag-idana ito sa entrance ng mga salakyan. Tina-manage man no, sa gihapon ang sitwasyon suno kaya Police Major Junji Lima.
38 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Siningation ato na pagacyakeron ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod, partikular na ang sitwasyon subong aga dito sa may Burgos Public Cemetery kaupod kay Bombo Carla, may defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Jai. Live kita diri subong sa tubang mismo sa Burgos Public Cemetery. So sa subong Bombo Jai, ti makita naton nga serado no ang public cemetery o kung ng Burgos sa public cemetery. So karon na ma-open naman ini pero tiging close lang ini anay. Kay ti wala man diri may may nag-overnight na Bombo Jai, no? O kung nag-tinir diri, sa ila sini nga mga hinatang ibanti, nag-drop lang di, kag sinti, Bombo Jai, naghalad sang bulak. So subong makita diri naton nga may mga baligyaan, no? Ang baligyaan di close pagid, pero pagabot diri natin gagayin natin ang basura, hindi ginabalikawan niya Bombo Jai, no? Basta gani damo sang tawo nga magapadulong sa isa ka lugar at expectar ka na ang basura. Pero subong nga iti may basura pero ginamata-mata na sa aton sini nga mga street cleaners silhig Bombo Jai. So party nga sitwasyon diri malinong pa, no? Kay bungod nga hindi pa open, kagkaroon pa niya ma-open, magulo adlaw ang Burgos sa public cemetery Bombo Jai. May na-augment man da subong aga Bombo Carla nga mga police personnel nga gabantay sa gihapon na pisar nga sirado pa ang patsyo. Sa subong nga Bombo Jai, wala ko diri may nasiplatan, no? Kay ti sirado no ang pertahan o kun ang gate mismo. So siguro hindi gid diri 24 hours na nila sini nga pagbantay, pero mayara sa mga patrol, no? Kita diri sa syudad, mga patrol sa kapulisan nga nagalibot Bombo Jai. Tigi na lauman man subong adlaw Bombo Carla nga magadamo gid, no? Magapadulong sa patso, especially dira sa may Burgos Public Cemetery nga daan isa sa pinakadako nga patso diri sa syudad sa Bacolod Bombo Carla. Kag subong nga adlaw nga daan do amo giniya nga adlaw bala nga pagdumdum gid sa mga minatay, kaya kahapon niya All Saints Day to sa mga santos to subong ya All Souls Day. So amo gid ni ang gid kumbaga para gid bala sa mga nagtaliwan bala nga mga himata Bombo Carla. Yes, sakto Bombo Jai, no? So amo ni karon nato sini nga pag-checkeron kung kamusta, no, compare kagahapon, no? Kay kagahapon makita naton nga nagdagsa gid nga pumuluyo kang nagpadulong sa kada sementeryo diri sa syudad sang Bacolod. So karon checkeron naton kung amo man sa gihapon Bombo Jai, no? Kay ti subong nga adlaw amo giniya ang All Souls Day, kagahapon amo ang All Saints Day. Galing kay ang iban na anda na bala nga every November 1 amo gina sila yung kakagto sa mga patso Bombo Jai, no? Ang ibanderiya sa aton nga daan, hindi lang man isa ka sementeryo ang ginapadulungan, madamo man sang sementeryo nga ginapadulungan Bombo Jai. Ti amo ng iban nga November 1 yan nagasugod na ini sila sa pagkagto sa ila sini nga mga himata sa mga patso, kag wala pa gani nagtungtong November ang iban naguna na sindi Bombo Jai. Kaya ang rason sa iban dire magutok na kag mas madamo ang tawo kung magkapadulong ikaw November 1 and November 2 Bombo Jai. Correct Bombo Carla, no? Iban gani naga side swing na lang bala nakatender lang for like mga 10 to 15 minutes, no? Kag makadulong lang da abis ang bulak, makasindi sang kandila. Nakasindi ka na Bombo Carla sa imong minatay kahapon? Yes, Bombo Jai, no? So mo nga aton sini nga naandan gid November 1 Bombo Jai. So sa piyak nga bahin Bombo Jai November 1 sa piyak at November 2 Bombo Jai. Correct, no? Mga wala bala nakapadulong kahapon, no? Nagahingagaw sila subong adlaw. Pero may iban gani Bombo Carla nga not necessarily gid man, no? Para sa nambal mo kaina nga before pa lang November 1 nagkapadulong na sila. Ang iban gani after November 2 amo pa na pagpadulong sa mga patso, kaya at least para bala hindi bala magutok Bombo Carla. Yes, Bombo Jai, no, para sa nakuha man naton nga info man to kay nanay dito sa area sa Silay City. Pa lang 31 pa lang ya Bombo Jai nagpadulong na ini sila sa patso. Abisan pa gani 31 October 31 Bombo Jai madamo naging sang nagapadulong, no. Pero gintry nila nga mag-aga kagto para at least nga hindi gid tanto kagutok o kung hindi ini sila masamo sa gutok ni Bombo Jai, no? Tingaton siningadaan nga mga katigulangan mabudlay gid niya kung magutok Bombo Jai. Yes, Bombo Carla. So far, wala man Bombo Carla, no, sa mga untoward incidents kahapon nga naglunta diri sa naglain-lain nga patso sa syudad sa Bacolod.
Yes, Bomboy, no? So far, wala kita sang may na-record gid nga mga major incidents diri sa syudad sang Bacolod, Bomboy. So, nakaangkon lang lamang sang gamay nga problema sa lakat sang trapiko sa dalan pasulod sang Roslon Memorial Park, Barangay Bata, syudad sang Bacolod, Bomboy. So, amo ni ato usually gid yung gaka-encounter ay tungod nga wala space, no? Ang dalan, 2 lanes lang dira, Bomboy. Kung magsulod kita dira sa may Roslon na 2 lanes lang dira, di mabudlay, no? Ang dalan, kag isa pa, madamo sang nagapadulong, duging dagsa, gidya kagapon ang Roslon, Bomboy, no? Makita naton sa aton mga photos, bisan kagabi nga bisita naton, makita naton nga damo gidya ang nagpadulong, Bomboy. Imagine nga daan, Bombo Carla, duha nga daan katuig nga gindumilian bala ang pagpadulong sa mga patsyo, November 1 kag November 2 kay bangod to sa COVID-19 ti do nagabawi gid, no? Ang mga pumuluyo subong adlaw, Bombo Carla. Ang subong, Bombo Carla, ako na haling kahapon, Bombo Carla, may mga LGUs man, no, nga may maging patigayon sila nga mga programa naman niya related sa Halloween. Yes, Bomboy, no? Ang syudad sa Bacolod may ari diri sa isa ka ng horror house. And then sa ibang tagid nga mga kabanmuhanan may ara gid sila sa mga party, no? Halloween na party, mga nagkalain-lain nga mga costume, ang ila sini nga ginpaintra sa ila sini nga mga party, Bomboy. Tila uman gid karon, Bombo Carla, subong adlaw ang pagdagsa pagid siguro sa mga tawo dira sa Burgos Public Cemetery. Kaya damo-damo nga daan na dira damo-damo na dira nga daan, Bombo Carla, ang nakalubong, no? Ti kahapon kani sa interview man to kay former Mayor Monico Pentevella, gina magaistorya siya kuno kay Mayor Albi Benitez, Bombo Carla, agod nga makapatukod bala sa nga bag-o nga patsyo diri sa syudad sa Bacolod. Kaya do naluoy na ini kuno sa sitwasyon sa nga Burgos Public Cemetery. Sakto gid, Bomboy, no? Mo na ganing isa sa mga rason kung nga hindi na diri ako hindi na pwede palugman kay lubungan kay tungod nga gutok na, kumbaga overpopulated na, Bomboy, no? Ang Burgos Public Cemetery. Kag makita diri nato ng iban nga mga pansyon nga sinauna nga yari diri, Bomboy, nagkalawasak. Ang iban hindi na ma-identify kung sino ina, hindi na bala mabalaan kung sino ina. Kag ti Bomboy, kinanglan gid siguro nga iga kayuhon ang Burgos sa Public Cemetery, Bomboy. Kay kung makita naton bisan diin lang nga malubong, no? Mula ni galing nga problema kay wala na plastar. Okay lang man tani kung overpopulated na siya, Bomboy. Kung na plastar lang gid ang mga nakalubong, no? Ang paglubong nila, no? Ay mera iban nga wala santo, no? Wala pinupong-tupong, ang iban taas-taas na delikado, Bomboy. Wala sang maagyan ang mga tawo nga sindi ti ang ari diri, ang iban gimpang saylo na sa area sang Handumanan, ang iban gimpang saylo diri sa may Barangay Granada. So ang Barangay Granada naghimo ini sila sang ila siniyang pamaagi nga hindi, kumbaga may matagaan nila priority ang ila siniya nga mga ila sini nga barangay, Bomboy. So nagpahimo ini sila bag-ong sementeryo pero exclusive lang sa taga Barangay Granada. Pero ang isa ka patsyo nga daan, Bomboy, ang Victoria Park Public Cemetery dira sa may Granada, pwede pa bisan sino dira ang makalubong. Pero may araiya nga bago nga sementeryo nga Barangay Granada lang gid ang pwede kalubong, Bomboy. So, Bombo Carla, kamusta man dira ang sitwasyon dira sa mga dalanon? May mga nagabaligya man dira sa mga bulak o kung mga kakanin subong nga aga pa lang? Sa subong nga, Bomboy, wala pa gid, no? Wala pa gid kita diri may makita nga nagabaligya sang pagkaon. Pero may ari diri nagabaligya sang kandila, Bomboy, no? At the same time nagabaligya man ini siya sang kape. So try siya naton nga kamustahon, no? Kung kamusta ang iya sini nga pagbaligya kagapon sa aga kay ti gadagsa gid diri ang mga tawo, Bomboy. Iban wala na niya gadala sang kandila, diri na lang gid, no, sa Burgos Public Cemetery na nga nagabakal. Kiti may nagabaligya man diri, Bomboy, no, sang kandila. Ako anong kinahanglan nila, may mga bulak man diri nga baligya, Bomboy. So far sa subong wala pagig sira abre
kamo pa lang ni ang Abrim Siranay pa lang ay may nagapulo pa nga pinadriya sa iya siniya nga kiosk bombo jay. Tapila ayahan Bombo Carla subong ang presyo sang kanila kayang bulak no nagmahal gid bangod man sa mga delayed shipments bala dudoble gid to kapilo ang ginmahal sang bulak. Yes, amo ni nga ton sini nga pagpamangkoton bombo jay kung sa Piladeria ang bilog sang kanila kay dito ya sa area sang Silay so taglima kuya bombo jay no ang bilog sang sperma na no sperma ng kandila bombo jay. So nay mayong aga nag-serve si nanay no nagpakape diri si nanay subong sa tubaw sang Burgos sa public cemetery. So nay mayong aga si Bombo Carla ni live kita subong sa Bombo Radyo Bacolod. Oo. Sino kay pangalan nato nay? Inday la. Nanay Inday. So nay tagpila subong ang imo sila diri nga kandila. Lupulo ni sao ka nagbahala subong. Di nang tapulo? Ari ang berekyot niya. Ano na sa tawag nay? Tanong na sa pangalan. Sini kabasigyan ko ko balog. Oo, pero daw alas sperma siya, no? Oh, arin si sperma yaga. Atag pinang sperma? 3.20. 3.20. Ang tapulo. Ari 3.20 sperma. Ay na iya ang ano na tawag? Pitchil. Ang 25. 25. Mario 2.25 gagmay. 25 ang dalagpo. So naiti kamusta man ang pagbaligya mo diri kagapon nay? Ligaw gid wala subong nga. O damo pag ibili na akong kandila o ti nag-ugat ako subong. Okay. So hindi ba kala nga imo sini nga kandila o. Oo, okay, wala may tao kay din isa pa wala lubong ano lang ng sinde. Oo. Doon na nga mong parkila, 1 to pa. 1 to pa mo na arkila. Tere? Oo, Diyos ko. Ang 1 to Bombo Carla sa... Tabok mo ito, hindi pwede. Ito, drill lang kami. Oo, mga baligan. Bombo Carla? Pamahawalan tayo mga Diyos, mga malabala. Bombo Jai? Ang 1,200 nilang arkila, pila na da kaadlaw nga tinerda nila sa kilid sa Burgos Public Cemetery? Ang 1,200 na ikap sila kadlaw? Duwa lang ikadlaw, pero nanat ko lang ang ligay nga 30 sa gabi. Arin ako diin nga isita kami sa tagadra sulod nga hindi ko pwede ka baligya. Dapat pitsa uno ka ma-start. Pero ang ginistoryahan nyo, sa lobby ka mo pwede dali makaplastar? Pitsa uno lang hasta pitsa 2. Tika hindi ko pa saong nga nanat. Kaya may bilas ang unang 30 sa gabi. Arin ako di. Oo. Kaya mo na yung kapangalid lang ko di tulong siyang duwa ko bata upod itong bana. 600 per day abang bajay, no? Kaya tiduwa lang sila kaadlaw, gimpahanugutan nga mag-plastar diri sa may atubang sa Burgos Public Cemetery abang bajay, no? Pagkatiso no kay nanay, hindi masyado bakal ang iya siniyang kandila abang bajay, no? Wala sang bisan pagkakagapon na damo-damo ang nagpadulong diri. Ano may mga dala ini sila yung kandila? Nang pide ka pagatang gayon, nay wala galaksan nay kay kalog-halog sang dalan. Ano nay? Halog-halog sang dalan wala gidya as in taho. Dutay lang may isang una to yan. Ako akong pangumpra subong kaysa lang pangumpra nagpalagas. Sabi ko nang damo pa balaw. Nasira nila biyang patyo. Alas 5. Anong oras kagapon nagsirado? Alas 5. Alas 5 pala nagsirado na? Ano nga kape? Dali lang. Mayuman kay ti may man dali si Nanay Inday. Meron sa sang ano tawag? Kapihan man Bombo Carla, no? Kapihan na pala mahawan man Bombo Jai. So may kami-ari diri siya para ti sa pang piyan-piyan. So muning iya siniya nga baligya diri kandila kag pamahaw Bombo Jai. So far Bombo Carla nakalabot man ayan sa 600 ang iyang benta kahapon sa unang adlaw sa iyang pag-renta. Bawi man ayan ang iyang 1-2. Bombo Jai? Nakalabot man ayan sa 600 pesos ang iyang nga na benta kahapon sa pagbaligya dira sang kandila kag kape. Agod bala bawi man ang iyang renta? Nakalabot man na 600 pesos ang binta mo kagabi? Agapon? Ay ka ginaroon na uring man, ginabalik ko man talaga. Nangumpra ka man? Oo, pero pa isa lang. Pero sa mula yan, kada minuto ka nangumpra ko. Tugay ka naman din nagabaligya? Oo, may pa kami sa mga kilo yung gasirado daw.
Gagmay pa mi gabaligan na kami. Hasta nga may apo na kung bata. Okay. Iba mo dahil gin-rolling nga lang, no? Ang iya sini nga kita kagapon kag para sa bunga adlaw. Ati, mama gini nanay nga pigaw gid ang baliganay diri sa may tubang sa Burgos sa public cemetery ko. Kay halin sa una gali Bambucarla nagabaligya naman da siya, no? Ti sa to maka-assess siya kung nagdamo ang tawo, kung nagdutay ang tawo, ti subong nga tuig santo siya nga assessment, madutay lang kuno ang nagpadulong kung i-compare sa nagliligad, no, nga mga tigkalalag o kung mga fiesta minatay kaya kag siguro Bambucarla kalabanan guro nagadala na lang gid sang kandila, no, halin sa ilang nga mga puluyan bala. Amo na ba mo jay, no? Nadamo gid sang nagadala sang ila sini nga mga dalalon gid sa sementeryo, no? Wala ang iban, wala nagani nagabakal, gabalon na lang gid din sila sang ila sini gani nga mga pamahaw ba mo jay, no? So ating iban diri mambal man ti praktikal na lang gid. Ay tungod nga mayra ka naman sa may ginluto, dalon mo na lang, taga hindi ka na magasto. So ti, mamaday, amo lang nagaling, ang aton sini nga mga kauturan nga panghita sa nga ila sini nga ako nagabaligya sa may mga sementeryo, mula nagaling mabuhin-buhin na ila sini nga kita man pampachay. Correct, Bambucarla. So kamusta ya Bambucarla ang assessment sang NOCPO sa tigkalalag kahapon? Yes, Bamajay, so far wala sang maindako nga insidente. So Nanay Inday, thank you so much, Ged. So Bamajay, tisuno kay Police Lieutenant Judicis sa Catalogo, wala sang dako nga insidente o kung na insidente nga nagaluntad sa area sang Negros Occidental sa pagsaulog sang tigkalalag, no, o kung una nga adlaw ang o November 1, no, All Saints Day, Bamajay. So wala sang may na-record nga mga insidente kag isa pa Bamajay, October 31 si Police Colonel Leo Pamita nagabisita na ini siya sa tagsa ka mga police station sa Negros Occidental. So hindi lang police station kundi nagbisita pagid ini siya sa mga sementeryo sa Negros Occidental. Dasig lang pero ginatry niya gin nga bisitahon ang iya sining area of responsibility Bamajay, no, kag ti ang aton sini nga mga kapulisan alerto man sa pagbantay ay ti para amo man ang gusto sang tanan wala sang insidente nga matabo Bamajay. So Bamajay, pamatian bala nato ng pahayagi kan kay Police Lieutenant Judicis Catalogo. Sang nagsugod ng atong deployment sang October 31 alas 6 nga aga mula pagkikita ma'am sang na-record ang mga insidente o na criminality nga tabo sa sulod sa mga sementeryo nato ma'am. And we are glad on that situation. Hopefully ma-maintain natin and the rest sa November 3 wala kita zero crime rate o zero incident related sa atong school celebrate sa atong Kalagkalag 2022. Alas 6 man sa aga sa November 3 ma'am ang ending sa atong implan ligtas on the 2022. Ang bali si PD mismo man nagkakandak sa iyang ang panawag sa amon ma'am red teaming para i-implement ang aton nga implan ligtas on the 2022 situate nga ang aton nga mga deployment plan ang aton nga IPDP, the integrated deployment plan naton sa station, and then ginapasiguro nga ang aton mismo nga mga cemetery and public convergence may ara kita na asay ng mga kapulisan. So mo na ginakandak ng mga sa inspection niya kung ang implan na thoroughly na implement sa gusto approve implan niya sa mismo ang nag-sign ma'am. Hindi lang ma'am si hindi lang si Pamitan sa Provincial Director, but also ang ating mga staff, ang ating Deputy Provincial Director for Operation, and the rest of mga senior officers sa Negros Occidental PHQ. Also, tawag sila nagalibot man to ensure ang nabuligan natin ang ating Provincial Director, nabuligan ma'am nga para ma-ensure na matawhay ang Kalagkalag 2022. Ang doon sa Provincial Director punta ni ang aton nga na ma-maintain nato na katawhay, safety and order tungkol sa pag-celebration ni sa aton nga Kalagkalag 2022. O ang aton na panugyan sa aton nga mga may plano pa nga magkato sa mga public cemetery antes magaling sa Ilabalay, ensure na nga sirado ang Ilabalay, so kung man hindi na magdala sa damo mga valuables kasi pati mong talatula man lang kasi may mga tao mismo ginagamit ini nga tion
na maging paborable sa ila ka magkahiwas sa ilang krimen. And then ang aton nga pinagbabawal Japon nato sa sulod ma'am sa sementeryo, we're going to implement on that because sa moment na gusto nga na-stress out sa aton nga regional director na dapat wala sa mga amuna nga na pinagbabawal sulod sa mga sementeryo parehas ma'am sa nga graded weapon, armas, pagsugal, pag-inom kapag video game ma'am. Mayara, ibig ka-celebrate nga celebrate abi ma'am nga November 2. Mayara, manaiya sila yung ka-celebrate sa number 2. Mayara, may number 1. November 1. As long as mayara, di ang aton mga kapulisan Japon na to ma'am, at least na to dito. May mga tao pang ato sa sulod. So, we are maintaining the mga police officers natin. Aside from may pads kita nga establish, may aramatang garubing mga police officers natin. No? O, depende sa LGU, abi ma'am, i-implement sa LGU. But most likely, ang crafting, depende tayo sa pag-design kung ano oras ang implementation o kung pwede na makavisit. Eventually, mo man ang nagapalo man ma'am sa LGU kung anong gusto nila. So, ang aton, ma'am nga subong natin pag-celebrate natin is also with full cooperation with the LGU. Understandably, especially sa ato traffic, ma'am, nag-design nila LGU based on para hindi natin mahamper ang aton nga traffic ma'am along the way. Samtang nag-bisita ang aton yung mga taas. Kasi manuwa sa ilang mga talag-talag sa mga sementeryo. Bombo Jai, kumato na ang obserbasyon man sa aton sininga kapulisan sa Negros Occidental, Bombo Jai. So 40 kabay pa no nga matapos ininga tikalalag nga wala sa may na record nga mga insidente, Bombo Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Jai, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sa patrol kasubong man sa sitwasyon sa Burgos Public Cemetery subong aga. Sirado pa no ang patio kaya kahapon nagasirado ini alas 5 sa hapon santo man to sa iya nga na interview no si Nanay Inday nga nagabligya sa kandila kaga mga kape no sa kilid sa Burgos Public Cemetery. Kamahal na gid gali sang kandila subong mga kabombo no tagpulo ang pabaligya to ni nanay kaga ang sperma ti taga 3 for 20 pesos tag 25 pesos naman ang dalag. Kaya mo na siguro ang iba nagadala na lang bala sang ila kaugalingon nga mga kandila bala no ti amo man na ang rason ko nga santo man sa pahayag ni Nanay Inday nga mahina ang ilang benta kahapon 1,200 nga daan yang renta ya arkila sa iyang pwesto sa sulod sa duha ka adlaw. So far malinong naman ang assessment no sa NOCPO sang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga patio naman dere sa Negros Occidental. Hopefully no nga wala man sa may magaluntad nga mga untoward incidents tubtob matapos ang tigkalalag. Tubtob matapos man ang subong nga adlaw. 3 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa aga. Dugay-dugay mag-checkar kita sa sitwasyon sa update no tuhoy sa stampede nga naglunta dito sa may Itaewon sa Seoul, South Korea. Kaupod ang aton nga Bombo International Correspondent si Sir Celestino Borlan Mercurio Jr. So aton ina pagadiskusyonan sa aton nga pagpanumbalik subong magabuya kita na isang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga, nagapanumbalik kita sa atong palatuntunan ng Bombo Reports First Edition. Kaga siningation atong pagdiskusyonan ang latest nga update no mga kabombo tuhoy sa nagluntad nga stampede dito sa Maya Itaewon sa Seoul, South Korea kung sa diin na masobra no 150 ka mga persona ang nagkalamatay. So makaupod naton live and direct dito sa Maya, South Korea si Bombo International Correspondent Sir Celestino Borlan Mercurio Jr. Sir Celestino, mayong aga, imo makaupod subong si Bombo Jairi de los Reyes. Yes ma'am, good morning sa taga-pamati naton sa Bombo kag sa bilog nga Bacolod, sa Negros kag sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga ka-live subong sa kalibutan galan pa sa atong Bombo News Morning Edition. Thank you sir sa time sir no. Ano oras na subong sir dira sa may South Korea? Subong ang time na Monday 6:05 kay advance mida 1 hour sa Philippine time. Diin ka dira sir nagapuyo sir sa may South Korea? Busan kami na yon ma'am. Sa Busan. Dito sikat gina sir ang Busan diri sir sa Pilipinas no kami ara sir sa movie bala sir no Train to Busan tido na familiar gid ang mga Filipino dira. Pero yung mga zombie. Inang Busan sir, ano ina siya sir kalayo sa may sa Seoul sa Itaewon? Siguro mga 5 to 6 hours ang biyahe namon kung mag-bus ka. Pero kung mag-railway ka, mga 2 to 3 hours lang. So, medyo malayo-layo. Sagli, sir, no? By the way, sir, ano ka na dira kalawig nga nag-stay sa may South Korea? Magkuhan ko pa 7 years na ko di sa, May 5. Ti malawig-lawig naman gali sir no. Ti ining natabo sir sa Sabado sa October 29 o kon October 30 no. Ining stampede sir ginakasubo gid sa tanan kaya masobra 150 gid ang nagataliwan if I'm not wrong sir no. So ano sir ang latest nga update dira sa inyo subong sa nagluntad nga insidente? Amo na ganit tanan nakibot no kay tungod sang Halloween party nga ilaptigayon sa Itaewon. Ang Itaewon nga Bombojay ang isa na ka lugar nga tanan nga international product na daw market na sila. May mga store na international store na da. So every year na agapatigayon sang Halloween party ang mga foreigner. So subong gawa nga na year gawa nagdamo la tungkod kay dugay na ang kwanda kada year na gakwan sila mo ga patigayon sila sa Halloween party. Nagdamo crowded. So party nakadamo sang tawo nagutok as sa galabot pang mga tawo sa gwa di ang sa sulod ya gadasok.
tungod sa kadamot sang tawo, iba nagkalaipit na amo na nga hindi nakaginawa tungod sa kadamot sang tawo na sa sulod. Amo na natabo ang isampid na ang Sabado sang mga 11 to 1 o'clock sang gabi. Kag tapos ang nagtawag man sila sa rescue nga amo na ang natabo ka inipit na matamat na hindi nakaginawa. 18 times na sila katawag sa rescue sa 119 na di ang nila rescuer. Bali 18 times wala man kasabog response ang rescuer nila tungod gawo Sabado kag tong gabi tapos Domingo pa pagkaaga basin na yung mantulog o kung ang iban okman. Dinadugayan ng pag-rescue. Kaya mo na nga nagtugas ang pagka-stampede kag subong kabilugan na patay mga 153 na person. Tapos ang injury 149. Mostly mga underage pa ang mga naglapatay. Mga teenager kalabanan sir no. Inang Itaewon sir, do ka party place na siya sir. Amo na siya. Pwede mo sir malaragway ang itsura sa Itaewon sir para ma-picture out man sa mga kabombo naton kung ano ini siya nga klase sa lugar. Bali ang Itaewon na yan, Ma'am Jay, bali daw napalibot na sa sang mga commercial building tungod kay international store na sa mga parent store awen ada. So bali ang entrance kagamay na sang dalan. Pasulod. Hasta sa sulod daw nagkuno daw sila party sa Halloween nila. Kita mo naman sa pagkakuan sang picture da niya ginpang-send sa inyo. Kag sa mga report kagamay kaya kaayos ang alagyan. Tapos daw nasubab sa overcrowded na kay tungod amo na ang sistema. Bali nagdagsa kay ibandi why sila gakuan sang Halloween mo. Why di ang mga Koreano gakuan sang party sa Halloween. Di mga bata kag mga kuan go iban gusto kadto kang magtanaw man kay go yearly kuan man sila mo slipper. Ang party na sa foreigner na Halloween party. Especially pag siguro sir kay do 2 years sir no nga nauntat ang ang mga party dira ang pag-celebrate dira sa Halloween tido na excite gid siguro ang kadamaan sa paghalog bala sang restrictions kag pagbalik man sa Halloween celebration dira sa South Korea mo na nga do na damo-damo gid masobra ko no sir 100,000 ang nag-attend o nagkadto sa Itaewon sang Sabado. Yes, ma'am. Amo na nga nag-overpopulated na sila tungod sa kadamuon gid sa tao nga nagkadto kay amo na daw na hidlaw man sa 2 years nga pandemic tapos pandemic sang liga niya ang nag-Halloween party lang sa mga community lang, mga Chinese community, American community o kung Philippine community. May lang gani subong kay ang natabo way kita na include ang mga Pilipino o nga katapos ang Filipino community nga way may natabo nga may napatay sa aton. So far, yes sir, may mga foreigners sir no nga na nanging casualties. Ang casualties sa mga foreigners mostly ang nagkalapatay Amerika, Japan, kag Chinese. Ang mga Pilipino daway tayo na balitaan nga may injury o kung may napatay na Pilipino. Ang inang busy man. Inang Itaewon sir, ang iya nga sir nga dalan do naga-slope na da sir, do nagapasaka. Ang dalan amo na gani nga ang kapasaka tapos kakamay pa kaayo kay daw ang dalan sa dalom ubos ang dalan mo sa highway o alagyan sa maslakyan inayaga slope na sa amo na gani nga kung may natumba nga isa tungod sa kadamuon sang crowded sang tawo nagdala sa tanan nagdalasok di iba niya pag-abot galabot pa ang iban way kabalo kung ano natabo na to sa sulod kasulod pa kagaslingitan pa kuan pa tinanaran tang abot ang mga pulis gani kaslinggitan pa iban
Grabe, gid nga trahedya, sir. No, first time ini, sir, nga natabo ang amo sini nga insidente dira sa may Itaewon. Yes, ma'am. First time subong natabo sini tungod amo ni kay isang ligad. Daw jutay lang blagatin tapos ang pag-party-party nila daw tungod sa pandemic pa kag ginabawalan ang mga social distancing. Amo ni first time kag ginhalimbawa nila sa ligad nga naglogda nga barko man sa ang ASTO sa una 2014 nga damo man to napatay nga laban estudyante isubong naglapatay damo man laban man estudyante minor de edad pa. Sigan isubong ang presidente namon nag-announce na nga paiway sa mga pista para hindi na magtabo ang mga tradyang amo na magdamo tabo kay tungod gina-preserve din nila tani ang mga lives nila mo kay joke di ang population tayo sa iba naton nga mga nasyon. Kaya mo na subong ginannounce sa ang presidente nga magpaiway mga pista-pista kag subong nag-crackdown na hasta sa December 12 nabawal gid ang mga munang mga pasyon. So until December 12, sir, sini nga tuig ginadumilian anay ang mga bisan nga mga celebrations dira sa inyo, no? Sa bilog gina, sir, nga South Korea, sir? Bilog gid ma'am. Bilog gid nag-announce ang presidente nga bilog ng correct i-crackdown kay tungod naman ang natabo na trade. Lockdown, sir, ang tawag dira, sir, ang term? Lockdown ang tawag ni sa amon mga tanan international o foreigner na mga kwan hindi pwede sa mga party-party, magala-gala nga magtumpok-tumpok, ang maplasada sistema. Kamusta subong yan, sir, ang sitwasyon sa Itaewon, sir? Gina-open sila sa gihapon subong or ginsaraduan gid sila? Subong, timpare close la subong, ma'am, kay tungod ang natabo mo na, gina-clearing pa ang mga kwan, mga sagbot, ang mga tanan tapos iban gasolin di pa da mga kandila, tungod sa mga mata nila napatay. Timpare subong close nga, why sila operation, why baligyat na. So aside gina-investigahan pa nga tungod nagamon na ng tabo. So aside, sir, sa sa lockdown, sir, no, ano pag sir mga tikang, sir, nga ginhimo sa inyo nga gobyerno, sir, after nga kung sa gobyerno dira gali, sir, sa South Korea after sa nga natabo, sir, nga insidente, may mga memorial services sila nga ginhimo kun mga assistance man sila, sir, nga igahatag sa mga mga family bala, sir, nga napatyan. Ang diriya, ma'am, ang government namon automatic na, ma'am. Kabulig na sila tapos ang bawat may pamilya na may mga insurance man mo. Diri may mga insurance sila tapos sa memorial may may jutay nga bulig man ang government tungod sa mo na ang trade yan abot. Automatic na disla, ma'am, kung ang mga natabo may government ang assistance hatag. Iskan sa kung kay kanami na disang ilay ang panghatag sa mga assistance. Alin sang pag-pandemic, hasta sa subong nga magkuhan, may every family na may halin sa bata, sa ginikano, may mga assistance ang ginahatag ang government nila. Bisa magbata gani, kompleto na, ila libre ang diapers kapati ang gatas kay tungod gina-preserve nila ang mga lives nila kay tungod jutay lang population nila nagabulig sila kada isa. Wow. Dira, sir, pabayaan ang gobyerno. Dira, sir, sa South Korea, sir, grabe gali, sir, no, ang assistance, sir, no, ang cash aid maski no bata ka lang gali, sir, do gina-providean ginila, sir, no. Pila dira, sir, ang population sa South Korea, sir, how? Mga banta lang, sir. Sa subong, ma'am, daw sa bagbanta ko daw hindi ko ba kon banta gid ko plano kay nubo gid kaayo ilaya population sa kontra sa aton kag sa ibang nga bansa kay tungod mag-asawa sila di, ma'am. Ang bata nila isa-duwa lang. Tapos may mga edad na sila magpangasawa. Ang mga bata subong magpangasawa dahil o 40. Dahil amo na mga lalaki line of 40 way ga pangasawa mga line of to. Muna gani nga daw nabugid ang population nila. Dahil sa di kay ang government ang muna ga-provide dito mga pagbata ka sa ospital, provide sa mga diaper, mga gatas. Tapos
amo na ginabuligan gid libre ang education sa pag-prep hasta sa elementary. Ang mga Kahit mo gina-preserve nila di ang mga population nila tungod kay jutay gid sila kayo. Amo na ginalongan gid nila. Kamo sir nga mga OFW sir nalakip makamodera sir no sa mga benefits man nagakaago man sang mga residente sang South Korea nagikan sa gobyerno. Ang dire kung may mga mga foreigner nag-aubaya, may mga insurances sila ginakuan ma'am, ginahawid. Kada sweldo may mga insurance ni, tapos pag puli mo may mga just like mga IPS, may ara na nga ginahatag sa imong Digicom daw wala imo insurance nga ginahawid sa imong ihatag na sa pag-abot mo sa Pilipinas sa Metrobank, sa mukwaon sa banking na. Dire ang benepisyo di kung ano man gid ang imo kondoring matabo bing working hour ka, iyan na sang government, iyan sang company na ang imo natabo sa imo sa consulate nila. Kag isa pa every person may mga insurances na di ma'am way ginayasang problema basta mahal na di sang ila hospital pero ga-provide din tungod sa mga insurances. Ang mga benepisyo din nila, may benepisyo gid kay everyone may ara gid na sa law nila yung mga ordinansa. Do ka namin man gali sir no kay at least sir do ka secured ka modera sir. So balik kita sir sa pag-celebrate ubla sir sang Halloween sir sang mga South Korean sir kay do ka damo-damo gito sa nagpadulong sa Itaewon mga masobra 100k sang Sabado. Paano dira sir gina-celebrar sir ang Halloween sir sa South Korea nga do kadako gid sang amo sina nga selebrasyon dira sir? So far ma'am ang Halloween din nila September. Amo na di ang ilaya nga tawag nga Chosok. Bali Halloween day na nila 3 days. Amo na may mabikisyon na tag 3 days na 4 days. Nabuan sa Sabado Domingo another day na. So di why na sila celebrate sang Halloween party. Amo na gani mga foreigner na din gahimo sang mga Halloween party. Amo na organize na mga foreigner bandi. Just like natabo sa Itaewon na kaya ang foreigner na nag-organize, mostly mga Amerika, mga community, muna ang organize, ginahimo nila, kada yearly kitungod. Ang taon na anad, daw na anad na bla kita ng mga foreigner, nga kita yung mga Kristiyano, may kwanta may Halloween, may gas liver kita sa Halloween. That's why nga sila nag-organize ang Halloween party. Hindi lang sa ini nga tuig. Noon, since ano pa na nga arad ang Itaewon, may kwan na sila nga organize na sila nga mga community, Filipino community, mga Chinese community, Japano, America man. Galing kay sa subong nagdamo tungod sa pandemic na 2 years, more than 2 years, why sila ka-celebrate sang Halloween. Subong nag-celebrate sang Halloween party na amo na nag-crowded kag ibang daw na hidlaw man magwagwa kang mag-attend sa mga party kay tungod sa tapos ng pandemic. That's why nga more than 100,000 ka mga foreigner kag mga Korean citizen man nga naglagaw nagkadto nag-observe kag magmantaw-mantani sang Halloween party. Ang iba gani nga mga Koreano ga-costume sang kung ano ang ila gusto nila costume. Kaya tungod ang mga nga gusto nila mag-observe sa Halloween party. So laban that's why ang mga natabo nga trahedya. So laban gid dira gali sir sa Itaewon sir no, puro gid sir kalabanan mga mga foreigners gid sir nagano sa aton sir nga pagpadayon sir sa interview pwede ka lang sir makatagalog sir kay may iban man ta sir nga mga mga nationwide man ni sir nga ginalabutan sa aton nga program. So pwede lang ikaw sir makatagalog sir sa imong nga pagsabat sir. Thank you gid sir. So may mga investigation man sir nga ginapatigayon ang gobyerno nyo dira agud nga malikawan bala sir nga maliwat ining incident kaga ma-check gid kung ano gid ang ginhalinan gid sang amo sini nga incident. Oo ma'am, kasi pagkatapos ng ng tragedya na dumating doon sa linggo na araw na yon,
nag-investigar lahat ng mga kapulisan at saka mga paramasinado dito, mga kabiniti dito na tungkol sa nangyari sa sa Itaewon yan. At saka simula ng ng linggo, nagbaba sila kagad ng flag nila, simpati talaga sa namatay sa mga family. So, from now on, ngayon ang investigasyon, ongoing ngayon ang investigasyon dahil kung sino ang anong dahilan talaga kung bakit nagkaganon, tapos kung ano ang nangyari. Kasi yung daan kasi na-slope yan pataas, bigla ng pababati ngayon kung kuha ng mga tao, may malaglag o may maanong isang tao, lahat madadamay. Kaya ngayon ina-investigahan dahil kung ano daw ang dahilan. Dami kasi ang nagsasabi nga may mga may kumakain na mga candy drugs o kung ano yon ang dahilan nga bakit may nabiglang nalaglag o natumba. Kaya yun ang dahilan ng pag-stampede. Kaya hanggang ngayon ongoing pa ang investigar ng government hasta si president namin dito nag-utos na investigaran talaga kung ano nangyari, ano ang dahilan bakit nagkaganon. Sir, thank you good sir sa pagtagalog. Sir, sir pwede ka na sir sir Aka Ilonggo, sir Aka mo sir nga mga Pinoy, paano nyo dira sir gindumdum sir ang or paano nyo dira sir celebrate sir ang inyong All Saints Day or kahapon sir, o gindumdum ang inyong mga himata nga nagtaliwan sir? Sa ngayon sana kahapon Ma'am Day, kami may plano kami nga mga Filipino community nga dapat mag-Halloween party kami, pero hindi natuloy dahil yan ang nangyari. Pero kami mag-Halloween party dito parang sa isang apartment lang sa loob ng bahay. Party-party lang kami ng mga katulad namin na Pilipino dito para celebrate lang ng Halloween party. So ngayon hindi natuloy. So ang ginagawa na natin kahapon, nanood na ako doon sa bahay, nagtawag na at doon na lang ako nag-celebrate din ng Halloween party kasama ang mga pamilya ko at sa mga anak. So ara nakamudira gali sir no tanan sa imong mga family sir sa South Korea. Di gani sir imong nga hometown sir dire sir sa Pilipinas? Sa Bacolod ko ma'am, sa Punta Taytay, Ma'am Jai, Bacolod City. So dire Barangay Punta Taytay. So antes kita sir gina-shout out ko diyan tula. Oh, sige sir, antes kita sir magtakop basi may gusto ka da sir i-greet sir tamyawon nga mga kahimata mo dire kon kakilala sir. Oo ma'am, salamat sa pagbigay mo ng impormasyon sa akin ng time na pagka mag-live dito sa Bombo Radio. Shout out pala sa nakikinig sa Gapamati Subong sa taga Punta Taytay, Bacolod City, sa mga family ko, mga Mercurio family, sa Sagay. Shout out ko muna na ako na kay T. Arico Subong na sa Bombo Radio tagaan sang time nga mag-live naman kita. Salamat kay Bomboan at sa imo man Ma'am Jaira. Salamat sa inyong pag-interview sa akon. Thank you so much man Sir Celestino Mercurio sa imong nga time sir sa paghatag sang informasyon kaga maayong aga sir. Mayong aga man ma'am, ini si Celestino Mercurio ang hatag sa inyong report sa South Korea. Basta Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Madamogin nga salamat kay Sir Celestino Borlan Mercurio Jr. no sa paghatag sa aton sa nga update tuhoy sa latest nga mga tikang man sang gobyerno sang South Korea sa nagluntad nga stampede didto sa may Itaewon no sa Seoul, South Korea. To ining Itaewon gali mga kabombo, ini siya gali no nang do ka lugar gid bala kung sa diin nagatumpok ang mga establishments sa mga foreigners do amo ina siya ang lugar bala do foreign place man dira sa may South Korea kaga ti sang Sabado dira gin patigayon ang Halloween party. Ti ining Halloween party ang mga South Koreans suno kay Sir Celestino nang hindi gin man sila mayo pala celebrate gid bala no sang amo sining occasion ang mga foreigners especially mga Americans amo naga-celebrar siniti for like 2 years
years man bala. No, yearly na ini ginapatigayon ang amo sining selebrasyon tigaling kay na untat bangod sa pandemic sang 2020 kag 2021 ti subong pagbalik sang 2022 na excite gid no, madamo gid ang na-excite amo na nga nagdangat sa masobra 100,000 ka mga persona ang nagpadulong dito sa may Itiwan. Tinakitaan naman sa picture kay na mga kabombo nga grabe dikit-dikit o ko na ano bala kitid no, makitid ang dalan dito sa may Itiwan, tapos may na ano to no, may natumba to, although gina-investigahan pa gid man kung ano gid ang tulid gid bala nga gintunaan gid sa stampede ti galing kay Magutok, tapos ano no, makitid ang lugar, dinisuganay na sila sa amo na nagluntad ng insidente, nagdangat na sa kapin 153 ang casualties kag fatalities. Di maayo lang gid no, kay wala sa Filipino no nga nadalahig o napilasan o nasamaran sa nasambit nga insidente. Ang latest ng update nagpatigayon sa lockdown no, nagdeklarar sang lockdown ang gobyerno sa South Korea. Kung sa diin, hindi pwede nga makapatigayon sa party. Ginadumilian na yung pagpatigayon sa mga gatherings, ang pagpatigayon sa mga party, tub-tub sa Disyembre 12. Agod ba lang nga malikawan ang kaangay nga mga insidente, no? Mga teenagers man to no, kalabanan, mga pamatanon, kalabanan, ang mga nangin casualties, mga napilasan kay sila man so far, or sila man to, mostly ang nagpadulong sa may Itiwan. Canceled anay ang gatherings no dito sa may South Korea tub-tub Disyembre 12. Hindi man malabutan ang Pasko no, siguro maka-celebrate man to sila sa Pasko sa Disyembre 25 kasubong man sa New Year. 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa aga. Dugay-dugay ari naman no, ang aton nga mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas no, kaga ang aton man nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo sa aton nga regional tie-up. So aton man ibaloon sa aton nga mga sister stations no, kung kamusta naman niya ang assessmento nila sa tagsa-tagsa nila nga mga syudad kag probinsya sa November 1 kahapon no, sa Tigkalalag. Kamusta to ang Baclanay Sambula, kamusta ang Tiempo, nangin latest update ng mga kabombo kahapon, nangin low pressure area naman to si Queenie, kaga so far wala taman siya na batsyagan. Hopefully hindi lagin maglain ang Tiempo. Aton man siya karon ang preparasyon man sa Department of Education kay nationwide ining pagbukas no, full implementation sa face-to-face classes subong adlaw. Teriya sa may Negros Occidental no, preparado na ya ang aton nga mga ang mga buluthuan dire sa Negros Occidental. Kagabi na interview no ang tagpamaba sa DepEd Division of Negros Occidental si Sir Ian Arnold Arnaiz, kagati preparado no, dugay na mga last week pa kuno nagliligad pa nga mga semana nagpreparar ang mga manunudlo, nagpaninlo sang ilang mga eskwelahan galing kay ginaglaslas abi no, naginulan sang nagligan nga semana bangod kaya typhoon na pae. Ginalauman nga siguro ang pagbalik subong is amo man ang pagpaninlo na lang gid anay bala no, kaya magapaninlo na naman sila liwat kay ginbaha ang pila ka mga eskwelahan. Aminado man gani si tagpamaba sa DepEd Division of Negros Occidental nga medyo may ara bala sa kabudlayan no, or may mga pagpanghangkat sa pila ka mga eskwelahan kay may kulang gadaan bala mga kabombo nga mga classrooms, may ara man nga kulang sila sa mga manunudlo. Apang wala man no, sang may nag-apply bala sang exemption, wala sang may nag-apply nga mapa-exempt sila anay sa full implementation sang face-to-face classes. Kaya sa tinalikdan ginpahayag ni Sir Arnaiz nga pwede maka-apply ang mga eskwelahan nga duwa lang alang pa bala nga maka-implement sang 100% gid nga face-to-face classes, pwede sila maka-apply sa regional office tigaling diri sa Negros Occidental na wala man sila sa data nga mayara sang buluthuan nga nag-apply para sa exemption. 100% gid no nga on the go na gid na no, full swing na gid ang pagpatigayon sang face-to-face classes diri sa mga buluthuan diri sa Negros Occidental subong nga adlaw. Dapat na nakaina optional no sa mga estudyante kung luyag nila magsuksok sang face mask o kung hindi santo man sa statement sang DepEd.
Ti subong adlaw, November 2 no, balik klase na gid ang iban magayngagaw sa gihapon sa pagkadto sa ilang mga patsyo no, sa duaw man sa ilang mga minatay, mga nagtaliwan nga mga himata. Ti nagapahanumduman kita no nga sa mga do's and don'ts ti nakahibalo naman kamo sina mga kabombo sa mga hindi pwede paglalon, hindi pwede kadala sa mga patalom. Hindi pwede kadala sa mga ilimnon, sa mga makakos bala no, sang disturbance sa mga patsyo. Gantes ka mo magalin sa inyong mga puloy ano, kay syempre ginalauman gid sa mga mamalain bala mga matuyo nga mga persona nga wala gid sang tao sa inyo balay laban magapadulong sa mga patsyo. So siguraduhon tagid nga nakalak no ang aton nga balay para hindi bala masudlan sa mga malain nga mga kawatan no, mga malain nga mga tinutuyo. Kaga nagapanugyan magani ang Bureau of Fire Protection nga kuhaon man no ang checkyaron man ang inyong mga kuryente, make sure gid nga na-unplug ang mga nakasaksak dara sa socket, magahalin kamo sa inyong nga puluyan. 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Sininga tion yara na ang atong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tie-up. Mayong aga, Bombo Bacolod. Mayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. So far malinong kaga matawhay ang assessment sang mga kapulisan diri sa amon nga tigkalalag sa November 1 kahapon sa kaga nangin matawhay man ang assessment sang Bacolod Traffic Authority Office kaga sa mga otoridad sa mga patsyo kahapon, Bombo Lindsay kag Bombo Western Visayas sa pagsaulog sa All Souls Day kahapon. Na All Saints Day, Bombo Lindsay. So wala man sa mga untoward incidents kaluyan, manageable ang sitwasyon, although may mga nagluntad lagi nga gamay nga mga pagutok bala sa dalanon, expected naman ina kaya madamo ang nagpadulong sa mga patsyo, pero manageable man ang sitwasyon. So far malinong kag matawhay gid ang pagsaulog namon sa tigkalalag kahapon kag ginalauman nga kabay pa subong adlaw no, wala man sa may magaluntad nga mga untoward incidents tubtob nga matapos ang pag-celebrate sa All Souls Day. Subong adlaw ginalauman man nga magadamo no ang magapadulong sa patsyo, kaya especially nga All Souls Day tiyara sa gihapon sa full alert ang mga kapulisan kag mga force multipliers sa pagbantay kag pagsiguro man sa kalinong. Subong adlaw magasugod man no ang full implementation sa face-to-face classes diri sa pungsod, diri sa Negros Occidental. Ang DepEd Division of Negros Occidental preparado na diri ang amon nga mga buluthuan sang tinalikdan nga semana, nakapaninlo na sila kuntani, prepared na gid galing kaya naglabay si Typhoon Paeng, tinag-inulan, ginbaha ang pila ka mga buluthuan, timagaliwat lang sila sa pagpaninlo. Ang gina-expect nga subong adlaw amo inaanay ang paghahimuon sa mga estudyante kag sang mga manunudlo no, magapaninlo sila anay bangod nga may pila gid ka mga schools no nga ginsulod sang baha kag naapektuhan man sang Typhoon Paeng. Apang madayon sa gihapon no, subong adlaw 100% gid ang mga eskwelahan diri sa Negros Occidental sa pagbukas o kung sa pag-implement sang full face-to-face classes. Apesar nga medyo may kakulang sa mga classrooms kag mga manunudlo no, ang pila ka mga eskwelahan diri sa Negros Occidental, wala man sa may nagpadala sa request bala nga mapa-exempt sila o kung hindi sila anay mag-implement sang full implementation sang face-to-face. Di 100% gid no sa mga eskwelahan diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental ang full blast na sa pagbukas sang face-to-face classes. Subong adlaw hambal gani sang tagpamaba sang DepEd Division of Negros Occidental, kanya-kanyang teknik na lang ni kuno sang mga maestra kung paano nila mahandol bala, kaya medyo kulang gid may pila ka mga schools diri Bombo Lindsay kag Bombo Western Visayas nga medyo kulang gid ang mga manunudlo, kaya kapin example isa ka manunudlo nagadangat sa 50 ka mga estudyante ang ilang pagauyatan kay 100% na nga daan depende na lang gid ina no sa teknik nga paghimuon sa kada maestra. Naka-interview man kita sa aton nga Bombo correspondent dito sa South Korea, si Sir Celestino Mercurio, tuhoy sa tikang no sang gobyerno sa nagluntad bala nga stampede dito sa may Itaewon sa may Seoul, South Korea sang Sabado. Latest nga update, ang gobyerno sang South Korea nagapatigayon sang lockdown, nagmando sila sang lockdown kung sa diin kansilado ang mga gatherings sang mga pumuluyo dito, foreigners man, tanan-tanan dito sa
sa South Korea tubtob sa Disyembre 12. So hindi to anay pwede maka party dito sa South Korea until December 12 agud nga malikawan nga masulit ang insidente nga naglunta dito sa may Itaewon sa ila pagselebrar sa nga Halloween. Kaga sa karon ng death toll no nagdangat na sa 153 kaga 149 naman ang napilasan. Amoy na so far ang mga balita nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kaga Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayang aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon din mga balita sa Datang Rojas sa bugos ng probinsya sa Capiz. Kahapon, nagdadamo na ang nagpadulong kay last day kapon sang holiday, November 1. Nagdamo na padulong sa mga patio, sa mga sementeryo diri sa amon sa nga probinsya ng Capiz. Kag nangin generally peaceful man ang kahapon adlaw pagbisita kag subong nga adlaw fiesta minatayged ang adlaw sa mga nagtaliwan naton nga mga himata ang ginalauman man nga may magapadulong sa gihapon apisan nga may mga opisina na ya kag mga klase sa iban diri namon nga mga kabanwahanan sa probinsya sa Capiz. Pero sunod diri sa amon nga mga kapulisan nangin generally peaceful man ang pagkapadulong sa namon nga mga kauturan sa mga nagkalain-lain nga mga sementeryo diri sa amon nga probinsya ng Capiz. Wala sa na-record nga mapon dira nga mga untoward incident sa pagdumduman kahapon adlaw sa pagpadulong nila sa ila nga mga nagtaliwan nga himata. And subong man nga adlaw Nobyembre 2 hindi man konta ni luyag pa sang kadamaan nga magbalik man galing kay tiye nanagid mo official nagid nga subong ang unang nga adlaw sa full implementation sa face-to-face classes sa bugos nga Pilipinas. Kag diri sa amon sa Capiz ginpayag diri sa Capiz Division Superintendent na si Dr. Mac Miguel Apusin na way tay may mahimo subong gid nga adlaw ang pagbalik sang face-to-face classes. Ang iban gani di magapatuma sang nagidya sang exam ang iban di posible magapangimo sini kay diri sa amon sa Capiz kadamaan diri sa mga bulutuan ang gingamit nga mga evacuation center kag ang iban man si ginlubugid lubugid sang tubig baha. So posible subong adlaw magapangbululigan ini sa mga estudyante mga manunudlo ang paglimpyo sa mga blutuan kay nagligad pa to ready naman kuntani kag preparado na yung mga blutuan giring way man gini inexpectar nga si bagyong paeng magapanglaslas man diri sa amon sa Capiz rason nga ti ang mga eskwelahan nga mga manubo ang ginsulog sa tubig baha. And speaking of bagyong paeng, so far diri sa amon sa Capiz mayara na kami diri sang record nga 7 ka mga nagkalamatay bangod sa sining bagyo. Ang una to nga 4 una to dabi unang lagi sa Tapaz, tapos sa Panitan sa Tingkuko na tong tigulang, tapos ang minor de edad sa may Dusunan na Panay, tapos ang isa ka mister sa may Pontevedra, tapos ang 3 ining mga miyembro sang magpamilya nga Dorado kag Gabesmanos sa Banwasang Panitan nga muning latest so far matapos nga gindala sa mabagong security ng tubig ang ilagin sakyan sa pagtabok nga kuliglig. Nasa puwan ang bangkay sining 3 ka mga persona rason nga 7 na ang kasualidad sa bagyong paeng diri sa amon nga probinsya sa Capiz. Sa karon isa pa ang nagapabilin nga missing ang sa banwa man sa gihapon sang Panitan. Amo na ini so far mga balita diri sa amon sa dagabukod sa probinsya sa Capiz. Balik mo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri nag-viral subong kag naghahakot man sang nagkalain-lain nga reaksyon magalin sa mga netizen sa social media ini nga ginhimo sang tangalan local government unit kung sa diin dito sa may bahin sang Tangalan Municipal Cemetery nagpatigayon sila
sang vaccination or COVID-19 vaccination kahapon nga adlaw sang All Saints Day. Ginkalipay man to sang Municipal Health Office o kon MHO tangalan ining naging pagbaton sang ilang mga pumuluyo sa ilang agin patigayon nga vaccination sa guwa gid na sang sementeryo sang ilang munisipalidad. Kung magbaton ka to sang COVID-19 vaccine kag booster shot dira sa guwa sang sementeryo antes ka magsulod, mayara ka pa nga libre nga hygiene kit kag grocery package. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, iniman bala nga may kaangtanan sa gihapon sa celebration sang All Souls Day subong aga ang mga manog limpyo diri sa amon ginaiwan gito ang damo gito basura nga aywan ini nga man nagabisita sa sementeryo pisa kagapon nga adlaw kag subong nagamat-amat naman no may ara naman nga nagamat-amat pa padulong sa mga public cemetery diri sa amon sa Banwa sang Kalibo. Pero ang ginaiwan nga basura tambak-tambak to nga basura ang ginaiwan sa mga residente apisara nga may ara nga executive order ang amon nga Kalibo Mayor asang nagligad pa nga mga simana nga kun na nagabisita sa public cemetery tani ilang dalhon pa uli ang ilang mga basura. Samtang dugang man nga balita diri sa amon agin pahayag sa amon nga Clan Police Provincial Office nga generally peaceful o kun kabilugan man nga naging mataway ini nga selebrasyon sang Undas 2022 diri sa amon sa bilog nga probinsya sang Aklan. Way man to sa may mga nailista nga malagpuan nga mga aksidente magluwas lang gid sa pila ka mga individual nga nakangkon sang pagkahilo. May ara kami nga manalista nga mga nahilo bangod sa pagdulututanay kag particular ini nga mga senior citizen nga nagapilit gid sa gihapon nga magsulod sa mga semeteryo apisar nga ang ila kondisyon sang ila kalawasan daw hindi gid mahambal naton nga okay no para makipagdutdutan sa ini nga crowd nga mga nagabisita man sa sementeryo. Amo lang ini so far ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinaapektuhan gid diriho sang paglaslas sang Bagyo Paeng ang pag-obserbarya namon sang All Saints Day kahapon nga adlaw. Sunod ri gani sa Public Safety and Transportation Management Office sa ilayang obserbasyon gamay lang ang volume sang mga tawo kahapon kung ipaanggid sa nagligad nga mga tinuig before abi sang COVID-19 pandemic. Isa man sa factor amo ang pagbinaha man sa patio rason nga wala na yan nagbisitang iban nga tawo sa ila nga mga minatay. Temprano pa nga nagtawhay ang mga patio diri sa amon sa syudad sang Iloilo. Di kahapon to, bangod sa pag-ulan-ulan, ang amon diri nga mga patio, pipila ka mga patio, especially sa mga public cemetery, diri sa amon sa may syudad sang Iloilo, Bombo Radio Western Visayas, ahay nakakita to sila isang palangabuyan, ang mga dito malapit sa area sa patio, kung sa diin, may mga ginapaarkilahan sila yung mga botas sa mga nagabisita dito sa sulod sang patio, kaya ti ginabaha to yung patio dari sa amon. Magluwas sina may araman gin set up nga movie marathon sa isa naman ka patio private cemetery dariya sa amon. May araman sa Dukangay nga do nag food festival ang sagwa sang public cemetery bangod sa kadamuon sa baligya sang mga pagkaon may lechon pagani mo. Yang isa dari ka anuman ka pagpanghangkat sang amon nga mga kapulisan kahapon sa pagchekyar bala sang vaccination card diri sa mga pumuluyo namon kay ti balanta nga diri sa syudad mangin sa probinsya sang Iloilo dapat ya fully vaccinated kagid. Kung magsulod sa mga patio diri sa amon tiyang ining vaccination card ginapakita ina kung wala kaya sang may ipakita nga vaccination card hugot gid ina nga gindumilian sa amon diri nga mga kapulisan kag wala ginapasulod ang ining mga individual nga wala dala sang vaccination card. Magluwas din natin mga pulis naton syempre aton nga mga pumuluyo may mga bit-bit bala nga mga kabataan kaya mga pulis naton diri naka-ideya nga hatagan sa mga candies ang ining mga kabataan kung magsulod sila upod sa ilang mga ginikanan sa tagsa ka mga patio. Tinangin man diri wala man sa may na record
nga any related incidents ang amon diri nga mga kapulisan with regard sa padulong man sang amon nga mga pumuluyo diri sa tagsa ka mga patyo kahapon nga adlaw. Samtang ti ang ining pagbukas naman sang klase subong nga adlaw November 2 ginatugyan na lang ini sa Department of Education sa mga school heads ang desisyon kundi magapatigayon sila sang full face-to-face classes kay ti sa pipila daan ka mga lugar dari sa Pilipinas mangin dari man sa amon sa may probinsya kag syudad ti may ara sa mga padayon sa gyapon nga ginabaha nga mga eskwelahan apektado sa gyapon sa paglaslas ang bagyo paeng ang iban nga mga eskwelahan dari sa amon ti ginhimo pa sa nga evacuation centers amo na nga ti prerogative na sang school head kung magpatigayon anay sang blended o kung distance learning para ya sa mga estudyante. Ti diraya sa may Bacolod, Bombo Jairi, kamusta dira ang inyo yang All Saints Day kahapon nga adlaw ang mga patyo nyo dira bala may pagbaha-baha man? So far, Bombo Lindsay, no? Bombo Western Visayas, normal lang gid ang sitwasyon diri no sa amon pagsaulog sang All Saints Day kahapon, wala sang o nagsubside na ang pagbaha no diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So malagid ang duta kahapon no sa mga patso diri kag normal lang gid no ang sitwasyon, wala man sa mga events, wala man sa mga programs gid nga ginpatigayon. Ano lang gid no ang kung ano ang nakaandan nga mga pagbisita abis ang mga himata nila sa ilang mga minatay, amo lang ginagihapon no ang natabo kahapon na Bombo Lindsay. Ti mayo daraya sa inyo, ti dariya sa amon. Ang baga nisang kilala ko, kung may butas ka, may kwarta ka. Kaya tingkod na may butas ka, ginapaarkilahan dariya sa mga pumuluyo nga masulod sa mga patyo sa amon. Donation lang akon pila lang ang mahatag mo nga halin sa imo nga kabubuton. Ti magluwas sina Bombo Radio Western Visayas, bangod nga ti pila ka porsyon man diri sa mga patyo namon nagabinaha, ginpagbutangan karon sa mga grupo sang kalalakihan sang kahoy bala nga mahimulatayan sang mga pumuluyo. Pero ti syempre huya ka man nga hindi ka magbutang sang donation ti ang amon diri nga mga pumuluyo ti sila dariya bisan tuod sa amo lang sina nga mga pamaagi nakakwarta sila ya. Bombo Radio Rojas, Bombo Rita. Gin take advantage nila no ang sitwasyon sa mga pagbaba di naman nakatingalanghan kaya mo gid na yang batasan sang Pinoy kundi into makakwarta ay dito kita iya pero ti ay pasiguraduhon lang sa maayo nga pamaagi okay man ina ang nakabulig to sa iya nga si katawa galing amo lang ilang kakapoy ilang pagano dira may bayad gid diri sa amon sa Kapil no so far nagahubas sa mandiri ang tubig pero may ara gid sa gihapon ng mga barangay nga may tubig gid sa gihapon no ang ilang mga mga lugar kag ang iban man diri gani sa amon ti may wala pa gid sang supply sang kuryente especially dito sa pila ka mga barangay sa banwa sang Panisan kag Panay tapos sa may banwa sang Dao pero ginatingwaan diri sang Kapelkuman nga mabalik ang supply sang kuryente diri sa mga apektado nga mga banwa or barangay Bombo Lindsay. Oo, pero dira Bombo Rita, since nga tika mo dira isa man sa mga naapektuhan sang paglaslas sang bagyo paeng, may pipila pa ka mga buluthuan eskwelahan dira sa inyo nga ginagamit as evacuation center? Para pa Bombo Lindsay, ganit diri kahapon sa interview kay Dr. Miguel Macapusin, ang Capiz Division Superintendent, nga especially sa banwasang Panay nga mataas dito ang tubig baha sa nagligad man sa mga inadlaw kag subong mayara pagid sa mga ginabaha pagid nga mga madagmay pananalaman lang nga mga barangay nga ginabaha. May ara nga mga bulutuan nga ginhimo nga evacuation center kag ginbaha gid ginsuloboy sa tubig baha ti subong adlaw posible ang first day subong sang full implementation ay ibululigan nga panghimuso ni ang ina nga mga eskwelahan Bombo Lindsay. Ti lauman naton nga hindi tanan nga mga eskwelahan diri sa may Western Visayas ang magbalik na or mag-resume na sang full implementation sang face-to-face classes. Daraya sa may Aklan, Bombo April, do kadamo dara ng mga pansyon ang nagkalaguba sa patyo dara sa inyo Bombo April. Kamusta dara yang nangin sitwasyon kahapon? Tama ka gidra Bombo Lindsay no. More than 15 ato ka mga pansyon ang narumpag o kunawasak gid Bombo Lindsay
So ang gid doon, ang kadaman gid sa pamilya sang mga narumpag nga nga mga panson, way gid yan duaw sa ilang mahal sa kabuhi nga nagtaliwan kay gin takpan ato sang trapal mo kag bawal gid anay palapitan syempre para man sa kaluwasan. Pero ang iban nga mga panson, iban nga kabao nga na-recover para rather agin saylo sa iban nga mga panson kag ato ang mga ato nga mga na-recover nga kabaong ato ang pwede bisitahon Bombolense kag agin disinfect. Pero so far way man nila nagpaawat sa mga residente nga gusto gid magbisita sa Banga Municipal Cemetery. Nagkadto man niya sa gihapon sila, pero ang iban syempre nagadoble dahan gid kay ti syempre nagabaha-baha pangadaan ang iban nga portion dito sa may banwasang Banga, Bombolense. Sa amon, Daria, bisan tuod nga ti tangkas-tangkas, taga-sanay na di mga pansyon sa amon, na ti mayo man kay baskog man niya ang mga pansyon, Dari, way man nagkaraguba. Amo lang nagaling iti kahapon nga adlaw to, ligom dulom ang mga pansyon Dari sa amon, especially Dari sa may Tanza Public Cemetery. It's because man, ngati ang iban Dari mas ginpili na lang nga magsindi kandila kay may ara bala sa mga nagabaligya or luyag bala ngati magpabutang sa nga suga ya sa ila dara nga sa pansyon abis ang ila nga minatay o galing kay ba perti man kamalmahala sang sukot ti iban to na lang sindi na lang gidya sang kandila nagala ganisa na sa lingkod na nagala Santorini Greece ang patio Dari sa amon. Sige lang ala na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pabalik sa Madam, mogid nga salamat sa atong nga mga sister station sa Bombo Radyo Western Visayas. Wala naman kita sa nabili nga tiyempo mga kabombo. 54 minutos nang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Sang aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ang sa aton nga Christmas countdown, may ara na lamang kita sang 53 kadlaw antes ang Pasko. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Kaupod si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde Foro II. Ini ang inyo ng intemporaryo nga kaupod sa mga aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy.
ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Standard time, 3 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Miyerkules, petsa 2 na kita sa bulan sang Nobyembre 2022, All Souls Day. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 53 dias, 53 days to go before Christmas. Makabombo na kita sa aton si mga headlines sa mga balita lokal. Bishop Patricio Buzon may panumdum angot sa physical nga kamatayon sang tawo. Bacolod City Police Office wala naka-record sa dalagko nga insidente angot sa obserbasyon sang tigkalalag. Samtang full-blown face-to-face classes maga-resume na subong nga Nobyembre 2. Shootout nagluntad sa tunga sa mga pulis kag mga miyembro sang NPA sa Gihulnan City, Negros Oriental. Samtang sa aton sini weather update, bagyong Queenie nagahuyang na kag nangin low pressure area nagin lamang. Balita national, Presidente Bongbong Marcos nagmando nga unahon ang distribusyon sang bulong sa mga survivors sang bagyo. Masobra 260 ka mga eskwelahan na halitan sa naglabay nga bagyong Paeng. Samtang DepEd aminado nga may kakulangan sa bahin sa classrooms apang dayon ang 5 ka adlaw nga full face-to-face classes. Balita international, Pope Francis mangin 11 nga Santo Papa nga magabisita sa Bahrain. Supply sang tubig kag kuryente na balik na sa capital sang Ukraine nga Kiev kasunod sang missile strike sang Russia. Samtang balitang espesyal, banwa sa Spain nakakuha sa record nga may pinakadako nga awareness ribbon sa pagselebrar sang Breast Cancer Awareness Month. Sa balita sa negosyo, presyo sang liquefied petroleum gas nagsaka subong nga bulan sang Nobyembre. Balita sa inampang Pinay tennis player nga si Alex Yala napasawan nga makapadayon sa qualifying sa bahin sang W100 Shrewsbury Tournament sa Great Britain. Sa balita sa entertainment, singer nga si Taylor Swift nangin 11 nga artist nga nag-dominate sang top 10 spot sa Billboard Hot 100. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Amoy ato ang aton sinima headlines. Kakaron, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Upod sa inyo sininga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Nagpahanumdom ang bishop sang Diocese of Bacolod sa mga Kristiyano nga kabuhi sa isa ka persona ang wala nagatapos sa lulubngan kundi sa langit kaupod ang Ginoo. Sa misa nga gipadigayon sa Burgos
Public Cemetery kahapon. Gipag ni Most Reverend Bishop Patricio Buzon nga tuman katahom ang ginahiwa sa karon nga pagtililipon sa simbahan kag ginapresyo sini ini nga moment bisan nga simple gid lamang. Sa pagsaulog sang All Saints Day, ginpanumdum ni Bishop Buzon ang mga Katoliko nga kabuhi sa kalibutan ang umalagigid lamang o kon pilgrims apang wala ini nagakatapos sa sementeryo. Sunod diri luyag sa Ginoo nga makaupo ng mga tao sa langit. Gani kinahanglan nga ginhangkat man sa obispo ang tagsa-tagsa nga magpangabuhi sang balaan. Sunod sa iya, hindi lamang ang mangin santo ang dapat nga magkabuhi sang balaan, kundi ang tagsa-tagsa santo naman sa mando sa aton sining mahal nga Dios. Edugang pa ni Bishop Buzon nga mga santo ang ordinaryo gid lamang nga mga tawo nga ginahimo sa maayo ang ilang mga trabaho bangod ini ang kabubuton sang Ginoo. Nagalaw mini nga makitaan sang tagsa-tagsa matahom nga plano sang Ginoo sa ila sinitag sa kakabuhi. Nagpanugyan man ini nga ukon magpalanggaanay bangod paagi diri apisan nga wala nag-agi sa canonization, makabig na ang isa ka persona nga santo kag matudtod nga anak sang Ginoo. Dali kita tanan ginatawag nga mangin balaan, the universal call to holiness. And this feast of the All Saints is a great reminder na hindi lang sila ang ginatawag mangin santo, mangin balaan, kundi kita tanan kay kita mga anak sang Dios, kagluyag sang Dios na kita maliwat sa iya. Be holy as I am holy. Ang kamay sa pagpag ni Most Reverend Bishop Patricio Buzon sa Diocese of Bacolod. Samtang naka-full alert ang mga personal sa Bacolod City Police Office o kon BCPO, malinsang sila ang gin-deploy sang Sabado sa nagkalain-lain ng mga patio sa syudad para sa tigkalalag. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, Director sa Bacolod City Police Office, nangin matawhay so far ang ilang pagbantay sa mga sementeryo sa Bacolod, humalit sang Sabado tub-tub kahapon. Sunod sa iya, intact man ang mga kapulisan kag sila ang naka-full alert. Mangin ang mga personal sa headquarters ang nag-render man sa duty para sa Ligtas Undas 2022. Nagapanugyan si Martir sa mga pumuluyo nga magsunod sa mga rules and regulation sa pagpadulong sa mga patio agud nga malikawan ang problema kag kinagamo. Since our deployment sa Saturday, no, at subong daw kay manta, medyo tayo matasubong traffic sa mga entrance ng big cemeteries. So far, kay man. I think for as long na may makadto, siguro open pa na siya. Hindi man pwede natin isira siguro. May makadto. Ang kabasbog payag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang dugang nga balita lokal, nakaangkon sa gamay nga problema sa lakat sang trafiko sa dalan pasulod sa Rose Lawn Memorial Park sa may barangay Bata, syudad sa Bacolod kahapon. Sa interview sa Bombo Radio sa pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office so kon bitaw nga si Police Major Junji Liba, may mga pagginutok sa bahin sang kadalanan nga nagluntad sa Rolling Hills Memorial Park apang hindi ini kaangay sa barangay Bata padulong sa Rose Lawn bangod tuman ang pagdinaguso sa bayan sa mga salakyan. Sunod kay Liba, may insidente pa kung sa diin nagsag-ira naigid ang mga salakyan sa entrance pa lamang nga nagtugas ang pagginutok. Sunod diri, kompleto ang ginpag-deploy ng mga personal sa bitaw apang hindi malikawan nga may mga insidente nga nagatugas ang pagbundo sa mga salakyan. Apisa sa insidente, manageable ang sitwasyon man kag well-deployed ang mga enforcers na maintenar man nila ang katawhay sa bayan sa mga parking lots. Ito problematic ta sa Bata, Roslon. Ado mo man lang ato nang sa iban may pagutok-gutok man sa sa Rolling Hills pero hindi gid pareho sa Bata. Kaya ang sa Bata may dugang pa nga pagbulya or pagdaguso sa salakyan, may harap pa nga na tabo nga insidente so nagsigidanay sila sa entrada gid. Ang kamay sa pagpayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. 14 ka mga katapos ng Philippine Red Cross Bacolod City Chapter ang gin-deploy sa Rolling Hills Memorial Park kahapon, Nobyembre 1, samtang mayara man sa mga naga-roving. Sa iban pa nga mga sementeryo agad niya mag-assist sa mga naga-kinahanglan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Orly Moralista, Service Representative sa Philippine Red Cross Bacolod Chapter, 26 tanan ka mga personnel ang gin-deploy sa Bacolod Sacred Heart Memorial Park sa Barangay Sumag kag Rolling Memorial Park. Samtang
Samtang may 3 naman ka mga ambulansya nga nag-roving sa mga crowded cemeteries. Sunod sa iya sila ang nag-check sa mga vitals kag blood pressure sa mga nagalain ng pamatsyag. Kag kung may mga major injuries, handa man ang ilang ambulansya in kaso nga kinahanglan niya magpadulong sa ospital. Nagpanumdum ni sa mga magabisita sa mga patio nga magbalon sang tubig, hindi magpainit kag hindi magpakapoy. Sa Subong, sir, may arat 26 ka manpower. Bale, ang 26 ka manpower na deploy sa 2 ka areas dire sa cemetery sa Bacolod. So, ang isa ta ka aton nga station, isa ra sa Sumbag, sa Bacolod Sacred Heart, then ang isa mo na di sir sa Rolling Hills. So, while apot, may isa pa ito, sir, bali 3 na siya, sir, ka ambulance. Kada station ta sa cemetery, may isa-isa na sila ka ambulance. And then, may isa pa ito, sir, ka ambulance ngayon mo ta magarubing sa ibang nga mga cementeryo, especially sa mga crowded nga cemetery. Ang kabayan sa pagpayag ni Orly Moralista, Service Representative sa Philippine Red Cross Bacolod Chapter. Samtang dugang nga balita lokal, nagapanugyan ang Bagos City Fire Station sa mga magapadulong sa Patio subong nga adlaw Nobyembre 2 ang antes magbiya sa ilang mga pulian nga siguraduhon gid nga naka-off ang main switch kag nahukas sa mga naka-plug sa socket agon nga malikawan ang sunog. Sa interview sa Bombo Radio kay Senior Fire Officer 1 Giovanni Suaude nga nangin malinong kag organisado ang pagbantay sa mga otoridad kag mga multipliers sa Bago Catholic Cemetery. Sunog pa sa iya sang Lunes ginpag-dispatch ang mga personnel sa mga patio sa Bago City kag sunod diri wala man sang mga untoward incidents sa kahapon. Magluwas lamang sa 2 ka mga senior citizens nga gikuan sang blood pressure bangon sa tuman ka init sang panahon. Nagapanugyan man ini nga hindi magdala sa mga patalom kag ginadumlian nga bahin sa mga gindumlian nga mga butang. Sunod sa iya dapat nga magsuksok sang face mask kag likawan ang pagdala sang magagmay nga mga bata agud nga hindi mangin mabudlay. Sa mga katigulangan naman, mas maayo nga magpadulong sa patio kung hindi mainit ang panahon. Nagapanugyan man ini nga antes magbiya sa ila pulian, siguraduhon gid nga nakapatay ang switch kag nakakasgid sa saksakan ang mga plug agud malikawan ang sunog. So far, diri sa amon sa Bago Catholic Cemetery, do ka peaceful man, kaka-organize ang pagplastar sa mga bulig man sa aton nga multiplier. So nag-dispatch kita diri since pa kagapon, jutay pa lang gid man ang volume sang tawo. Ang kamay sa pagpag ni SFO1 Giovanni Saudi sang Bago City Fire Station. Samtang preparado na mga buluthuhan sa Negros Occidental sa full implementation ng face-to-face classes subong adlaw. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa Department of Education, Division of Negros Occidental, madugay na nga nakapreparar ang mga public school sa probinsya apang bangod sa paglaslas ang bagyong paeng sang tinilidlan nga semana. Ginalauman nga sila ang liwat nga magapaninlo bangod may mga eskwelahan niya ginbaha. Apisar sinisuno kay Arnaiz, kalabanan ng preparado na sa pagbukas ang full face-to-face classes. May mga eskwelahan naman niya ginakulang sa mga classrooms kag mga manunudlo apang wala man sang may nagapalabot sa regional office nga luyag nila nga magpa-exam sa full implementation. Sini, aminado man si Arnaiz nga medyo mabudlay para sa isa ka manunudlo kung nagadangat sa 50 ang iya nga estudyante apang nagapati ini nga mayara sang tagsa-tagsa ka mga estratehiyang isa kag isa agud niya makatudlo sang maayo. Nagpanugyan man ni sa mga estudyante kag manunudlo nga magpadayon lamang apisar sa mga kabudlayan nga ginapangatubang. Gusto mapanindugan nga makadayon din kita sa 100% na full capacity in-person classes by tomorrow. Hopefully, hindi lang amo nakadamo ang mga problema nga ma-encounter nila. Ang sabay pa nga manging orderly man ang ilang pagbukas liwat nga 100% ng isang kabataan at a given period of time ang ilang pag-akomodaron. Ang kabayan sa pagpayag ni Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Sa atong kinapusan nga balita lokal, isa ka shootout ang nagluntad sa tunga sa Philippine National Police o kon PNP kagilaligan nga miyembro sa New People's Army o kon NPA kahapon sa may Gihulngan City, Negros Oriental. Ang shooting incident nagluntad las 12:20 sang hapon sa may Barangay Trinidad nga gilaligar ginharas sa mga ginapatihan katapos sa NPA kag ginpanugpan ang makatapos sang 2nd Mobile Force Company sa Negros Oriental Police Provincial Office. Nakabati ang mga police personnel sa napulo kasud-asod
nga paglinupok nagikan sa kapin 500 metros ang kalayon. Rason kung nga sila ang nag-retaliate. Wala naman sa may nasamaran o kunapilasan sa duha kabahin. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Amoy ito magkaundan sa aton nagapunang nga mga balita lokal. Subahin naman sa detalye sa aton mainit-init, bag-o, kag dalagko nga mga balita national, international, kaiban pa nga mga balita aton panumalikan. Pagkatapos, gid lamang sila. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox. Minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo, kag antes puman sa ato nagapaunang nga balita national. Yari ana yung pinaka-latest nga lakat sang panahon. Weather update kita mga kabombo, gikan sa Bombo Weather Center. Yari si Bombo Jairi de los Reyes sa pinaka-latest update sa lakat sang panahon. Bombo Jairi, come in! Bombo Jazz, alas 2 kahapon sang hapon naghuyang ng Bagyo Queenie, kag nangin isa na lamang ka low pressure area. Alas 3 kay inasang kaagahon, ang low pressure area ang ulihi nga nasiplatan nga nakabase sa 355 kilometer east-southeast sang hinatuan Surigao del Sur. Samtang sa piyakabahin ang severe tropical storm Nalgae nga anay ginkilala bilang Bagyo Paeng ang yara nasa 640 kilometer west sa nga Itbayat, Batanes, sagwa sa nga Philippine Area of Responsibility. Ini ang nagadalasang hangin nga may kabaskugon nga nagadangat sa 110 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob 120 km per hour, samtang ini ang nagahuli
bulag sa north-northwest nga direksyon sa kada sigon nga 10 kilometros kada oras. Samtang maeksperiensyahan sa Eastern Visayas, Caraga, kag Davao Region ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sa thraw sang LPA. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa northern kag western section sang Luzon padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob sa nabagat na nasidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang Visayas kag nabilin nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nasidlangan tubtob na bagatnan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Ang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan tubtob na aminhan na katungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura ang Bacolod City 24 to 31 degrees Celsius, 87% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 2.5 km per hour kag may few clouds. Ang Metro Manila 25 to 31 degrees Celsius, 5% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 3 km per hour kag clear with periodic clouds. Ang La Union 26 to 31 degrees Celsius, 92% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 0.4 km per hour kag broken clouds. Ang Cebu 23 to 29 degrees Celsius, 89% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 1.5 km per hour kang may broken clouds. Ang Coronadal 23 to 32 degrees Celsius, 94% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 0.2 km per hour kag may light rain. Ang adlaw ang nagabutlak alas 5:40 subong nga aga kag magatunod alas 5:24 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamoy adto ang aton sa pinaka-latest update sa lakat sang panahon. Kakaroon mga kabombo litong kita sa aton nagapangunang nga balita national. Ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dapat nga i-prioritize man sa bayan sa national government ang distribusyon sa medisina sa mga biktima sang kalamidad. Sa ginpadigan nga situational briefing sa probinsya sang Maguindanao, ginpahayag ni Presidente Marcos kay Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga dapat nga matagan sang bulong para sa ubo, sipon kag sakit sang tiyan ang mga biktima sang kalamidad. Magluwas sa ginahatag nga pagkaon kag non-food packs. Payag pa sang presidente nga natalupangdan sini ang problema humalin pa sang siya ang gobernador sa Ilocos Norte. Sunod sa kay Presidente Marcos nga hindi na dapat hulaton pa ang prescribed medicines kag madala na nga daan sa mga simple nga medisina kaangay sang para sa sipon, ubo kag pasakit sang tiyan. Kay ban pa nga mga common ailments nga sara nga mabulong sa non-prescription medicines. Dugang pa sini nga dapat ini nga ilakip kaupod sa koordinasyon sa bayan sa mga military doctors kag medical doctors. Ginunabahan nga nag-ugyo ng tiglikom sa bayan sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD. Kasunod pa kay Tulfo, mahimo ini nga masuguran sa paghatag sang hygiene kit sa mga pamilya nga malakip o kung malakipan sa mga bulong kaangay sang paracetamol, cough syrup kag cough tablets para sa mga kabataan. Gipayag man ni Presidente Marcos nga mahimo ini makabulig sa pagpakigangot sa mga pharmaceutical companies may kamtanan sa pagbakaw sa mga medisina. Sunod rin sarang nga makahuman sa arrangements sa mga dalagkuan nga drug companies agon nga makabarato ang gobyerno kung bulk ang pagabaklon. That is always a problem eh. Yung mga ordinary lang naman paracetamol, para sa sirang tiyan. Pero yung mga matatanda, yung mga maintenance, delikado talaga sila. Pagka mga 1 week na silang hindi nagagamot, it starts to really affect them. So let's put together an SOP for that. Para may kasama na tayong gamot. Meron na tayong health kit, pero yung gamot talaga ang after a few days, it becomes an issue. Ang kabay sa pagpag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Samtang nagdangat sa 261 ka mga eskwelahan nationwide ang nakarecord sang kahalitan sa infrastruktura bangod sa severe tropical storm Paeng, ginreport sa Department of Education o DepEd alas 6 kagabi nga 381 ang totally damaged nga mga classrooms. Suno kay DepEd spokesperson Michael Powa, nagapadayon kag nagahulag pang numero santo sa assessment sang ahensya on the ground. Kabugusan nga 528 ka mga eskwelahan ang padayon pa ginagamit bilang evacuation centers sa mga individual kag pamilya nga apektado sang bagyong Paeng. Payag ni Puwa nga ginakilala sang DepEd ang pila ka mga eskwelahan nga naapektuhan sang bagyo. Gani sila ang paghahatagan sa exceptions sa pagpatigayon sang blended learning apisar nga may mandato na sa pag-umpisa sang 5-day face-to-face classes sumugod subong nga bulan. Patag sining nga pag-aimplementar akon maga-implementar sang alternative delivery mode sa mga apektado nga bulutuan kung sa diin sila ang pahanugutan sa paggamit sa module sa panimalay ang mga kabataan. Ini makabig nga blended learning. Apang sa tion nga makayuna ang bulutuan sila ang pabaliko naman sa mandatory in-person classes sa DepEd Order number 44 series of 2022. Ginpirmahan ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte ang mga private schools ang ginapahanugutan sa pagpatigayon sang 5-day face-to-face classes, blended learning modality o full distance learning sumugod sa Nobyembre 2. Samtang nagpalabot sang simpatiya ang Japanese government sa Pilipinas kasunod sa pagpanghalit sa severe tropical storm Paeng nga may international name nga Naiji sa pila ka bahin sang pungsod. Gipalabot ni Japanese Foreign Prime Minister Hayashi Yoshimasa ang mensahe pinagi kay Philippine Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sang Lunes. Sunod sa kay Yoshimasa, luyag siningay palabot ang sympathy sa gobyerno sa Pilipinas kag sa mapumluyo bangod sa kalitan resulta sang pagbago sang ukon pagbayo sang bagyo sa dako nga bahin sa Pilipinas, partikularmente na sa bahin sa middle and northern parts sang Mindanao sa Oktubre 27 ukon sa nakaligad nga Oktubre 27 to Oktubre 29. Gipayag man sa Japanese government nga sila ang handa nga maghatag sang bulig sa Pilipinas kasunod sang nagluntad nga kalamidad sang damlag gid lamang. Adugang pasininga sila ang nagapakiunong man sa mga biktima kag sa mga nalisdan nga pamilya. Sila ang nagapangabuyo man para sa madasing nga pag-recover sa bahin sa mga apektado nga mapumuluyo kasubong man nagiliyon nga pagbangon sa mga napektuhan nga lugar. Santo sa latest report sa bahin sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang numero sa na-report nga nagkalamatay nagdangat na sa 110. 110 gikan sa nasamit nga numero 79 ang konfirmado na samtang ang 31 ang ginapaidalan pa sa validation. 59 sa mga fatalities ang gikan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kag sa ato na katapusan nga balita national, madayon ang 5-day full face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan sumugod subong nga adlaw Nobyembre 2. Apisar pa nga minado ang Department of Education o DepEd nga mayara sang kakulang sa mga classrooms kag manunudlo. Aminado si DepEd spokesperson Attorney Michael Powa nga may dako nga problema nga ginapangatubang ang pila ka mga eskwelahan antes pa ang implementasyon sang full in-person classes. Hindi man sini mapanginwala ang kakulang sa mga classrooms kag school buildings nga hindi man marisolbar sa isa lamang kagabi. Dugang pasinay nga may kakulang man sa manunudlo. Gani kung may makita nga may mga eskwelahan nga may masobra sa idalom sang rules on transfer, gina-transfer nila ini sa iba nga may eskwelahan nga may kakulang sa manunudlo. Suno kay Puwa ang DepEd ang yara sa karon sa pagpamuno ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte ang magatinguha nga ini ang masolusyonan sa masunod nga mga binulan o kontinuig. Sang Lunes ginpayag sang Alliance of Concerned Teachers o Act nga wala ginbuhat sang DepEd kag sang Marcos administration ang ilang nga assignment antes pa lamang ang pag-umpisa sang full in-person classes. Ilabi na nga may pila ka mga public schools ang hindi preparado matapos ang duha ka tuig nga pagpatigan sang online kag blended learning bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpanawagan sang mga Act renewed teachers ang nagkakaigo nga numero sang classrooms kag armchairs, duga nga support personnel kag pagbuhin sang workload. Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakalipas sa takla 6 aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita international.
Una kita sa Vatican. Si Pope Francis ang mangin labing una nga pontiff nga magabisita sa Bahrain kung sa din ang trip sini sa pungsod subong nga semana ang may tinutuyo nga makasemento sang ties sa Islam. Apa ini ang ginamarkahan man sang akusasyon sa bahin sa mga human rights abuses sa Gulf State. Ang pagbisita sa Huwebes subto Biyernes nga ika-39 nga international trip ni Pope Francis bilang Santo Papa. Ang patigayunon 3 katuig matapos sa iya nga maragtason nga pagbiyahe sa United Arab Emirates sa UAE sa tuig 2019 kung sa din siya ang nagpirma sa Muslim Christian Manifesto for Peace. Apang pila ka mga human rights groups ang naglaom nga ipanugyan ni Pope Francis sa Sunni leader sa Bahrain nga si King Hamad bin Isa Al Khalifa nga untaton na ang pagpigos sa bahin sa mga Shiite Muslims apisar nga ang rights record sang kaingon nga pungsod Qatar ang nagaagaw sa karon sa mas dalalagko kag dako nga tensyon antes ang pagpadigayon sa World Cup. Nangin prioridad sang 85 anyos nga Argentine pontiff ang nagpadigayon sang outreach sa Muslim community sa iya sining nga papacy pinaagi sa pagbisita sa Middle Eastern countries kalkip na sa pungsod Egypt sa tuig 2017 kag pungsod Iraq sang tilitlan nga tuig kadungan sa pagpledge para sa mga interfaith dialogue sa bahin sa mga leading Muslim clerics. Sa Biyernes, plano ni Pope Francis nga makikita sa pinakabataas nga pamunuan sa Sunni Islam nga si Sheikh Ahmed Al-Tayeb, ang Grand Imam sa prestiyosong Al-Azhar Mosque sa Cairo sa Egypt, kag Center of Islamic Learning sa Sakir Palace sa sentro sang among nga pungsod. Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Ukraine. Nabalik na ang supply sang tubig kag kuryente sa Ukrainian capital nga Kiev. Isa ka adlaw matapos nga ini ang mautod kasunod sang Russian missile strikes suno kay Kiev Mayor Vitaly Klitschko. Fully restored na ang supply sang tubig sa mga pamalay sa Kiev, kasubong man ang supply sang kuryente. Apang payag sang alkalde nga may mga nakaplano gihapon nga mga power cut sa syudad bangod sa dako nga deficit sa power system matapos ang barbaric nga pagpangatake sang aggressor nga Russia. Payag sang Ukrainian military nga ang Russia ang naglunsyar sang 55 ka mga cruise missiles kag dinosena nga iban pa nga munitions sa bilog nga pungsod sang Lunes. Tawag naman ni Presidential Advisor Oleksiy Arestovich asang Martes ang pagpangbomba bilang isa ka pinakadako nga shelling sa teritoryo gikan sa army sang Russian Federation. Ginapasalamatan naman sini ang pag-improbar sang air defense kalakip na ang buli gikan sa west gani wala nang intuman ka malala ang kahalitan. Payag sang Ukraine ang Russian strike sa nakaligad nga binulan ang nakaguba sang kapin 1/3 sa mga power stations nga nagresulta sa pagpanugyan sa mga Ukrainians nga magtipid sa kuryente. Ilabi na nga nagahilapit ang winter season. Samtang lito na kita sa aton sinay balitang espesyal, nakuha sang banwa nga Ayuntamiento de Trillo sa pungsod Espanya ang record sa may pinakadako nga awareness ribbon sa pagselebra sini sang Breast Cancer Awareness Month. Ang higante nga pink ribbon mayara sang kadakuon nga 10,764 square feet naging plasta sa matas nga bahin sa banwa sang Tetas de Viana nga na-translate sa English bilang Viana's Breasts. Ini ang ginhimo sa isa ka grupo sa mga manugtahi kung sa diin ang ribbon na himo sa 3 ka piraso. Gin-promote sa alkalde sa Trillo nga si Jorge Pip ang attempt o kung sabahin sa ila siniyang alkalde nga si George Peña ang attempt nga makuha nila ang Guinness World Record. Ginapatihan nga angot sa pink ribbon sa breast cancer awareness labi na sa bulan sa Oktubre kung sa diin may ginapatigayon nga fundraising kang mga aktibidades ang mga charities kag advocacy organizations. Nagbuligay man ang komunidad sa Dimondejar, Trillo, Valnilaldea, kag La Puerta sa pagtahi sa linibo-libo ka metro sang tela kung sa rin madamo ang nagboluntaryo nga magbulig man.
Makita ang halos tanan nga mga volunteers ang naka-pink samtang ginatapik ang ulihi nga peraso sang tela kag implastar nga naka-awareness ribbon ini. Ang ini nga record ang nagpierde sa largest awareness ribbon nga ginhimo sang Ispen Faramasas sa Dubai, United Arab Emirates nga mayara lamang sa kadukuon nga 52,699 square feet. 128 square inches sa nakaligan nga Nobyembre sa nagligan na tuig 2021. Matapos makonfirmar ang record, gintunga sa pila ka peraso ang ribbon kagindonar sa mga organisasyon nga nagaugyon sa batok sa breast cancer. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, matapos ang 6 kabulan nga mayara sang rollback, nagsaka naman ang presyo sang liquefied petroleum gas o kon LPG, subong nga Nobyembre, yari ang report ni Bombo Macy o Famen. Saka sa presyo sang liquefied petroleum gas o kon LPG sa subong nga bulan sang Nobyembre matapos ang 6 kabulan nga rollback. Suno sa Petron Corporation magasaka sa 3 pesos and 50 centavos sa kada kilo sang LPG kag 1 pesos and 96 centavos naman sa kada litro sang auto LPG nga nangin epektibo kahapon alas 10 sang gabi. Pahayag sa Petron Corporation ini kaangay sa international contract price sang LPG sa bulan sa Nobyembre apang wala sang pagsaka sa presyo sa mga area nga napaidalom sa state of calamity. Madamo sa mga probinsya ang gindeklara nga ipadalom sa state of calamity bangod sa severe tropical storm Paeng nga nag-igo sa pungsod nagligad niya semana. Madumduman niya nagsugod sang bulan sang Mayo ang pagnubo sa presyo sang LPG kag santo sa latest nga datos sang Department of Energy ang retail price sang 11 kg cylinder sa Metro Manila ang nagabalor sang kapin 786 pesos and 95 centavos tubtob 971 pesos and 95 centavos sa bulan sang Oktobre. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 57 pesos and 97 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 35 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 42 centavos. Ang euro may baylo nga 58 pesos and 10 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 52 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex Shell kag Petron stations 65 pesos and 35 centavos tubtob 65 pesos and 89 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 26 centavos tubtob 66 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium. Kag 77 pesos tubtob 79 pesos and 95 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy o Famen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ilo naman kita sa aton nga balita sa hinampang, napaslawan ng Pinay tennis player nga si Alex Yala nga makapadayon sa qualifying sang W100 Shrewsbury Tournament sa Great Britain matapos nga naluto sa tennis player mismo sang United Kingdom. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Sa main draw sang W100 Shrewsbury ang tennis player nga si Alex Sigala sang napierde ni batok kay Maria Lumsden sa ikaduhang round sang qualifier sa 1-6 kag 5-7. Matapos mapierde sa first set ang 17 anyos nga Pinay, nagbato sa 2-4 deficit sa second round kung sa din nakakuha ini sang isa pagid ka match sa puntos nga 5-5. Apang nakuha ni Lumsden ang ticket sa main draw sa pagdaog sini sa dason nga duha kampang. Nakuha sang US Open Girls Single Champion Alex Yala ang tali sa bagong nga career ranking sa Women's Tennis Association sang ini nagsaka sa number 214 nagikan sa 248. Para kay Yala madamo sang nihimo nga aktibidades sa bulan sa Oktobre sang siya ang giningadan nga first Filipino nga nagdaog sa Grand Slam singles kung sa diin nagampang ini sa 4 ka tournament nga ginakipan sa quarterfinals finish sa W80 Rancho Santa Fe sa California kag second round exit sa W60 Hamburg sa Germany. Kag sa ato sa ring FIFA World Cup trivia, nakaibalo-bala kamo kung sino ang pinakabata nga football player nga naghampang sa World Cup.
Una nga nag-debut si Norman Whiteside bilang midfielder sa Northern Ireland team sa edad nga 17 anyos. Nagpakita sang talento si Whiteside sa World Cup nga ginhiwat sang tuig 1982. Sa karon ara sa gyapon kay Whiteside ang record nga youngest player nga nakigbahin sa FIFA World Cup kag youngest player nga nag-score sa League Cup kag Football Association Challenge Cup finals. Kagami adto mabalita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sabay naman sa aton sininga showbiz news, nakahimo sa kasaysayan ang sir nga si Taylor Swift bilang labing unang nga artist nga nag-dominate sang top 10 spots sa Billboard Hot 100 matapos gin-release siya sining album nga Midnights. Wow! No iya tanan ngalan ka mga ambahanon. May chika upo sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Sang maragtas sa music industry si Taylor Swift matapos nangin labing unang artist nga nakakuha sang tanan nga spots sa top 10 US song chart matapos ang release sang iya album nga Midnights. Ini ang labing unang kahigayonan sa 64 ka tuig nga maragtas ang chart nga nakuha sang isa ka single artist ang bugos nga top 10 suno sa Billboard. Gin-release ni Swift ang iya highly anticipated Midnights album sa Oktobre kag nag-debut sa top album chart sang Billboard. Ang ikanapulo nga album ni Swift ang nag-crash man sa Spotify, pila ka oras lamang ang nakaligad humalin sang ini ang gin-release, kag nag-set sang record bilang most streamed album sa sulod sang isa ka adlaw suno sa platform. Ang album ang nagaistorya sang 13 ka mga sleepless nights si Taylor Swift sa nagkalailain nga bahin sang iya kabuhi. Ang Midnights amo man ang pagbalik ni Swift sa pop genre matapos ang duha sini ka pandemic albums nga Folklore kag Evermore. Nagapanguna sa listahan sang Hot 100 amo ang Anti-Hero nga ginsundan sang Lavender Haze, Maroon, Snow on the Beach, Midnight Rain, Bejeweled, Question, Your Own Kid, Karma kag Vigilante Shit. Sa Twitter ginpabutyag sang American singer-songwriter nga hindi ini makapati sa kadalagaan nga nalabot sang iya nga album. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Romeo, take me somewhere we will be alone. Bawa mo ng isa sa mga greatest hits ni Taylor Swift nga, Love Story. Paborito mo na ni Bombo Zaldi. No? Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, Petsa 2 sa bulan sang Nobyembre 2022 kag It's All Souls Day. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sila Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara lamang kita sa 53 dias, 53 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo mga kabombo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition upod sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, obligasyon sang tao. Kung aton lang pamalandungan kag talupangdon, masyado gid kalipot sang aton tinion. Ano ba lang aton dapat pangamanan? Ang aton padulungan o kon magpadamo sang aton sinuptan. Adlaw-adlaw nga kaskas kag tinuig nga nagahimakas. Igot na mamulalungan, nagahinunod na gali ang aton niladlaw sa kalibutan. Suno pa sa balaan nga kasulatan, karon nga nabasahan mo initanan, amoy ning akon masiling sa katapusan. Magtahod ka sa Dios kag tumana ang iya nga sugo, kay amoy ni ang katungdanan sang tagsa ka tawo. Kaguntati ang pagpasilabot sa kabuhi sang iban, agod magmataway ang imo pagtaliwan sa kalibutan. Ang ini nga pangunahunag pananawa naging padala ni Andy Hunyo sang Barangay Andumanan, Bacolod City.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa palatunturan na Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules Pets 2 sa bulan sang Nobyembre sa matig 2022. Ikaduhang adlaw sa ika-11 ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa auto ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Marayan na yan ang ato sa panahon na diri sa Maya Syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental kaya way na sa weather disturbance. Although mayara pa subong sa ginabantayan ang pag-asa nga low pressure area pero magahina naman ang ini siya kay si Bagyo Queenie ang nagahina na kaganangin na low pressure area na lang kahapon sa hapon na mas nagadasig ang paghina sang bagyo into tropical into low pressure area kaya nga naunang forecast mga Webes pa ini siya maghuyang or magahina ang nasambit ang bagyo. However kahapon na Martes ang hapon na palang banwa nangin na low pressure area na lang and then matunaw naman lang ini siya. So, kabaya pa nga magatayo yon ng Mayo nga lakata sa panahon na kay balik ka na kadaan sa mga eskwelahan ng mga estudyante. Sugod subong nga Nobyembre 2 kay nag-resume na ang face-to-face classes. Ang mga manunodlo magatutok na dinanaya sa pagpadayon na balasang exam ang way natapos sang Biyernes kay suspendido ang klase bago naman sa severe tropical storm Paeng. So, amo din na yang tapuso na sining mga exam sa mga manunodlo subong nga Nobyembre 2 kay full blown na ni ang aton nga face-to-face classes. Sa 6 minutos sa nabilinan sa alas 7 sa aga, arestado ang isa ka alleged drug personality sa ginapatigayon ng bypass operation na dira sa Maya Syudad sang Bago. Kag isa man na kalalaki sa Maya Syudad sang Cadiz ang arestado matapos na kuan sa armas luthang nga wala sa nagakaigo nga mga dokumento. Detalye sini with Bombo Carla may defensor, Bombo Carla sa report. Kamin. Ina isa ka street level individual dakop sa gimpatigayon nga bypass operation sa Bago City Police Station sa purok sa Pagita, Barangay Poblacion, Bago City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang gingkilala kay Jimmy Joso alias Paki, 32 anyos, isa ka laborer kag residente man sa nasambit nga lugar Bombo Erlin. Nakuhaan ini siya sang 11 heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu kag nakuha diri ang 1,000 nga bypass money ang kabugaton sa nga nakuha nga suspected shabu nagabug at 1.5 grams kag nagabalor ini 10,200 pesos Bombo Erlin. Sa subong yari na ini siya sa Bago City Police Station for proper disposition. Samtang dakop naman ang isa ka 40 anyos nga lalaki. Bombo Erlin. Wala pa huway bisan tigkalalag, no?
Sakto geda Bombo Arlene, no? Ang aton sini nga mga kapulisan ti ginahimo lang ginilang ila sini nga mga responsibilidad Bombo Arlene ng pagtapna sang illegal nga droga diri sa Negros Occidental, Bombo Arlene. So bisan na holiday o kung tigkalalag ini sa gyapon ginapatigayunan sa bypass operation ang mga drogista, Bombo Arlene. Okay. Yes, sa Bombo samtang ay isa ka 40 anyos nga lalaki nakuhaan sa armas sa Purok Iko, Barangay Kaduaan, Cadiz City, Negros Occidental. Suspensado diri among kilala kay Richard Gilbaliga. Jobless ina siya kag residente sang MEV Barangay Purisima, Manapla, Negros Occidental, Bomborlin. So samtang nag-conduct ang traffic personnel Bomborlin, ang suspetsado ni naglaba ini sa ila kag na wala sa mga dokumento, Bomborlino sang body search na ini siya at tinakuhaan ini siya sa isa ka unit sang para ordinance caliber 45 pistol, isa ka 45 magazine, 8 ka 45 live ammunition, isa ka black holster, isa ka sling bag, isa ka unit sang Sprinter orange nga single motorcycle, Bomborlin. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa Cadiz City Police Station for proper disposition, Bomborlin. Okay. So, subong Nobyembre 2 na, Bombo Carl, may yarag yapon ni kita sang mga kauturan nga mo ning ilayang pagabisita sa mga sementeryo. Kahapon naman nga, hindi mo na yung kadamo, no? Kay may mga nag-unan na yung daan na bisita sa ilang mga minatay. Actually, October 29 pa lang, no? Momo Carl Santos report and observation sa ngaton nga mga kapulisan. Yes, sakto gida Bomborlino sa nagligad si Mana sang nagbisita kita sa mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod. Ang iba niya nagapadulong na nagapaninlo na Bomborlin kag sindi na ti wala naman ini sila sa plano nga magbalik paya kagapon kag subong adlaw kay ti nakapaninlo na ini sila kag sindi na Bomborlin kag isa pa kadaan may kita sa reported nga bagyo. So tanik kabay pa Bomborlin nga magtayuyo na lang gid ini siya Bomborlin nga malusaw na gid. Sa subong Bomborlin nakikita diri sa area sa public plaza sa mga nagabaliga diri bala sa mga bulak. So sa subong Bomborlin wala na diri sila siguro kagahapon sa hapon. Bomborlin malimpyo naman dira. Yes, may mga bilin pa man nga mga gintindogan nila o na mga kiosk nila mga kabayan gintindog para pasulungan nila kagapon ara pa sa gyapon Bomborlin pero wala na diri ang manubaligya sa bulak. Dumi nagapanghabol sa wala mo. Tawagin man na. Bomborlin bata. Bata. Oo. Diri na sila ang mga nagabaligya di ba Bomborlin sa mga kape, soft drink diri sa may public plaza. Sa gyapon na arid sila nagatulog Bomborlino nagligad may hapin na may hapin may karton. Yes, may karton Bomborlin. Kakatugnaw subong nga nasundo gagawom bala Bombo Carl. Amo gani do nagatulo-tulo gani Bomborlino ang manipis nga pagpanaliti pero hindi gid sige-sige ang pagtulo Bomborlino pero ti ko mabatsa ganan ni nga nagabubo na gid Bomborlin ti paon maninila sigli ng mga kabataan nga nagahigda diri Bomborlin pahalina ini sila pero ay tungod ko may naghulag gali kay tawo Bombo Carl, thank you gid. Bomborlino may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl Maya Defensor. 2 minutos sa nabili natin sa alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Nobyembre 2, taong 2022, All Souls Day, 53 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga guro handa na po sa full implementation ng face-to-face classes ngayong araw matapos ang mahigit 2 taon dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Ilang local government units naman nagkansila ng pasok ngayong araw kasabay ng unang araw ng full face-to-face classes. Mahigit 3 milyon na raw itong katao ang apektado ng bagyong Paeng. Ayon po yan sa Department of Social Welfare and Development. Si Pangulong Marcos naman at pamilya nito humabol din sa pagdalaw sa puntod ng yumaong ama. Ang Department of Public Works and Highways inatasan na maglagay ng district office sa Bangsamoro Region para yan sa pagsasaayos ng mga napinsala ng kalamidad. Mga namatay dahil pa rin sa pananalasa ng bagyong Paeng na dagdagan pa pumalo na sa 100 at 12 ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang Land Transportation Office naman, todo na rin ang paghahanda sa pagbabalik ng mga motorista sa Metro Manila pagkatapos ng undas. Sangkaterbang basura naman iniwan ng mga dumalaw sa ilang sementeryo dito sa Metro Manila. Sa iba pang mga balita, halos 170 kabahayan apektado sa sunog sa Cebu, higit 100 at 50 pamilya itong apektado. At sa ating international news, ang North Korea nagbanta ng mas mabigat na hakbang kapag patuloy ang Amerika sa military drill sa South Korea. At si Elon Musk naman inanunsyo ang buwan ng singil para yan sa mga verified Twitter user. At sa atin pong sports balita, itong Brooklyn Nets coach na si Steve Nash sinibak na dahil sa mahinang performance daw ng koponan sa pagsisimula po yan ng bagong season ng NBA. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sinuspinde ang pasok sa ilang paaralan sa bansa kahit na ngayong araw po, yung unang araw ng pagpapatupad ng full face-to-face classes matapos ang mahigit 2 taon dahil rin sa epekto po yan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ang pagkansela ng ilang local government units ay dahil na rin sa pinsalang dulot ng severe tropical storm Paeng. Kabilang narito ang Cavite, lahat ng level mula ngayong araw hanggang 5 po, kanselado ang klase sa Tuguegarao City. Lahat ng level po, public at private schools mula ngayong araw hanggang bukas. Doon naman po sa Antique, lahat ng level sa public at private schools, epektibo po yan ngayong araw at magpapatuloy ang kanilang klase sa Nobyembre 7. Doon po sa Laguna, lahat naman ng level sa public at private schools ay kanselado ngayong araw hanggang sa Nobyembre 5. Sa Cotabato City, lahat ng level itong public at private mula Nobyembre 2 ngayong araw po yan hanggang 5. Sa Vigan City, doon po sa Ilocos Sur, lahat ng level sa public ngayong araw. Doon po sa Cagayan, sa Solana, lahat ng level sa public at private schools kanselado ngayong araw. Sa Enrile, lahat din ng level sa public at private kanselado ngayong araw. Gataran, lahat po ng level sa public at private schools ay kanselado po ngayong araw. Maging sa Lalo, doon pa rin sa Cagayan, lahat ng level sa public at private school ay kanselado ngayong araw. Maging sa Amulunga, elementary po yan hanggang sa senior high school sa public at private hanggang bukas.
Baging sa Tuguegarao City, lahat po ng level sa public at private ay kanselado hanggang bukas sa Apari. Lahat ng level sa public at yan po ay ngayong araw. Una rito po, inihayag ng Department of Education na tuloy-tuloy na raw itong pagpapatupad ng 5 araw na face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan simula ngayong araw. Sinabi po ni Attorney Michael Powa, ito yung tagapagsalita ng DepEd na base na rin ito sa Department Order number 44. Itong mandatory na 5 araw na in-person classes at ito raw yung general rule na kanilang susundin. Tuloy-tuloy naman ang koordinasyon ng DepEd sa mga local government units para sa mga available house learners o kaya magtatayo ang DepEd ng pansamantalang temporary spaces para sa ligtas na pag-aaral ng mga bata. Sa panig naman po ng Alliance of Concerned Teachers o ACT na nawagan ang mga ito sa Department of Education na dapat daw na siguraduhin na ang mga itatayong temporary learning spaces ay ligtas, accessible at maayos para sa pag-aaral ng mga estudyante. Papalo na raw sa mahigit 3 milyong katao ang apektado ng pagtama ng severe tropical storm Paeng dito sa bansa. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary at Spokesperson na Romel Lopez, ang naturang bilang ay mula na rin sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nangako itong patuloy nilang babantayan ng ating mga kababayang hanggang sa ngayon ay apektado pa rin ng bagyong Paeng. Anya sa ngayon ay nasa 76,000 displaced families ang nanunuluyan pa rin sa mga temporary shelters. Dagdag ng opisyal, ang naturang mga pamilya ay mula pa sa National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Region 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 7, 8, 9 at Bangsamoro Autonomous Region and mostly Mindanao. Sinabi pa ni Lopez na nagbibigay na rin daw sila ng tulong at financial assistance kasama na rito ang mga nasa labas ng evacuation centers. Naipamahagi na rin daw ng kagawaran ang nasa 69 million pesos na halaga ng assistance. Sa naturang tulong, nasa 65 million pesos ang mula sa DSWD at 3 million naman ang mula sa iba't ibang local government units. Kaugnay niya, nakatanggap na rin itong Department of Social Welfare and Development ng tulong mula sa non-government organization na nasa 13,600 pesos. Prioridad pa rin naman daw ng kagawaran ang pagbibigay ng tulong sa mga nawalan ng tirahan dahil pa rin sa pananalasa ng bagyo. Ang mga pamilyang nawalan ng kaanak dahil sa bagyo ay nakatanggap na ng 10,000 pesos na tulong mula po yan sa Department of Social Welfare and Development. Samantala, mayroon pong 186.4 million pesos na Quick Response Fund ang kagawaran po at 82 million naman itong available standby funds sa kanilang mga regional offices. Una rito, binuksan na rin ng DSWD ang kanilang opisina para sa mga donasyon para sa mga biktima ng bagyong Paeng. Tumatanggap daw ang kagawaran ng cash o in-kind donations. Papalo na rin sa 100 at 6 na pong cities at municipalities ang nasa ilalim sa ngayon ng state of calamity. Samantala, ang Pangulong Marcos at pamilya nito humabol pala kahapon sa pagdalo sa puntod ng yumaong ama habang ang Department of Public Works and Highways inatasan na pong maglagay ng district office sa Bangsamoro Region para sa pagsasaayos ng mga pinsalang kalamidad. At may-report si Bombo Dennis Hamito. Hindi rin nagpahuli ang pamilya Marcos sa pagbisita sa kanilang mga mahal sa buhay. Partikular na si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. kung saan ay nakahimlay ang kanyang labi sa libingan ng mga bayani. At ang pamilya Marcos ay nakahanap naman ng pagkakataon na personal na makadalaw. Partikular na si Pangulong Bongbong Marcos na nanggaling pa sa ilang aerial survey na isinagawa dahil pa rin sa epekto ng bagyong Paeng. Pangunahin na dito sa lalawigan ng Cavite at dumiretso naman doon sa may parte ng Maguindanao para magdaos din ng briefing doon sa mga opisyal ng naturang rehiyon o dyan sa Bangsamoro Region upang mabatid kung ano ang lawak ng pinsala at kung anong tulong ang may pagkakaloob sa mga residente doon. Layunin naman ng Pangulo na personal na dalawin ng mga ito hindi para makadagdag doon sa pagkakaabalahan ng mga tao kundi ay makita yung personal, yung naging epekto
ng naturang kalamidad, pati na kung anong mga hakbang ang kinakailangan gawin. Kaya naman, inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na magtalaga ng district office doon sa Bangsamoro Region upang matugunan ang pangangailangan para sa restoration ng mga nasira, dala ng bagyo at ganun din ay mabilis na may proseso yung mga kinakailangang hakbang para sa mga proyektong infrastruktura long term ang tinutukoy ng Pangulo dahil yung mga proyekto hindi lamang yung naapektuhan ng bagyo kundi pati na yung iba pang mga proyekto na nasa Bangsamoro Region na kinakailangan umano na madaliin dahil nga ito ay kailangan ng mga residente sa naturang lugar. Tiniyak din ng Pangulo ang pagkakaloob na tulong tuloy-tuloy kahit hindi niya personal na mga dalaw ang iba pang mga lugar na nasalanta rin ng Bagyong Paeng at ng iba pang mga nagdaang kalamidad. Narito naman ang mga tagubilin ng Pangulo kaugnay ng kanyang pagbisita doon sa mga nasalanta ng bagyo. Tiyakin na lahat ng dapat gawin ng national government ay ginagawa natin at lahat ng pangangailangan na nanggagaling sa inyo. Ng mensahe ng Pangulo, Bombo Gerald, Bombo Jane at mga kabombo, mga ka-Star Nation. Dito, pinupunto ng Pangulo na yung tulong na ipagkakaloob ay dapat tuloy-tuloy kahit wala yung kanyang presensya at dapat ay coordinated from national government to local government units ang mga effort at initiatives upang matiyak na tuloy-tuloy ito kagaya ng pag-alalay through Department of Public Works and Highways at Department of Social Welfare and Development. Itong mga ayuda na ipinagkakaloob ay sabi nga niya, babaguhin yung sistema kaugnay dun sa distribusyon ng mga relief supply at hindi na kinakailangan yung mga staff na nakakabala umano dito sa pagkakaloob ng tulong sa ilan sa ating mga kababayan. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, itong talagang malaki yung pinsala ng kalamidad at ayun nga, inatasan na pala yung DPWH sa Bangsamoro Region na talagang isaayos na itong mga nasirang mga struktura, mga kalsada at nagkikipag-ugnayan din tayo sa DPWH sa Bombo Dennis regarding dito nga, lalong-lalo na yung mga nasirang tulay pero wala pang tugon itong DPWH. So tuloy-tuloy naman itong pagkumpuni ng DPWH dito sa mga nasirang mga struktura, lalong-lalo na sa mga kalsada na daraanan ng ating mga kababayan, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Gerald, sapagkat pangunahin na tagubili ng Pangulo yung mabilis na aksyon dito at hihingi siya ng update dahil kahit daw hindi niya kinakailangan personal na puntahan yung mga lugar at magkakaroon ng cabinet meeting within this week dahil nga, syempre, hindi natuloy kahapon dahil piyesta opisyal. No? Pero may mga pulong pa rin na pinuntahan ng Pangulo kasama yung kanyang mga miyembro ng gabinete. Pero yung mismong cabinet meeting ay nakatakdayan sa mga susunod na araw dahil nga nagkaroon ng mga aktibidad at tapat pa sa piyesta opisyal ang naturang pulong ng mga miyembro ng gabinete ng Marcos administration. Pero maglalabas sila ng update kung ano yung kabuang lawak ng pinsala na natukoy at kung ano yung available funds. Nakikipag-ugnayan naman sa Department of Budget and Management para dun sa karampatang tugon para sa pag-allocate. Lalo't medyo nandito na tayo sa dulo ng 2022, kinakailangan magkaroon ng adjustment dun sa mga pondo at kung paano magiging diskarte. Iyan ang iuulat naman ng mga ahensya ng pamahalaan pag nagharap-harap sila within this week o bago matapos itong linggo, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ako, sigurista ng mga nanay. Kaya naman, for their anak, game sila para sa tulong, health, plus proper diet and exercise. Ang Cherry Per Tangkad Sagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. CGF, ito yung tulong para sa height. Yung Turin, tulong naman yan para sa eyesight. At Lysine, tulong yan para sa katawan. May Cherry Per Drops for Babies, Syrup for Kids at PGM for Teens. Cherry Per Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherry Per ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa kaugnay na balita, nadagdagan pa yung bilang po ng mga nasawi dahil pa rin sa pananalasa ng severe tropical storm Paeng. Sa data po mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council,
dalawa pa itong naidagdag na namatay, kaya lumobo na sa 112 itong namatay. Nananatili naman na missing itong 34 na katao. Sa report po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 82 sa mga namatay ay nakumpirma na habang ang 30 ay patuloy pang bina-validate. Karamihan sa mga italang namatay ay mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na mayroong 61 confirmed fatalities. Sinundan ito ng Region 6 na mayroong 6 at 18 itong kumpirmadong namatay at 3 naman itong sa Region 12. Sinabi ng ahensya na nasa 103 na katao ang napaulat namang sugatan, habang 65 itong kumpirmadong sugatan at 38 ang patuloy pang bina-validate. Sa pinakahuling pagtaya ng NDRRMC, ang estimated damage sa sektor ng agrikultura ay lumobo na sa 1.3 million pesos or 1.3 billion pesos. Samantala, iniulat naman ng National Grid Corporation of the Philippines na natapos na ang pagpapanumbalik ng kuryente sa mga lugar na apektado ng severe tropical storm Paeng. Sinabi ng NGCP na bumalik na sa normalang power transmission operation sa Luzon matapos may balik ang La Trinidad-Sagada 69 kV line noong Lunes ng gabi. Nasa normal na operasyon naman ang transmission services sa iba pang mga apektadong lugar. Ang mga transmission services sa Benguet, Mountain Province, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Zambales, Laguna, Quezon, Batangas, Northern Camarines, Southern Camarines, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Leyte, Southern Leyte, Aklan at Antique ay fully operational na. Tiniyak ng power company sa publiko na patuloy nitong binabantayan ang mga weather disturbances. Sinabi nito na handa itong i-activate ang command center sakaling magkaroon ng anumang banta sa alinman sa mga transmission facility nito. Samantala, ang mga telecommunication providers ay nagsisikap naman na may balik ang mga connectivity services sa mga lugar na tinamaan ng Paeng. Samantala po, pinaghahandaan na rin ng Land Transportation Office o LTO ang pagbabalik ng libu-libong motorista po sa Metro Manila pagkatapos ng undasa. Itong tiniyak po ni LTO National Capital Region West Director Roque Verzosa III. Kaugnay nito, inabisuhan po ni Verzosa ang mga motorista na asahan itong mabigat na daloy ng trapiko at ang pagkakaroon ng mas maraming tao sa kalsada ngayong gabi ng Martes at umaga po ng Miyerkules. Sinabi po ni Verzosa na noong nakarang linggo pa lamang ay nakahanda na ang lahat ng tauhan ng LTO para sa Oplan Undasa at Oplan East Navero 2022. Inaasahan na kasi na maraming mamayana ang makikilahok sa taon ng tradisyon matapos ang 2 taon na paghihigpit dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Ang mga guro handa na sa full face-to-face classes. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Nakahanda na ang Department of Education para sa pagpapatupad ng full face-to-face classes. Ayon kay Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas na nakapag-adjust na ang mga guro, wala nang ipatupad ang partial face-to-face noong buwan ng Agosto. Sang-ayon ito sa pagsusuot ng face mask sa mga mag-aaral dahil ito lamang anya ang proteksyon na natitira para sa kanila. Well, ang alam nga po ng media rito ay bukas yung full face-to-face, pero hindi alam ng marami ay mula August 22, marami na po tayong mga paaralan na nagsimula na nung tinatawag po natin na full face-to-face, yung 100%, yung 100% in-person classes, Yung iba naman nag-transition from August 22 up to last week, ng October, yan po, kaya halos lahat naman po talaga ngayon, Well, sa kabila po yan, ang lahat ng mga tinatawag po natin, limitations po natin, kaya talaga nag-adjust talaga tayo, yung mga teacher po talagang nag-adjust ng gusto, Nauna rito, inanunsyo ng DepEd na susunod sila sa executive order na ipinalabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na optional na pagsusuot ng face mask sa loob ng mga paaralan. Umasa rin ang grupo na matugunan ni DepEd Secretary at Vice President
Sara Duterte Carpio ang mga hinaing nila gaya ng pagbawas ng mga workload hours sa mga guro. Maximum po 6 hours, no? Based on Magna Carta, that is maximum. Wala namang tinatakdang minimum. Kaya po may mga ilan po, no, na makukulit sa DepEd system na sinasabi kapag ka less than 5 hours, 6 hours ka, ikaw daw ay underload. Hindi po underload ang tawag po doon. Ano po? Wala po tayong itinatakda na minimum. Ang sabi diyan, any teacher engage in actual classroom teaching, no, ay hindi po dapat siya i-require, shall not be required to teach, no, for more than 6 hours, no, of actual classroom instruction. Anong ibig po sabihin niyan? Hindi ka lalampas ng 6 na oras. Masyadong mabigat po yung 6 na oras po na yan. Ang ginagawa po ng ilan po nating mga kababayan na namumuno sa ating mga eskwelahan, mina-maximize. Diba? Tama po ba yun? Well, legal na i-maximize po yung 6 na oras. Pero hindi naman lahat ng legal ay tama eh. Di ho ba? Legal yun. Kasi yun ang sinasabi ng batas, no? Ang sinasabi ho natin dyan, napakahirap po ng straight teaching na 6 na oras, no? Pero by the way, kung ikaw ay advisor po ng klase, advisor ka ng isang section or ng isang major club, no, babawasan ka ng 1 hour, no? Kasi yung pagiging advisor mo ng klase, ng isang section or ng club, no, is considered 1 hour of actual teaching. Kaya 5 hours na lang po ikaw. Na po, ganun po yun, sir, no? Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! May mga update pa po tayo mamaya kaugnay dyan sa pagbabalik ng full implementation na po ng face-to-face classes. Samantala, umaasa naman ang isang mambabatas na maipapasa agad ang kanilang panukala na naglalayong mailikas din po itong mga hayop sa tuwing mayroong mga dumaraan na kalamidad gaya ng bagyo. Ayon po kay House Deputy Majority Leader Representative Alfred De Los Santos, nais din kasi umano niyang mai-rescue ang mga livestock at work animal sa isinasagawang disaster response ng ating pamahalaan. Nais daw niyang maging isa itong government policy at operations. Nagkukulang daw kasi ang pamahalaan sa ganitong guidelines kaya dapat magkaroon ng effort para mailigtas din ang mga alagang hayop at mga livestock. Paliwanag ng mababatas, nakadepende raw kasi ang mga apektadong pamilya sa naturang mga alagang hayop pagkatapos ng kalamidad dahil pagkakakitaan pa rin nila ang mga ito. Ilang mga probinsya naman daw ang nag-i-evacuate sa mga alagang hayop gaya ng mga kalabaw at manok. Pero ito ay limitado lamang. Dahil dito sa pamamagitan daw ng kanilang House Bill 1915 o Animal Calamity Rescue Act ay layo nitong magkaroon ng formal animal at livestock rescue measure sa iba't ibang panig ng bansa. Nakikita daw ni De Los Santos ang local agriculture at environment officers na siyang mayroong key roles at atasan din ang mga local resident at enterprises na magtalaga ng temporary holding areas para yan sa mga nailigtas na mga hayop. Kapag ang mga alkalde at mga gobernador daw ay makikipagtulungan sa kanilang mga constituent, ay siguradong maisa sa katuparan ang kanilang panukala. Naniniwala itong makakahanap ang mga local government officials ng paraan para mailigtas ang lahat, hindi lamang ang mga apektadong mga residente, kundi maging ang mga alaga nilang mga hayop. Samantala po, pinabulaan na naman ng Department of Education ang mga lumabas na ulat na binawi ng kagawaran ang mga distance learning gadgets ng mga guro sa National Capital Region. Ayon po kay Department of Education spokesperson Attorney Michael Poa, nakausap na raw niya ang Regional Director ng National Capital Region matapos lumabas ang naturang balita. Anya, wala naman umanong order ang DepEd na ibalik ang mga guro itong mga gadgets na ibinigay sa kanila. Una rito, sinabi nga ng Alliance of Concerned Teachers na ang mga gadgets na inisyu sa public school teachers para sa pagpapatupad ng distance learning ay pinababalik sa ilang lugar. Ayon sa grupo, binawi raw ng Department of Education ang mga laptop, desktop, itong tablet at smartphones na ibigay sa mga guro para sa pagpapatupad ng blended learning noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic.
Ito ay bago raw ang pagpapatupad ngayong araw ng full in-person classes. Nakatanggap daw ang grupo ng kanilang kabilang na po ang mga paralang pinasasauli ang mga gadgets ay ang mga public schools sa Zamboanga del Sur, ang Camarines Norte, Quezon City, Malabon at sa Cebu. Pero ayon kay POA, nakausap na rin niya ang mga schools division superintendent ng Quezon City at Malabon. Pero wala raw ganitong direktiba sa mga guro. Sa ilang lugar na mga nabanggit ng Alliance of Concerned Teachers ay i-verify daw ito ng Department of Education. Tiniyak naman ng Office of the Vice President na tuloy-tuloy ang kanilang pamamahagi ng tulong sa ating mga kababayang apektado ng severe tropical storm Paeng. Kasunod na rin ito ng pamamahagi ng opisina ng Pangalang Pangulo ng 100 kaba ng bigas sa San Pedro, Laguna. Pinadala ito sa naturang lugar sa pamamagitan niya ng Office of the Vice President Disaster Operations Center. Nasa 1,211 mga residente ang naninirahan ngayon sa 6 na evacuation centers sa naturang probinsya na apektado pa rin ang pananalasa ng bagyong Paeng. Ito ay base na rin sa data ng City Social Welfare and Development Office ng San Pedro. Ayon pa kay CSWD San Pedro Laguna Head Maria Fatima Autor, plano ngayon ng local government na magpadala ng initial portion ng naturang donasyon sa mga barangay ng Cuyab, San Roque at Landayan. Sa pangunguna naman daw ni San Pedro Mayor Art Mercado, ay siguradong makakarating ang naturang tulong sa lahat ng nangangailangan at mga pamilyang nakababad pa hanggang ngayon ang kanilang mga bahay sa tubig. Kasabay nito, todo naman ang pasasalamat ni Mayor Mercado sa Office of the Vice President Disaster Operations Center dahil sa natanggap nilang tulong na una ring isinagawa sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Sara Duterte. Pinangunahan ng volunteers mula sa Philippine National Police at Philippine Air Force ang relief operations sa nasabing lungsod. Samantala po ang Philippine National Police tiniyak pa rin na mahigpit na babantayan itong mga terminal sa bansa hanggang matapos itong Todos Los Santos ngayong araw. At may ibang detalye si Bomochil Emprido. Tuloy-tuloy nga ang isinasagawang monitoring ng mga kapulisan sa iba't ibang terminal gaya na lang dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Kahit nakakaunti na raw kasi ang umuuwi kumpara noong weekend, ay babantayan pa rin nila ang lagay ng biyahe kung sakaling magkaaberya. Matatandaan rin kasi na madaming na-stranded dito sa PITX dahil yan sa bagyong Paeng na nagpadismaya sa kanilang pag-uwi. Ayon kay Police Lieutenant Efren Cales, ang Deputy Commander sa PITX, bantay sarado pa at patuloy na nakakalat ang ilang opisyal ng kapulisan para sa kaayusan ng pagbiyahe. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Police Lieutenant Efren Cales. Ang Parañaque Police Station po ay nandito para sa police presence and continuous monitoring sa mga passengers natin. As of now po, ang passenger count natin ay nasa 34,000 as of 11 a.m. Wala po siyang pinagbago kahapon, nasa 36,600, kunti lang po ang diferensya, ma'am. As of 11 a.m. lang po ngayon yan, ma'am. Nag-start po yan ng 6 a.m., ma'am. So, possibly, aabot siya ng mga 40,000 sa ngayong araw, ma'am. Unlike nung October 30, 31, umaabot siya ng 70,000, ganun po, 80,000 per day. Mas kumunti po siya ngayon, ma'am. Sa ngayon po, ang total namin dito is 32 po. Sa amin po sa Parañaque, meron kaming 12 police officers dito po, ma'am, nakakalat sa paligid, pati po sa mga entrance doon. Meron po kaming augmentation from NCRPO na 10, from Maritime Group na 3, at saka 3 rin po sa aming Southern Police District. Anong mga nakaraang araw po, like no October 30, meron lang pong, hindi po siya counted as stranded, ma'am, kasi undecided po yung pasahero kung tutuloy o hindi. Nag-cancel sila ng trips, mga 15 trips, pero as of now hanggang kapon, back to
to regular routes na po yung mga bus natin, wala pong canceled trips ma'am. Sa mga nagbabalak pa pong bumiyahe na sa mga susunod na araw o ngayong araw, mag-monitor po tayo, manood tayo ng TV, sa news kung saan po babagsak yung bagyo, kung saan maapektuhan para iwasan po natin yung mga lugar na yon. At syempre, magdala po tayong pagbibiyahe po, lalo na mga long distance, magdala po tayong sapat na pagkain, mga sapat na pera kung sakaling tumagal sa biyahe, meron po tayong makakain. Last November 1 kasi nung past year ma'am, talagang maraming tao, nag-average siya ng 60, 70,000, 12 noon pa lang. Ngayon po na may bagyo ma'am, medyo talagang nag-decrease po yung bilang ng mga passengers natin. Yun ma'am. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala sa katerbang basura, iniwan naman ang mga dumalaw sa ilang sementeryo sa Metro Manila ngayong undas at itong ports operation balik normal na matapos ang pananalasan ng bagyong Paeng ayon po sa Philippine Ports Authority. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpahayag daw ang ilang foreign ambassadors ng kailang simpatya at nangako ng tulong sa mga biktima ng severe tropical storm Paeng. Ang European Union ay nagpaabot daw ng pakikiramay sa pamilya ng mga biktima ng bagyong Paeng. Nangako ang mga ito ng tulong sa bansa matapos madalasa ang bagyo. Sinabi naman United States Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, na ang kanilang team ay minomonitor pa raw ang development at nangakong aalalay sa gobyerno ng Pilipinas. Samantala, nagpahayag din ng suporta si Australian Ambassador Designate to the Philippines, He Kyong-yo, at nangako ring magbibigay ng tulong sa mga biktima ng bagyo. Nangako rin ng tulong at patuloy na minomonitor ng United Kingdom ang sitwasyon sa mga apektadong lugar. Ito naman ang inihayag ni United Kingdom Ambassador Designate to the Philippines, Laurie Bufils. Nagpaabot din ng dasal sa mga biktima ng kalamidad si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Shilian. Idinagdag nitong tuloy-tuloy ang kanilang koordinasyon sa Philippine government para magbigay ng tulong. Maging si Japanese Ambassador to the Philippines, Kushikawa Kazuhiko, ay nagpahayag din ng simpatya sa mga biktima ng bagyo. Sa hiwalay na statement, inihahanda na raw ng Japanese government ang tulong na ibibigay sa Pilipinas kasunod ng pagtama ng bagyong Paeng. Samantala, nananawagan ngayon ang Department of Social Welfare and Development sa ating mga kababayan na nais mag-donate o magbigay ng tulong para sa mga biktima ng severe tropical storm Paeng na bukas na itong kanilang opisina para rito. Sa post ng DSWD, lahat daw ng kanilang opisina sa buong bansa ay bukas para sa mga nais magbigay ng tulong. Tumatanggap daw nga ang DSWD ng cash at kahit anong donasyon. Kabilang naman daw sa mga kinakailangan ngayon ng mga residenteng apektado ng bagyo ang pagkain, damit, ang sleeping kits, hygiene kits, tents, itong orthopolins at itong tarpaulins at cash. Ang mga donors ay pwedeng magbigay ng in-kind donations sa pinakamalapit nilang DSWD Field Office o pwede rin dito sa National Resource Operations Center na matatagpuan sa Barangay 195 na Iya sa Chapel Road sa Pasay City. Dito po yan sa Metro Manila.
Sa iba pang balita, nagsimula nang magpatupad ng presyo o dagdag presyo ang mga kumpanya ng liquefied petroleum gas. Halos magkakasabay na nagpatupad ng dagdag presyo ang mga kumpanya maliban lamang sa sulay na epektibo kaninang alas 6 ng umaga. Mayroong 3 pesos and 50 centavos ang itataas sa kada kilo ng LPG at 1 peso and 96 centavos naman ang itataas sa kada liter ng auto LPG ng Petron at Phoenix. Ang sulay ay mayroong 3.03 pesos and 55 centavos sa kada kilo ng taas presyo ng kanilang LPG. Paliwanag naman ng Department of Energy na nagsimula ng mag-imbak ng heating fuel gaya ng LPG ang mga bansa na nakakaranas ng winter o taglamig. Samantala po, sangkaterbang basura iniwan po ng mga dumalaw sa ilang sementeryo kahapon dito sa Metro Manila. At may buong detalye si Bombo Alayza Eclarinal. Narito tayo ngayon sa bahagi ng Manila North Cemetery na kung saan inabangan natin ang pagsasara matapos ang long weekend. Libo-libo kasi ang bumisita sa loob ng nasabing libingan para bisitahin ang kanilang mga mahal sa buhay na naging dahilan ng pagbuhos ng mga tao sa lugar. Masasabing itong sementeryo na siguro ang may pinakamaraming mga taong bumuhos, lalo na at ito ang unang pagkakataon sa loob ng 2 taon na nabisita muli o pinayagan ng publiko na sabay-sabay dahil sa pagluluwag na rin makaraan ng pinakamahigpit noon sa gitna ng COVID-19 pandemic. Kaya naman hindi na iwasan na may mga nahimatay at nahilo dahil sa sobrang dami talaga ng tao na dumagsa para dumalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ang mga otoridad dito ay sadyang hindi maganda ugaga sa pagsasaayos sa tindi ng human traffic. Itong Manila North Cemetery kasi ang pinakamalaking sementeryo dito sa Metro Manila kung saan umabot na sa 1 milyon ang mga nakahimlay dito. Ayon kay Michael Joseph Manuel, Officer in Charge ng Manila North Cemetery Operations, Manila Disaster Risk Reduction and Management Council, may mangilan-ngilan nang dinala sa kanilang first aid tent dahil hindi umano maganda ang naging pakiramdam sa loob ng Manila North Cemetery na kung saan nahihilo at ang ilan ay nahimatay. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag sa Bombo Radyo ni Manila North Cemetery Operations Officer in Charge, Michael Joseph Manuel. Actually, mayroon tayong mga cases na dinala naman na sa ospital ng Tondo as advised by our representative na doctor from Manila Health Department. Pero lahat naman po are in stable condition. May mga nalaglag po tayo na residente dito from the nicho. Meron din po tayong mga abdominal pain na hindi na kinaya yung pain. Tinransport na po natin sa mga kalapit nating hospital. And yun nga po, majority ng ating na-transport is sa hospital ng Tondo. Beforehand naman, bago every undas, nagpe-prepare naman po tayo lagi with our stakeholders, our partners such as the fire volunteers, the EMS volunteers, the Philippine Red Cross, Bureau of Fire Protection, and other stakeholders. Kasama din natin sa preparation yung MPD, kaya po may mga position po tayo sa labas ng ating sementeryo at may mga naka-standby rin po dito sa loob para po anticipation na maraming taong darating regardless po kung rain or shine po ang mangyari. Samantala, tulad ng inaasahan ng mag-ikot naman ang Bombo Radyo sa loob ng libingan, ay napansin pa rin natin ang sangkaterbang mga plastics, plastic bottles at mga papel na nagkalat na iniwan ng mga dumalaw. Agad namang nagwalis ang mga tauhan at kinauukulan sa loob ng sementeryo para mapanatili pa rin ang kalinisan sa loob ng Manila North Cemetery hanggang sa matapos ang undas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pinakamababang kaso ng COVID-19 mula noong buwan ng Hunyo na italapuyan ng Department of Health. Ang bagong kaso pumalo lamang sa mahigit na 600 at ang Pilipinas nakapagtala ng 300,000 cases ng acute respiratory infection. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA
World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International Correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala po sa ibang mga balita naman mamaya tunguhin natin dyan sa Aurora Quezon Elementary School dahil yan po ang isa sa mga pinakamalaking eskwelahan dito sa Metro Manila para pa rin sa pagpapatupad ng face-to-face classes. Samantala po ang Zamboanga City raw nakapagtala rin ng 121 million pesos na pinsala sa infrastruktura dahil sa bagyong Paeng. Yan at iba pang balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Pumalo sa 121 million pesos ang iniwang pinsala sa infrastruktura ng Bagyong Paeng sa lungsod ng Zamboanga. Ito ay batay sa inisyal na ulat ng City Disaster Risk Reduction Management Office na karamihan sa mga nasirang infrastruktura sa syudad ay mga tulay at flow protection facilities. Maliban sa infrastruktura, nag-iwan din ng pinsala ang bagyo sa sektor ng agrikultura ng lungsod kung saan naabot sa 1.8 million pesos ang halaga. Nasa 50 barangay sa syudad ng Zamboanga ang apektado at kasalukuyang nanunuluyan sa 42 evacuation centers. Ang pinaka-naapektuhang barangay sa Ayala, Tulungatong, Tugbungan, Tumaga at Putik. Ayon kay Zamboanga City Mayor John Delipe, nasa 10,754 pamilya ang apektado sa hagupit ng Bagyong Paeng. Samantala, pinangunahan naman ni House Majority Leader Congressman Manix Delipe ang pamamahagi ng family food pack sa mga evacuees sa kasalukuyang nanunuluyan sa Tetuan Central School. Tiniyak naman ng mambabata sa mga apektadong pamilya sa Zamboanga na bibigyan sila ng sapat ng tulong ng pamahalaan. Sa kabilang dako, ikinatuwa naman ng mga disaster workers ang panukalang magbibigay ng sapat na sahod at benepisyo para sa kanila. Umaasa na maaprubahan ang nasabing panukala. Sa panayam ng Bombo Radio kay Edwin Rainer Parafina, isang disaster worker at barangay coordinator ng Barangay Tatalon dito sa Quezon City, na malaking tulong para sa kanila na mabigyan ng sapat na sahod at benepisyo. Pakinggan natin ang pahayag ni Edwin Rainer Parafina sa panayam ng Bombo Radio. Po ay natutuwa personally kasi yan po ay matagal ng kahilingan ng ating mga disaster workers na magkaroon ng regular sila na benepisyo para po sa kapakanan rin ng nila. Mahirap po ang trabaho kasi ng disaster, ma'am. Unang-una, kailangan po na ma-secure natin ang kanilang mga family in case na sila naman ang lumagay doon sa na maano ang kanilang mga buhay. Gaya po nung napanood natin sa mga balita na may mga namamatay po tayo na rescuers, sana po matugunan ng ating gobyerno na magkaroon po tayo ng benepisyo at na mabigyan sila ng maayos na sweldo o allowance. Samantala, Bombo Gerald, iniulat naman ngayon na target ng Civil Service Commission na mailabas ang test result sa isinagawang face-to-face examination noong October 23 sa darating na December 3, 2022. Ito'y matapos nagsimula ng bumalik sa dati ang mga serbisyo ng Civil Service Commission. Ayon kay CSC Chairman Carlo Nograles, nasa 74,766 ang kabuang bilang ng examinees para sa tatlong magkakaibang civil service examination. Malugod ding iniulat ng Chairperson Nograles na naging matagumpay at very peaceful ang isinagawang face-to-face civil service exam. Sa pagbabalik sa dati ng mga serbisyo ng CSC, umaasa si Nograles na magtuloy-tuloy ang mga programang nakakatulong sa pagbuo ng isang tapat, mahusay at epektibo na pamahalaan. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Alamin na natin yung mga sitwasyon sa iba't ibang paaralan dito sa National Capital Region naman.
dahil nga dito sa full implementation na ng face-to-face classes at ilan daw sa mga paaralan ay magsasagawa pa rin ng blended learning. Nasa lungsod ng Maynila si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, live tayo ngayon dito sa Aurora A. Quezon Elementary School kung saan ay ang ilang mga school sa Metro Manila ay nakapanayam natin. Ang ilang mga estudyante gayon din ng mga guro kung saan ay nagpatupad na ng full face-to-face classes ang ilang mga schools dito sa Metro Manila. Gayon din ang handa na ang mga guro sa in-person classes kung saan ay nakaprepara na rin ang kanilang gagamitin sa pagtuturo. Ayon nga sa pakikipanayam natin dito sa principal dito sa Aurora A. Quezon Elementary School, kay Sir Randy Emen, ayon sa kanya ay nahanda na raw ang mga guro sa ipinatupad ng Department of Education kaugnayan sa full face-to-face classes o yung tinatawag na in-person classes. Sa ngayon, Bombo Gerald, ang isang building dito sa Aurora Quezon Elementary School ay i-demolish kaya pansamantala muna ang ilang mga estudyante ay isa sa ilalim pa rin sa blended learning o kung saan ay ihatid muna yung mga gagamitin ng mga bata sa pag-aaral kung saan yung may mga module na tinatawag, Bombo Gerald. Kaya naman this week, ang grade 3 and grade 4 ay face-to-face classes sila, samantala ang grade 5 and grade 6 ay online classes. Vice versa yan, Bombo Gerald, kung saan next week naman, ang grade 5 and grade 6 ang mag-face-to-face, samantala ang grade 3 and grade 4 ay online class. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Sir Randy Emen. Aurora Quezon Elementary School is prepared for the new challenge, a great challenge for us, lalo na we have a special case dahil ang isang building natin ay de-demolish. So medyo challenging sa amin to do the face-to-face, the full blast of face-to-face classes. That's why we have a different modality with regards to compared to other schools in Manila. Now, in our kinder, grade 1, grade 2, SPED, ALS, and Alive, we have a full blast face-to-face classes, not compared to grade 3, 4, 5, and 6, wherein they have 1 week in and out. This week, grade 3 and grade 4 will be on face-to-face, while grade 5 and grade 6 will be online in the sense that they are sharing the classrooms. Kasi ang isa sa pinakamalaki nating building na nagkikater ng 45 instructional classrooms ay about to be demolished. So, next week, grade 5 and grade 6 naman ang papasok, then 3 and 4 will have their online class. Yan ang bahagi ng payag ni Sir Randy Emen na principal dito sa Aurora Quezon Elementary School, kung saan ang binubuo ang mga estudyante na 2,000 sa umaga, gayon din sa hapon, mahigit 2,000 din ang papasok ng full face-to-face. Una rito, inihayag ni Attorney Michael Powa, kaugnay sa in-person classes sa mga pampublikong paaralan, noong ika-22 ng Agosto ay nagkaroon na ng face-to-face classes kasabay ng pagbubukas ng klase. Sa Department of Education Order number 44 ay mandatory na ang 5-day in-person classes. Aniya ni Attorney Powa, ito raw ang general rule na sinusunod. Sa kabilang banda, Bombo Gerald, para sa lahat ng paaralang naapektuhan ng Bagyong Paeng, aniya ay magkakaroon pansamantala ng tinatawag na alternative delivery mode kung saan sa bahay na lamang magsasagot ng module ang mga bata. Umaabot kasi sa 92 ang eskwelahan sa ilang lugar sa bansa na nakapagtala ng koordinasyon sa mga. Sige, balikan natin mamaya itong linya ni Bombo JC dyan sa lungsod ng Maynila at samantala muna at mamaya balikan din natin itong issue pa rin sa pasok sa mga eskwelahan at sa mga trabaho sa gobyerno sa Tuguegarao City na kinansela dahil pa rin dito sa epekto po ng Bagyong Paeng. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs
napiling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pasok sa mga eskwelahan at sa mga trabaho sa gobyerno sa Tuguegarao City kinansila ngayong araw hanggang bukas dahil pa rin sa epekto ng bagyong Paeng. Ating alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Tuguegarao. Yes, Bombo Jane, at kanselado nga ang full face-to-face classes dito sa lungsod ng Tuguegarao ngayong araw na ito hanggang bukas dahil sa mataas pa rin ang tubig baha sa ilang eskwelahan. Maging ang pasok sa tanggapan ng gobyerno ay kanselado rin ngayong araw na ito at bukas bata ito sa inilabas na pahayag o kautusan ni Tuguegarao City Mayor Myla Tinque. Sa kanya nga pong anunsyo ay kanselado yung pasok dahil mabagal yung paghupa ng tubig, baha at nananatiling lubog pa rin sa baha ang ilang paaralan. Magbibigay rin anya ito ng pagkakataon sa mga residente na makapaglinis sa mga putik na dulot ng pagbaha sa kanilang mga tahanan. Samantala, ayon pa kay Kwe na magpapatuloy ang pamahagi ng mga relief packs sa lahat ng apektadong residente ng syudad, lalo na sa mga isolated barangay. Bukod dito sa Tuguegarao ay nagkansela rin ang klase ang bayan ng Apari, Enrile, Amulong, Gataran, Lalo, Igig at Alcala. Samantala sa bayan ng Bagao, Cagayan ay sinuspindi rin ni Mayor Leonardo Pactung ang klase mula preschool hanggang grade 6 sa mga barangay na apektado ng pagbaha, kagaya ng Bagunot, Ibulo, Taging, Bunugan, Karupian, Kanagatan at San Vicente, habang ang lahat ng mga mag-aaral naman na nakatira sa mga nasabing barangay mula preschool hanggang college, public at private na dadaan sa Bagunot Bridge papunta sa kanilang eskwelahan ay excuse sila sa kanilang mga klase sa dahilang apektado ang pagsakay nila ng o delikado yung pagsakay nila ng bangka. Kaugnay nito ay Bombo Jane, makakausap natin si punong barangay Simeon Dasun ng Buntun, Tuguegarao City. Alam mo kasi Bombo Jane, Bombo Gerald, ang barangay na ito ay isa ito sa talagang nababaha, no, kasi malapit talaga ito sa ilog at itong kinatatayuan natin ngayon ay ang Buntun Elementary School at kitang-kita natin na mataas pa rin ang water level. So kumusta ka at ganito yung sitwasyon natin ngayon dito sa may Buntun Elementary School? Talaga bahay nito, Sir Bombo Marvin. Ayan, so ano yung gagawin natin kasi hanggang bukas lang, no, yung suspension ng klase. Malilinisan kaya natin kaagad itong mga dulot ng pagbaha dito. Mahirapan siguro, Sir Marvin, pero kapag humupa na yung tubig dito sa palibot ng gym ng Bunto Elementary School, mag-request na lang ako kay Mayora ipasip-sip na lang sa fire. Fire department yung fire truck, yung tubig dito sa barangay gym ng Buntun Elementary School. Hanggang saan, gaano kataas yung tubig baha dito, Kaf, nitong nakalipas na araw? Hanggang busod, Sir Bombo. Oo. So
So dati talaga na ganito ang sitwasyon pag tumataas ang water level sa may bahagi ng Cagayan River. Totoo yan, Sir Bombo Marvin. Oo. Marami din nakita natin, marami yung mga learning materials na nasira. So paano ito, ilang mga classroom ang apektado dito, Kap? Yung dalawang grade 2, dalawang grade 5. Yung affected na classroom, Sir Bombo Marvin. Okay. Ayan. So, pero dito sa barangay ninyo, maliban dito sa eskwelahan, may mga iba pa bang mga nabaha na mga kabahayan, Kap? Especially sa bahay ko, Sir, tatlong kami doon sa nagtabi-tabi kami, pero sa walang Diyos, okay na. Medyo humupa na yung tubig doon sa likod ng bahay. So ano yung maaari kaya natin na magawa dito? Kasi taon-taon, no, pag tumataas ang level ng tubig, pag umaapaw ang Cagayan River, laging ganito ang senaryo at naapektuhan yung pasok ng mga mag-aaral. May mga ibang remedyo pa kaya dito, Kap? According to Ma'am Dairit, yung tatlong na room dito ay lagay doon sa second story diyan sa harap ng Buntun Elementary School, Sir Bombo. Opo. Okay. Anyway, sige po, maraming salamat po, Kap. Thank you, Sir Bombo Marvin. Okay. So yan na Bombo Gerald, Bombo Jane, no? Yung ating interview no sa punong barangay no ng Buntun dito sa lungsod ng Tuguegarao. Malapit na kasi talaga ito no sa sa Cagayan River, Bombo Gerald, kaya ito talagang pag tumaas ang water level doon is ito yung mga naapektuhan. At batay sa nakuha natin na impormasyon mula naman sa Office of Civil Defense sa OCD Region 2 ay sumampa na sa kabuang 58,810 families o ito ay binubuo ng 226,730 individuals ang bilang ng mga naapektuhan ng malawakang pagbaha dito sa Region 2 dahil nga sa nagdaang bagyong Paeng. At ayon kay Michael Conag, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense dito sa Region 2, ang nasabing apektado ay mula sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at maging sa probinsya ng Quirino. Sa ngayon ay nasa mahigit 3,000 pamilya o 12,000 na katao ang nananatili pa rin sa iba't ibang mga evacuation centers sa riyon matapos nga na malubog sa tubig baha ang kanilang mga kabayan. Okay, Bombo Gerald. Okay na, Bombo Marvin. So yan ang ating report. Ako si Bombo Marvin Kangkang nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo. Tuguhin naman natin itong Cebu dahil mayroong naganap na malaking sunog dyan kagabi. May update ang Bombo Radio Cebu. Bombo Gerald, Bombo Jane, aabot sa 169 ang natalang natupok na kabahayan dito mismo sa nasabing sunog sa Cebu. Unang natala itong sunog sa syudad ng Talisay at kagabi nga dito mismo sa Sitio Tuga sa Barangay Mambaling. Ito yung gumising sa mga residento dito. Ating napakinggan at ating napananim din si Barangay Mambaling Kapitan Hines Abiliana. Sinabi nito na agad nilang hinihanda yung gymnasium upang ma-accommodate ang mga biktima ng sunog. At dagdag pa ni Abiliana ay hindi nila alam kung anong karagdagang tulong ang maibibigay ng barangay at sigurado din sila na yung Cebu at dito mismo sa local government unit ng Cebu ay may inahandang tulong at aran din sa mga naabiktima nitong nasabing sunog. Ating pakinggan ang naging panayam kay Barangay Mambaling Captain Hines Abiliana. Our safe estimate is about 2,000 families, including those who are renters. And as of now, we cannot tell what assistance we can give, but the barangay is preparing them immediately coffee and bread. We do not know what will the DSWD will give them because the DSW people came here and said they will bring tomorrow assistance. And the city government through DSWS also will give them some assistance. Ating napakinggan ang naging pahayag ni Barangay Mambaling Captain Hines Abiliana. Aabot naman na Bombo Elmar, Bombo Jane sa 1,991,250 ang naging apektado itong danyos ng dalawang sunog dito mismo sa Cebu. Mula dito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Russell Belocura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Basta Radio. Bombo Foreign Exchange Update. Sa
palitan na po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines, katumbas ng 57 pesos at 97 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay 7 pesos at 42 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos at 35 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos at 52 centavos, habang ang euro ay 58 pesos at 10 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayong araw ay All Souls Day. Ito ang araw na inilaan ng Pilipinas para bisitahin sa sementeryo ang ating mga mahal sa buhay na pumanaw na. Pero alam niyo ba na doon sa Finland at Ireland, iba ang kanilang tradisyon tuwing Pasko dahil ito ang panahon sa kanila na bisitahin ang kanilang mga mahal sa buhay sa sementeryo. Ito yung tinatawag na Christmas Day Cemetery Visits. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 53 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 50 atrás sa dia sa Banwa Nabilin. Anta sa nga adlaw sa nga Paskwa.
53 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa takdang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpapangalagad sa matunturan bombohanay big time adlaw sang Miyerkules petsa 2 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa kaunsa nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pugtan kita sa Lasan Wave media nga takna sa mga aga sa dalong sa inyo sa daragwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa rawasang pungsod sa bangman, mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mga kapulisan na magabantay gyapon sa mga sementeryo tubdawa sa Nobyembre 4, although gidalawman nato nagasta subong adlaw banwa na lang ang pagdagsa sa mga pumuloyo nga magabisita sa ilang mga minataya kadungan sang All Souls Day. Balik ka naman ang trabaho subong ang adlaw kay kahapon lang ang holiday diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Ibalota na karon sa dugang assessment sa Bacolod City Police Office. Wala man sa mga nakomiskar nga mga matalom nga mga bagay kay aware naman ang tanan nga hindi pwede mga bladed weapon na bisan pa mga guna ni bala ang dalon sa mga sementeryo sa adlaw mismo sang Tigalalag. I-check man nato na karon ng baligyanay sang bulak kung naubos man ang supply ang ginabakal sa mga nagabaligya sang bulak diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, given ang kadana banwang nagasaka man ang presyo sini bangod sa delay ng shipment bangod sa Bagyo Paeng or amo na giman niya nakaandan sa tiyon nga Tigalalag nagapilo ang presyo. Sa iba na pang mga balita lokal, Department of Education Region 6 nagapasalig ang preparado ang mga eskwelahan bisan na pang tinaglabay ang ining tropical storm Paeng para na sa pag-resume sang full face-to-face classes subong Nobyembre 2. May rabi sang pila ka mga eskwelahan nga nakasustain sang damage bangod sa ning nasambit ang bagyo, pero dayon nagyapon ang full-blown nga face-to-face classes subong adlaw. Ginapanugutan naman na banwa sa DepEd ang optional nga pagsuksok sang face mask sa sulod sang classroom kaya tamo na gimani ang mando sang ato ng presidente. Maginakapod data na karon ng Public Information Officer sang DepEd Region 6, Mr. Hernani Esculiar Jr. Sa mga balita nasyonal, numero sa mga nagkalamatay bangod sa paglalabay sa severe tropical storm Paeng nagadangat na sa 112. 34 gyapon sa buong mga individual ang nagapabilin nga missing santo sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Pila ka mga kapangsuran na banwa nag-pledge sa bulig para sa Pilipinas kasunod sa ning halit na ginabilin sa bagyo. Baya pila ka mga foreign ambassadors nga nagpalabot sa ilang simpatiya kag nagpasalig nga mag-extend sa bulig sa mga survivors sa severe tropical storm Paeng ilabi na dito sa bahin sa Mindanao kaya kadamo man sa mga naguba nga mga infrastruktura dito sa may Maguindanao. In fact, subong hampered ni ang delivery sa bulig bangod sa nagkalaguba nga mga taytay kaga subang manadala na sa Maguindanao del Norte. Kunlang taon na to na diri sa data sa nga DSWD masobra sa 3 milyon sa ka mga Pilipino ang apektado sa ning paggalabay sa severe tropical storm Paeng ilabi na nga kadamo sa mga lugar ang nag-eksperyensya sa pagbaha.
Balor sang damage nga ginabilin sang Bagyo Paeng sa sektor sang agrikultura nagadangat sa 1.33 billion pesos. Sa iba na pang mga balita, national bar examination sa natalana subong nga bulan sa Nobyembre. Tuloy na tuloy sunod sa Korte Suprema. Abisar pa nga timayara sa mga panawagan nga siya ang iisol bangod sa distraction nga natuga sa tropical storm Paeng. Ang 2002 bar exam sa mag-proceed sa November 9, 13, 16 and 20 as originally scheduled. So, wati mo na mga preparahan kay budlaya naman na sa Korte Suprema kung ma-extend pa ni siya bala banggod ang amon na ni ang original nga schedule sang nasambit ang pasinawan kagati siya preparado naman na ang mga bar takers. Saga, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banuwang posible magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time at 10 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ginalauman sa gyapon sa kato ng mga otoridad banwa may mga magabisita pa sa mga sementeryo subong nga All Souls Day o na Nobyembre 2 kay ang iba na tiamonan anara na nila mo. So ay sila nagadungan sa mga tawo nga nagabisita sa mga patio tag sa Nobyembre 1 kaya tiko na sa bagay ang Nobyembre 1 is adlaw sa mga Santos, ang Nobyembre 2 sa mga adlaw sa mga kalag. So, ginapasalamatan naton bangod lauman naton na ang okay ng panahon o do kahapon susperte man kapaang no? Aman nga mayara sa mga nag-collapse, mayara sa mga naglain ng ilang sa nga pamatyag sa nagakadto sa sementeryo kay dunganan na pangadaan way ka nakakaon or way ka pa kainom tubig, gutok pa sa patio, kag kainit sang panahon. So iba na nagbatyag. Si Tropical Depression Queenie naghina na rin siya kahapon sang hapon, naging na low pressure area na lang siya. Pero according sa aton nga State Weather Bureau, magpadayon sa gyapon ang pagulan sa pila ka bahin sa Mindanao bangod sining low pressure area nga formerly ini siya si Tropical Depression Queenie kay subong suno sa US National Hurricane Center ini siya why niya na meet ang characteristics nga required para sa isa ka tropical cyclone. So amoni ang ma-experiensyahan na naton okay na gid ang kadalagan sa panahon. Actually, iba nato na sa mga kauturan na Oktubre 29 pa lang nagbisita na sa mga sementeryo kay preparasyon na nga daan mo, no? Because sa ginit-init na to gawa nagaligad So, naka-experiensya na kita sa pag-silak sa ngaring adlaw. So, ang iba niya grab na to nila ang oportunidad nga okay na ang panahon kaya forecast sang State Weather Bureau nga magasulod naman ining tropical storm nga si Queenie sa Philippine Area of Responsibility. In fact, pila pa to ka mga area sa bahin sang Luzon ang gayara sa signal number 1 sa nagsulod sa Philippine territory ining si Bagyo Queenie. Amo nang ginabisuhan na kita nga dapat mag-aligmat gid. Iba na ya pagkabalo nila nga mayara sang bagyo nagdesisyon ng temprano pa, no? Temprano pa ya magkadto sa mga sementeryo parang hindi mabutan sang bagyo kung magabasko gagidman ining si Bagyo Queenie. At the same time, hindi magdungan sa mga nagagilinutok ang mga tawo nga nagabisita sa ilang mga minatay sa naglain-lain ng mga patio diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod and then sa mga kabanwahanan ka mga component cities diri sa Negros Occidental.
tanan man aware nga hindi na pwede makadala sa mga bladed weapons kay bisan na guna gani hindi na siya allowed. So why naman so far sa mga nakonbiskar ang mga police officers nga nagabantay sa may entrance sa mga sementeryo. So bong optional naman ang pagsuksok sa face mask. So ang patio ganito at least open outdoor area siya. So why naman niya sang matulog kasi mo dira masakit bala or magsita man niya sa imo. Kung why kaya naga-face mask kay bisan pa gani subong sa indoor areas. Optional naman lang ang pagsuksok sang face mask diri sa aton sa pungsod. Kasunod sa pagwa nga order sa aton sa presidente nga depende na lang niya sa aton. So hindi na voluntary aga pagsuksok sa face mask bisan pa sa indoor areas. So, kung nara ka sa sementeryo, kamera kaya option kaya ti total bisan sa sulod na gani sa building optional naman lang. Pero ako, wala naman nakaga sa hindi pa kita yaanad, no? Hindi pa kita bala kampante, kaya di magasukso ka sa face mask. Kung magwa man kita, ilabi na ako magkadto kita sa mga lugar yung tagdamo, balang tao, or magsulod kita sa mall, magsulod kita sa mga establishmento, or may raabi sa mga pagtelelipon. So, mas kampante kita gyapon kung nagasukso ka sa face mask. Ang order sang Philippine National Police sa 12 Nobyembre 4 ni bagbantayan nila sa mga sementeryo kay ang iba na medyo paululihi pagidman mo parang matawhay pangamuyo sila dira nga tiwaya sang may nagadisturbo sa imo sa ilaman nga mga minatay sa mga naglain-lain nga mga sementeryo. Bati depende ina kung nakita naman lang sa mga kapulisan nga tidaway nagiman sa may nagasulod o kung nagabisita, di pwede naman na sila maka-pull out. But today, All Souls Day, may ragyapon sa mga kapulisan sa mga sementeryo. Ano nga sa sementa diri sa Bacolod City Police Office sa pag-obserbar naton kahapon sang All Saints Day, Bomokala may defensor. Sa report, kamin. Yes, Bombarling. So magabantay ang aton sining mga kapulisan sa gihapon sa mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod until November 4, Bombarling. Kag magadepende kung mayara pagid sa mga pumuluyo nga magapadulong sa gihapon sa mga sementeryo, Bombarling. Example din sa mga private nga mga sementeryo, Bombarling. Ati kung dutay naman lang gid nga nagapadulong kag kung do ka usual na lang gid balang mga nagabisita, ordinary days naman ang nagabisita, Bombarling, compare sa the ordinary day, itugyan na lang ininila sa mga security sa private cemetery, Bombarling. Pag libut-libutan na lang ina sa aton sining mga kapulisan, pag checkero na lang ang area from time to time. And then kung ang mga public cemetery naman niya, Bombarling, nga may ara sa gihapon nga padulong, so until November 4 ini sila, Bombarling. So baga depende sa kadamuon sa mga tao nga pakagto sa mga sementeryo ang pagbantay sa ato sining mga kapulisan. Pero from time to time ila ini ang padulungan, Bombarling. Susunod kaya Police Lieutenant Colonel Lester Liada ati matawhay, Bombarling, no? Wala sa may na-record nga dalagko nga mga insidente sa pagselebrar naton sang tigkalalag kag sang November 1, no, kagahapon, Bombarling, ang pagpadulong sa aton sining mga kauturan sa mga sementeryo ti matawhay gid, Bombarling. Kag mayra man sa mga sementeryo nga may mga ako nakakumpiskar ini sila sa mga kagamitan nga para sa panglimpyo, Bombarling, pares na mga guna, mga ispading. So ini, Bombarling, ginhold ini sa aton sining mga kapulisan kay ti 1 and 2 bawal na gid magdala sa mga patalom, Bombarling. Kag ti ini previously kapilata man ni sulit-suliton gid nga hindi na pwede makadala sa mga patalom. So bisan pa gani October 31 na, Bombarling, ginbawal na gid, no, ginpang-hold na sa aton sining mga kapulisan ang mga nagadala sa mga ispading, Bombarling. Bisan October 30 pa lang bito mo, Carl, damo na yung mga nagabisita sa mga sementeryo mo.
Yes. So, iba na ya, amo na naran nila. Ngayon din na nila bala pagulato ng Nobyembre 2 kay Kagutok. So, medyo naglapta-lapta gawa subong ang mga tao sa pagbisita. Hindi ya kangay sa do bala nga before COVID pandemic bala mo Carl. So, Yes, sugin gani minuto naguso. kagidya mga sementeryo, no? Amaged, Bombarlin. Pero kagapon na makita naton sa area sa Handumanan, sa May Burgos, madamo man sa mga nagapadulong ang Bombarlin, no? Kay makita man naton nga kung paano iga manage sa mga traffic personnel ang trapiko Bombarlin, no? May ara ini sila sang entrance kag exit, wala ini sila nagabutang sang exit man sa entrance, no? Wala gin isa kundi gin pain Bombarlin ng entrance kag ang exit para at least nga libot na lang ini sila ya, hindi na ini sila ya mag balik-balik. Sumayo man kay team may mga personnel nga gimbutang para at least nga ang flow sang trapiko Bombarlin isigi-sigi biskan damo ang nagapadulong, biskan damo nga mga salakyan ang mga nagagwa sulod at isigi-sigi ang flow Bombarlin. Kay namin gimana yung isa lang ya ka way bala ang dalan. So, kay man na ko na kay sa iba niya nagapark pa da balaya sa higad. Yes. Kita naman na nila nga hindi na pwede makasugatan na ibalang salakyan. Dira pa gid na ya mapark. So, mayo man natin sa mga railing sa baladera ining organized bala katama, no? Abo mo, Yes. Carl, hanggang sa sang sementeryo para kabalo kaya nga tiniya hindi ka pwede makasulod dere kay para lang ni siya sa exit. Yes, So, hindi ka man sakto. pwede dere makagwa kay para lang ni siya sa magasulod. Sakto gid Bombarlin, no? Tin kagapon ti sa area sang Roslon nga Bombarlin ay ti mera lang sa minor, no, nga nagasagitan na kay tungod nga ang alagyan magidari Bombarlin pasulod is 2 lanes lang. Oo. Kagati ang ila siniya nga entrance exit yato naman niya mismo sa sulod. Kaga sa gwaan niya ti do kumbaga Bombarlin na alagyan gina siya, no, do alagay tawag do dira gid niya mismo nagaagi ang mga salakyan. So may circumferential road why ka na bin Yes. ban nga guaan mo Carle mabalik ka gid ya sa ginagyan mo bla. Yes, sakto na amo na nga nagasugatan na gid ang mga salakyan kay ti wala pa sang lalapsan sa pihak ang mga salakyan Bombarlin. So pagsulod mo dito do mayo turn ka lang nato bala. Dason magwa ka man gyapon dira sa circumferential road sa Bata. Yes, sakto na amo na ang imo sining pag-aagyan na Bombarlin. Pero at least na management kag sige sa gihapon ang pagbisita sa aton sining nga mga kauturan sa mga private public nga mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod Bombarlin. Kag isa na dang pinakanami nga wala gid sa mga dalagko nga naglunta nga insidente kag nagkapasalamat manini si Police Lieutenant Colonel Lester Liada sa mga ibang tagin nga mga agencies sa Bombarlin ay tungod nga dako man ining ila sini nga ginbulig force multiplier, Bureau of Fire, gid ini sila Bombarlin nga upod sa aton sini nga mga kapulisan nga magbantay pati ang mga CDRMO ang Philippine Red Cross Bombarlin, no, nagupod ini sila sa pagbantay sa mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod Bombarlin. Ginapasalamatan nato no subong nga because kada isa inang naghalo nga gid bala mo Carl. Yes. I think siguro more than a decade ago mayra da sa nga natabong nga sunog diri sa Bacolod kadungan sa nga Tigalalag bala kay ang kandila na pabayaan. So Yes. sa dalayon lang padayon nga panumdum sa ngaton nga mga concerned agencies ang kada isa subong naghalong na gid. So magsindik kandila dapat itungtong sa may lata or bisan sa kahoy man na pero bantayan gid. Yes, ang iban gani Bombarlin sagwa na sang ila sini nga mga panibalay, no, layo na sa ila sini nga pertahan kag layo man mismo sa ila sini nga balay Bombarlin. Meron sila nga area nga kusasalog, no, importante nga semento ina siya ay tibala na matunaw ina siya ya, at least nga ra siya sa semento. Sige. Yes, sa Bombarlin pamatian bala nato na bahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Sa amon yun, no, sa BCPO nga side, makasiling siguro kami Bumbukarla, no, nga aton nga pagsilibrar sang Tigalalag for 2022, makonsider naton nga generally peaceful. Kay ang isat naton ka na nga makasiling kita, kay wala kita sang reported nga insidente nga may ginamo sa sementeryo, may mga insidente nga nagkalatabo. So siguro manamon, no,
makasiling man kami nga generally peaceful ang aton nga pagsilibrar kag ini attributed ni sa tanan sa kooperasyon man sa aton mga kulturan nga nagbisita sa aton nga mga sementeryo kahapon. Yes sir. So sir, sa mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod, may reported sir nga mga nakumpiskar nga mga patalom sir? Actually, kalabanan siya na pang namon na kuha kahapon ang mga tools nga ginagamit pa nila na magtinlo o magtinlo sa mga pantyon nila. Especially ng sudsud, mga musina. So tigin story gin taman gin pension di taman sa ilang as much as possible November 1 kag 2 why na tani sa musina kag may mga kampanya na makita beforehand. Yes. Kag muna na ang actually ginpambilin man nila ang ilang ginpintahan na lang nila na ginsiligan ang palibot sa ilang mga pansyon to. So that's why ang kooperasyon sa atong mga kulturan. So mas mayo gid sir kay ti wala ya may nag-react nga kamaninlo lang man sila nga aging punggan sila sir. So pag wala man kami nakabato sa diri sa Tactical Operation Center naton nga kasubong sina nga insidente. So siguro kay ti ang isa taman ta kano nga ginadvisean taman ang atong mga kapulisan nga muna ayoon istoryaon sang mahinay para at least talang makumbinsi naton sila nga muna ng adlaw na sa pagduaw. So why nakita sang unnecessary nga mga tools nga pwede makapilas or magamit nga instrumento makasakit sa isigapareho nila. Yes sir. So sir, until when kamo dira sa mga sementeryo sir aton sini nga deployment sir? Actually subong sige pa aton nga deployment and then ang instruction sa amon coming from the National Headquarters magkapabilin ang aton kapulisan hasta November 4. But then that is ng in coordination man as mga respective nga caretaker and administrator sa aton nga sementeryo kay para na sa mga private kung gamay na lang man kag regular na lang gid nga visit. Mga visit bisita sang ilang mga dira. So makahambal kita nga pwede na natin nga irubingan ta na lang ang mga taksyon naton. Hindi na kinanglan sir nga magstay dira ang police naton sir. Kung dutay naman lang gid. Coordination na lang sa security forces man sang mga patio. Kagaya mo na gali Bumbucarlano ka. Yes sir. Salamat kita sa mga force multiplier naton nga ara gid sa mga patio nagbulig sa aton mga kapulisan. Ang mga ibang nga government agencies ang aton Road Fire, ang City Health naton, even ang puso naton kag ang bitaw nga naga secure, naga-provide sa mga assistance sa aton nga mga tagbisita. Thank you so much again sir. Good morning. Thank you man mo Carla. Oo, so mayo man Bombo Carla kay kung sa bagay magluwas din sa mga kapulisan nga nagabantay, mayroon pa kita mga traffic enforcers and force multipliers. Yes, actually, Bombo Arlene, lalabot sa ito sa kapulisan, fire, kag mga ibang pagin. Mayroon pagin yung mga force multipliers nga nagupod sa ito sining mga pulisan sa bantay pag-arrange sa sining traffic ko, Bombo Arlene. Labi nagligad kay may dugang mga patrol cars ang aton nga mga police stations. So magamit gid nila for police visibility. Lain niya gid ang pagka-secure bala sang aton matiyag kun sa mga kadalanan, example dira sa downtown area, may naga-blink bala Bombo Carl. Ilabi na ko nasta na maghapon kay tikalabanan niya amo na ng tiguluwa ya mo. Grocery dira, manindahan, may baklon ka, mga amo na bala. Kaya di syempre pakadto na ya bugnaw ang tiyempo. Sakto gid Bombo Arlene. So sini nga mga tinion Bombo Arlene tindo na anda naman naton nga mayara na gid sa mga kapulisan nga nagabantay sa aton sini nga palibot Bombo Arlene. So kabay pa nga tayo yun kag
ay di na makibot ang aton sini nga makulturan nga may mga kapulisan kiti amo ning ginasigurado nila ang aton sini nga safety kapin pa kung may mga events kita nga ginapatigayo o kung mayara kita aktibidad sa ginapatigayon kada bulan na Bombarlin. So ara ginangila sini nga presensya. Kamusta nga bulak da? May bilin pa? Bombarlin do mambala naton nga doon sa successful man no ang aton sila nga mga nagabaligya sang bulak kay makita diri naton nga laka na lang gid no ang extension diri nila sa atubang sa ila sini nga mga kiosk at naubo ano na himos na kag ang ila diri nga nabutang nga mga display Bombarlin nag ano na dutay no dutay na lang gid so ang ini nga mga naka-display diri mga bago iniabot kagapon, Bombarlin. Palantawabi kami, Bumukar. Yes, Bombarlin. So, amo na diri subong ang sitwasyon diri sa Maya. Sila galing no, sang daw kayang-kayang ya sa atubang. Kayang-kayang. Bombarlin. The extension bala sang ilang flower shop. Yes, yeah. So wala na diri sa atubang. So amo na lang gini ang nabilin, ang gina-display, ginabutangan na lang ginila sang display. Jutay na lang gid Bombarlin no. Amo na lang gining iba natin nag-ulo-adlaw na ini sila sa pagpadulong sa ila sini nga mga shop dire ay ti ubos ng bulak nila kag ti agila na lang ni subong nga ginahulat naman ti base ko ang shipment na Manila para sa mga ordinaryo nga inadlaw Bombarlin. So grabe amo no, na diri subong mga unod no. Amo gid mga balde na lang gid bilin nga may tubig nga bilin. Kag ti ari Bombarlin may makita kita diri nga mga moms no nga mga bulak. At ti Bombarlin ini kagapon lang ini nag-aalalabot no. So ilang taon naton kung kamusta ang presyohanay kung amo man sa gihapon Bombarlin. Amo gid kay base nagnubo na bala. So ang iban niya wala to na nila 9 Nobyembre 2 Bumukar kay kahapon niya mahal-mahal mo. Amo gid kag basi Bombarlin na nagtaas subong no ay ti basi kung ang dagdugang pagid ang kapin pa kong eroplano ang ila sini nga padalaan do medyo mahal-mahal ni iya Bombarlin do wala taon naton do kagina do nag diri si ma'am nga do mahal ang suktanay sa ila sini nga nga pagpadala o kun pagbaton man diri sa mga bulak man Bombarlin lang gid kinaga damo nila pagpati mi tapos ng bagyo nagmahal man gyapon. Amo gid gani Bombarlin no base ko ang iban diri ti hingagaw kag base kung ubusay na gid bala ang bulak that's why nga medyo pricey na siya Bombarlin. So ari si ma'am si Bombo Carlani live kita sa Bomboradyo Bacolod. Sino kay pangalan naton ma'am? Lensay, ma'am. Si Ma'am Lensay. So ma'am, kamusta ma'am ang aton sini nga kita sa November 1? Okay man ma'am. May masulo ka ba? Man gamay agay ka bahas ang bulak di ka man ka ano gid. Oo. So ma'am, ang shipment nyo sa Sunday na ubos na ma'am? Ubos gid ang sang Sunday. Halin sang Friday nga sang Sunday nga shipment ubos. Oo, ubos. So ma'am, nagpadugang ikaw? So Bombarlin nagapadugang si ma'am no kay ginaplastarya puro tanan puti ang iya sina diri nga padugang nga mga bulak. So moms man ni sa gihapon. So nami gid lang taon Bombarlin kung amo ning ila sini nga butang nga mga bulak ang puti. So ma'am sa no ni ma'am nag-abot ini nga kagapon lang kagapon. So ma'am kumpara naton ma'am no ang presyohanay sa Sabado nga nag-abot kamusta ma'am? Ang kagapon nag-abot ya mahal gid kay wala na to sila bulak sa dangwa ubos-ubos dito ang supply. Ang supplier namon wala na bulak wala na kuan di amo nga nagmahal na ang nag-abot. Amo ni pila gid mamang iya sini nga saka? Triple gid jay kay iniya sa kun ordinary ano lang ni doble gid 350 lang ni ang ordinary kay subong 700 doble gid siya ano magkabal ka ang kada dosena kay ni 300 lang siya pag regular may subong yan nagsimpintang ang isa ka steak tatlo ka steak 100 subong yan tatlo ka steak mo yan naghimo na 150 katag 50 na siya ang steak buwan. Grabe no dugang 50 pesos. So mas nagmahal gali mamang second yung shipment. Nagmahal. Ang last nga mo nagmahal mo nga jutay kay iwat na mo. Amo nga nagmahal kaayo. Taga mo na lang ni puro moms na lang. Amo na gid lang na available nga mga colors ang bulak wala la sa iban. Okay ma'am, ang ini bakal mo ma'am ngay kadua para lang ni sa Tigkalalag. Sa Tigkalalag. Ang imo nga pang ordinary days. Ang pag-order wala pa. Mga pa Biyernes pa na mga pang ordinary.
Ara, ma'am. Bombo Arlene. Grabe gali no. So from 350 nga dozen sa do nagpilo naman subong. Kaya 700. Oh, yes, sakto gid 700. Oo. Pilang box sa subong, ma'am? Ang baksang ano? Oo, ginasudlan niya kinabala. 50 nakabandol ang unod niya sa isa ka box. ma'am? Gabili man sa 18, 20,000 na isa ka box. Kapital pa lang na. Sus. Kung tuod din na. Sunday. Sa Sunday na nakakabot. Te kay ang imo nga daan sa kabaks nga bili 17,000 te ang price mo pa nga gadlagan tag 2006 2004 nga plate sa eroplano. Oo. Te gadlagan isa ka box 20,000 ang kapital. Tuhunan pa lang na. Sang una ya pila na siya. Oo, Ma'am Berlin. Tagpila na siya sa do like before abing pandemic. Oh, ma'am, tagpila lang yung box before pandemic. Ang before ya isa ka box siya ta gadlagan lang na tag 7,000 ang isa ka box. Ang box na mo nga kapital. 7,000, 7,500. Triple gali subong. Ang shipping kay kung i-track ka namon 1,1 lang na siya. Pero 200. Nagdoble, Bombo Arlene, ang presyo. Nagdoble man ang shipping fee nila, Bombo Arlene. Nag-triple gigani Bombo Carlef kay 6,000 subong 20 mil na. So 6 times 3 gid siya. Oo. Pero So, ang para sa November 1 nila naubos man. Yes, Bombo Arlene, mo to ang shipments ang Sunday na ubos na. Ini naman subong, di pang November 2, hingagaw pa ni Bombo Arlene, kay ti wala na sang bulak, nagpa-ship lang sila liwat para at least nga may ibaliga lang sila. Subong nga November 2, kay kung ginsaligan na ang November 1 nga sang Sunday nga shipment, wala gid kaabot subong adlaw Bombo Arlene. So pila ang presyo sinasubong? Mas mahal sang sa kahapon? Oh, so ma'am, ang presyo subong ma'am, sang na-design na gid nga bulak, mas mahal kaysa sa kahapon. Amo man sa. Parehas lang sila same lang kagapon ang subong. Amo lang Same lang. gyapon. Same lang Bombo Arlene. Tini sila kabawi eh. 500 man subong Japon. Okay. Kay May parehas man 150 Japon. Japon tag 150. Tindi sila kabawi. So hindi ka mo ma'am kabawi? Makabawi-bawi man siguro kung maubos eh. Hindi ko hindi maubos eh. Hindi kabawi. Ano yan? Maupa-ubos at kinabawi man. So Bombo Arlene kaluyan, maubos. Amo na lang gid ila sini nga ginapangayo nga maubos kay ti para makabawi ini sila sa ila sini nga investment diri subong nga tigkalalag Bombo Arlene. So katali ko sponsor na giba na Bomokal kay mas gagmay na lang nga available subong no. Gagmay ba lang Yes. iyabulak. Oo, gagmay may mga putot pag hindi Bombo Arlene no. Si amo na ni yung mga bilin nga mga bulak. So si Ma'am gani ginapang dugang-dugangan niya na lang ni para at least nga hindi man puro green ang makita mo Bombo Arlene no. May makitaan ka man nga white Bombo Arlene. Pero why na galing iba niya nga color? Puti na Wala lang gid ang available. Oo. Yes, sa ubos na ang iya sini nga yellow, subong puro na tanan white ta Bombo Arlene. Grabe giba na dira galing ang mga shops why na gid bilhin no Momo Carl. So kung ikaw negosyante, ano ina siya, positive ina siya kay ti ubos gid mo. Sakto gid Bombo Arlene no, kay ubos gid. So, ma'am, ma'am, ano ni ma'am, damo ang manugbakal, dutay ang supply. Oo, damo manugbakal, dutay ang supply, kulang ang supply subong. Laban na bidang wagi sa supplier, hindi ka supply sang damo sa una tag pila ka box. Tapos kay na apektado pag isang paing damo nagkalabalda sang permiro ka shipper bala dapat Biyernes nga maabot nga bulak. Na delayed ang truck daw 1 week gid. Amo to nga damo ang nagalabot na permiro nga karton daw kaya nga 20 nga nagpaabot tag 4-5 karton gid ang nagkalalaya. Plasunog. Ay, Amo pa itong perdi sang so ginagawa lang ma'am. Wala tayo ipang-arrange mo sa igan kay kung di lagi kaabot ibang taktak ginaboy na gid lang. Okay, Bombo Arlene. Losses na to nila. Kapirdihan. Losses niya na to ma'am. Oo, loss na gid to ya ang termiro to. Tibawiun mo gid na sa pizza uno ang tag-4 sa karton mga perdi. Pinabawi ma'am. Wala, ang iba ni wala ako kabalo. Pero sa imo nabawi? Sa ako mabawi-bawi ko man karton. So far Bombo Arlene sang uno nabawi-bawi yaman ti subong naman ni lataw ni ma'am kung mabawi ni iya sini ikaduha ka shipment. Ano apelyido ni Ma'am Lindsay? Ma'am ano ang ganyan apelyido naton? Salazar. Salazar Bombo Arlene. Lindsay Salazar.
Yes. So far siguro sa bilog na pagbaligya ni ma'am, amo ning pinakamahal nga tuig. Oh, sakto gid Bang Parlin. So ma'am, sa lantaw mo ma'am, amo ning pinakamahal nga tuig. Oo. Nga ano pa gid ma'am ang rason ko nga mahal ini siya nga tuig ma'am. Ang daw nga lang talanom, guro, dutay lang at tanong kay tungod sa pandemic. Bala, siyempre, naligad damo, may kabayang sa binggit nga nalosis tungod sa pandemic. Kasi sa pa may bagyo. Oo, may bagyo. Daw dutay, guro, ilatanong nga tuig na dutay man ang dutay ang supply sa bulak. Ang sa dangwa nga ni sa binggit man na nila ginakuha. Ang sa dangwa ma'am, binggit man ahalin. O binggit kag dangwa. Kaya ang sa Ang dangwa, di ba, ano na siya? Shop lang na siya. Shop lang na siya. Okay, Sa ang mga Manila bulak. market lang na siya. Diba, lidra ang bagsakan sang halin sa binggit na bulak ang sa dangwa. So binggit gid siya gali halin tanan. So binggit, ginigalitan na O binggit din na siya halin. Tapos yung amon ng mga supplier, may ara dangwa, may ara binggit. Okay. Ang Ikaw, sa di ma'am, Cebu kung magaling na sa yan. dangwa, doble na mami, no? Kaya patong nas dangwa mo. Dahil sa binggit, yung direct makabulo barato kapag sa binggit. Tapos barato ang shipper sa binggit kay truck lang niya. Tiyang sa yang sa Manila eroplano mahal. Ti doble ang shipping fee mo pag sa dangwa halin ang bulak. Okay. Bang Parlin. Kung sa Benguet galing, so 24 hours ginaya sa barko. Oh, yes, Bang Parlin, no? Mamatong previous din nato ng interview nga kung binggit is 1 day gid ang travel sa bulak, ma'am, no? Halin sa 3 days. 3 days? 3 days. Grabe, no? Di may mga sunog-sunog na siya, Bombo, Carl. Wala sila may halin sa Cebu. Wala ka mo halin Cebu, ma'am. Mera man. Mera man. Mera man, Bang Parlin, pero subong ti sa dangwa iniya halin, hiningagaw lang ini ni ma'am order para ti subong may ara siya sa nga iga provide or kung iga baligya subong adlaw, Bang Parlin. Sige, so kabaya pang makabawi tanan na kay kabudlay na mamirdihan na kabala nagnegosyo ka man na gani parang nga makaginansya. Yes. So from dira damo gid yung mga flower shops why na display no Momo Carl? Bang Parlin? Damo gid yung subong flower shops dira wala na display. Ubos Yes, gid. oo. So, busgid, nga ila sini nga display. Subong nagahingagaw, ini sila display bisan mga gulugad may lang nga mga, basket o kung mga designs sa Bang Parlin. Tag 150 gid ning ila sini kalabanan ni ginahingagaw himo para at least nga may display man ini sila Bang Parlin. Sige. Bobo Carl, thank you gid. Yes, Bang Parlin, amoy ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensora, direkta sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports ukon na Base Center. Kaya temo ni amo gining kamatoran da subong at nagsaka ang tanan. Kahapon parte ka mahala sang bulak from 200 pesos arahimo nga 500 pesos. Ang 150 nagligad na imong 300, ang tag-isa ka gatos nang imong 150. So may nagabot kahapon ng shipment nila from Dangwa Market sa Manila balabat ang supply address from Benguet man sos data mapagidya ka mahal. Pero temo lang nga ginakalipay nato na para sa mga nagabaligya sa nga bulak because at least bisan na paano naubos man ang bakala nila kay dako man yan ang losses sa nila mo bago da sa epekto sining bagyo paeng. So wag ko ikaw yan naganegosyo te syempre wag ka man yan naganegosyo para hindi makaginansya. So, para yon lang sa gyapon ang pagka-alerto man sa nga sa mga otoridad. Kabaya pang magatayo yon na ni matawhay matalonsayan nato ng pag-obserbara sa All Souls Day subong Nobyembre 2. So, ginakalipay man nato at least bisan paano wala sa na-record ang mga insidente sa sunog kay amo na silingan nila nga makawatan ka lang 15 ka beses hindi ka lang masunugan. So, at least bisan na paano kada isa sa aton nangin cautious na bala inang nagahalong gid sa padayo ng pag-remind sa aton sa mga concerned agencies ng gobyerno ades magalin sa balay siguraduhon nga na-off dira ang tangke sa LPG na unplug ang mga electrical appliances. Unang refti, okay lang man na siya. Ibilin lang na yung nakasaksak. And iban pa nga mga butang nga
mga resulta sa pagtuhaw sang kalayo kay base kung makibot na lang kita pagpauli taway na kita balay. I think more than a decade ago na to sigurong merasang nagluntad ba lang ang sunog dari sa aton sa may syudad sa Bacolod, kadamo sa mga nagkalamatay kay ang ginalinan man lang sa do kandila. So ginakalipay na to sa pagligad sa mga tinuig, kada isa sa aton aware na gid kag nagahalong nga kung maglakat mas mayo gid mayarasa na bilin sa balay, magasindi sang kandila hindi pagbabayan. So mayo naman na subong at least wala brown out. Kung hindi ka man niya makakadto sa mga sementeryo, makasindi ka lang kandila sa inyo yung balay, huwag gid ginatulugan, huwag gid ginapabayan kung huwag ini siya napatay. 43 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Pagabalikan natin ang ginakopod ang Public Information Officer sang Department of Education kay nag-resume na subang Nobyembre 2 ang full in-person classes. Ukon, tanan nga mga estudyante nag-report na sa classroom, mayara na sang order ang Department of Education nga optional na lang pagsuksok sang face mask sa sulod man mismo sang classroom both sa mga teachers kag mga estudyante. Istoryahan ta sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombohanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombohanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sa
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan anulang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. Ligad sa takanang alas San Nueva Saga. Pabalik na sa atas nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bomoharay Big Dime. May epekto ang bagyo pa nga nagalabay sa mga eskwelahan na diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Ilabi na sa pila ka bahin sa Visayas kahit mayara sa mga ginbaha, pero ang Department of Education nagpahayag kahapon nga dayon nagyapon ang pag-resume na sa full nga in-person classes o kana face-to-face classes. Kaya damo na ni ang original nga schedule para sa pag-resume nga tanan nga mga estudyante yara na sa classroom kag nagatubang na ang manunodlo sa ila. Kaya ini nato ni Sunewalipod Manigar Banwa tara na gyman ang nahidlaw kag time na gidman para nga magabalikan na ang in-person na classes. Kay lain gid ya ang pagtuon sa mga kabataan kunara sila sa classroom sang sadtong blended learning o kung may module nga ginapadala sa ila.
So, halin Lunes hasta Biyernes na subong ang pag-report sa mga estudyante sa classroom kaya sa tadalikdan na pagsugod Agosto 22 ang iban nga mga schools. The Thursday and the Friday wala na nagabalik ang mga estudyante. At mayroon sa set A, set B para sa mga students. So 5-day full face-to-face classes sa mga public schools ang nagbalik na subong adlaw, although mayara sang pila ka mga eskwelahan nga ang ilang kuana na ibalaw subong concentration is matapos ang exam nga gintalan na last week kontani. O galing mayara sang suspension sang klase Thursday and then Friday mo. Kaya gin-forecast sang pag-asa nga mangin madamol ang pagatupa sang ulan nalasang tropical storm paeng, so may mga exams pang ganabilin. So maybe amuning pagkatutukan man na today and tomorrow basi matapos gibanin ni siya abisar pang suling sang DepEd mayara sang shortage sang classroom kag mga manunodlo o galing kay hindi man ni siya bag-o mo no nga problema sang mga eskwelahan kada school year halin sa dopa mayara gid sang kakulangan sang classroom sa kag sabang man mga manunodlo. Kagyan na panagutan na niya sa DepEd ang optional nga pagasuksok sa face mask. Depende na yan sa manunodlo o kung sa estudyante kung na siya magasuksok sa face mask samtang ara susulod sa classroom o kung hindi. Yara sa piyakalin niya nga Public Information Officer sa DepEd Region 6, Sir Hernani Escoliara Jr. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga sinino Bombo Erlin kaga sa ngalan sinini DepEd Region 6 Regional Director Dr. Ramir Beutico. Katamiyaw kita no sa isa sinika mayong aga sa tanan sininga followers sa tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod. Sir, ang ining pagbalikan na sa full in-person na classes para naging ni sir no sa tanan nga mga eskwelahan bisan pang apektado sila sa bagyo paeng. Actually, Bombo Erlin, no, ining pagbalik no sa 5 days in-person classes ang atong sininga mga learners is for public schools lang gid ini siya Bombo Erlin, no. So 4,480 na sila tanan diri sa Maya Western Visayas ang magabalik today no sa 5 days in-person classes. But like sa natabo no diri sa Maya probinsya sa Antique, nagpagawa no sang executive order ang atong sininga gobernador sa probinsya nga naga-suspend na isang klase for the entire week and mag-resume ni sila no next week November 7. So and also there are schools man no nga naapektuhan sinini Bagyo Paeng in the past few days. So over the weekend nagpagawa ganin no sa inquiry ang aton sininga Undersecretary for Governance and Field Operations si Yusek Remsi Escobedo pagi sinino sa aton sininga mga regional directors kaga diri sa aton nya case diri sa May Western Visayas sa kaya Dr. Ramir Beutico nga naga-inquire no nga kung if ever nga timayara no sang schools nga affected ni Bagyo Paeng ano ang mga learning delivery strategies nato no nga iga-implement sa aton sininga mga learners agud sininga ma-avoid nato no ang pag-disrupt sang ila sininga education or class days nila kay we know no nga ining calamity hindi nato ni siya mapunggan. All we have to do is to find ways no nga hindi ma-interrupt ang learnings sa aton sininga mga kabataan. And also there are schools man currently nga ginagamit sinino as evacuation center sa aton sini nga mga pumuluyo nga apektado no ni Bagyo Paeng. And currently we are waiting no sang data from the division offices kung if ever nga there are schools nga mag-adapt no sang iban sini nga learning delivery strategies, especially nga hardly hit ang ila sini nga area ni Bagyo Paeng Bombo Erlin. Sir, Antique gid sir laban nga apektado no nga ginbahaan.
Kung tanaw natin sa mga balita in the past days, ang TK ang may pinakadamo sini nga mga infrastructures nga nagkalaguba. If I'm not mistaken, may mga taytay dito nga nagkalautod. So that's why no nga siguro nakitan sa aton sini nga local chief executive ni Governor Cadiao nga need na no nga mag-cancel anay isang klase for the week. Agod sini nga mga protection na nato no ang aton sini nga mga learners, meaning ang safety nila ang aton sini nga priority. That's why nga for the next 3 days they really have to secure no ang aton sini nga mga infrastructures dito sa Antique. Agod sini no nga pabalik sa aton sini nga mga learners for the 5 days in-person classes, safe ang aton sini nga mga learners. Oo. Pero sir, sa mga schools yang capable na sila pwede na sila maka-resume sa full face-to-face classes. Kalabanan abi sir, may mga exam pa nga nabilin mo. So amo to ano yung concentration gidya this week? So kung ano man ang nakaschedule yung mga activities sa schools nila, kung exam week man nila or typical class days, dapat no ang aton nga mga learners na magabalik ng gidya Bombo Erlin sa 5 days in-person classes. Meaning no kiti kumatandaan sini naton the past months during the transition period, may ara pa kitaya sang blended learning kag may man sa schools nga nag-offer no sang distance learning pagani sa to, but those schools no, especially sa public schools na nag-transition na to the blended or the 5 days in-person classes. So ang nalain lang sa diri Bombo Erlin is wala na sa ibang nga modalities nga igahatag ang aton sa mga schools except for the in-person classes. Now if ever nga may mga schools gidya nga tama kabudlay ang sitwasyon, all they have to do no is to seek clearance i-endorse na siya sa aton sa mga division superintendents diri sa regional office, and i-inform na nato ng central office nga may schools nga nag-intend to have other learning modalities sa ila sining schools because of the reason no nga titama ka budlay gid no ang ilang sitwasyon sa paghatag sa 5 days in-person classes. Hindi tanan nga schools no ang dali-dali mga province because nga iga-assess pa na siya Bombo Erlin no as to how and why nga dapat ang school nga na i-grant nato no sa nga ginatawag sinin naton nga i-allow siya sa 5 days or sa other modalities of learning. That only applies no sa aton sining mga public schools. Kaya ang aton sining mga private schools sa Bombo Erlin, they are allowed no to extend ang ila sa nga blended learning modality, ang ila sa nga distance learning, and pwede man sila yung maka 5 days in-person classes. Ina siya no, based sa aton nga Decree Order number 44 nga nag-allow sini sa ila to adopt whatever modalities no ang implement nila sa ila sini nga mga eskwelahan. Oo. Pero sir, hindi ba nato niya ma-deny nga even before sang subong adlaw, mayaragin man yung mga schools nga naga 5 days na sila? Oo, kaya based kanino sa aton sining October 18 nga monitoring sa public schools nato na Bombo Erlin, mayara nakita no sa 2051 ka mga public schools nga nag-offer no sang 5 days na nga in-person classes as of October 18. So that means nga this 2051 matransition na gid lang sini or padayunon lang gid nila kung anong modalities no nga ining 5 days in-person classes nga ginahatag nila, padayunon lang gid nila today. So meaning wala sang dako nga changes sa ila sini nga school schedule or arrangement with the learners. Now, naga-focus ang aton siniyang attention na sang previous nga sang tinlate na sining bulan sa sining 1,997 ka mga public schools nga nag-offer pa yan no sang blended learning modality. So ang aton sining division offices naghahatag no sang nagakaigo sining technical assistance sa ila. Agud sinino nga come November 2 or today, mangin matalunsay no kag matawhay kag wala sang problema nga ma-encounter ining 1,997 ka mga schools nga maga-shift from blended learning modality to the 5 days in-person classes sa Bombo Erlin. Sir, ang 1,000 pila ganito sir, 48 public schools. 4,048 kita ka public schools diri sa may Western Visayas. Amo gid nakadamo sir no. Pila ganin na dira sa elementary and high schools? Kung tanawin mo sa diri, nakakaptan ko diri nga data Bombo Erlin is mix na ini siya sang elementary to grade 12 Bombo Erlin. So wala kita sang breakdown na ginakaptan diri, but if ever nga within the day maybe mahatag ko sa imo Bombo Erlin ang breakdown. Sige. Sir, why naman sa mga protocol nga pagasundo no, because even ang pagsuksok sang face mask pagasundo naton ang ginpagwa ang order sang presidente nga optional na lang even inside the classroom.
Currently, Bombo Early, no, we are waiting for a DepEd order nga nag-amend no sa sining DepEd order number 39 naton, which is the health and safety protocols in light of the COVID-19 pandemic. So sining DepEd order number 39, Bombo Early, hindi pa nakapagkit no nga ang paggamit sa isang face mask is required for all personnel, learners, and visitors, no, especially inside our classrooms. Now, nagpagawa no sa executive order ang atong sining presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngati ang paggamit sa isang face mask indoor ang optional na. But kita sa DepEd, no, we are waiting for a DepEd order from the central office nga mo ang mangin legal basis naton sa pag-implement no sa sinang executive order nga na. Kaya we know Bombo Early nga once nga kakso nato ng face mask, there are still no may mga protocols pa na nga dapat sundon naton agud sini nga ma-avoid nato ng paglapta sa nga COVID-19 pandemic. And currently we are waiting for that document nga ipagwa ng DepEd order nga na nga nakapagkit no ang pag-adapt sang DepEd sa aton sini nga executive order from the president. Now if ever nga magwain na siya, way kita kabalo within the day or tomorrow or then Friday or even next week, once nga nagwa na siya Bombo Early, iga-adapt naton ina siya diri sa Maya Western Visayas, sagi ka-cascade naton ina siya sa aton sini nga mga division offices down to the school level no. Agud sini nga ma-implement naton Bombo Early. We're waiting na lang diri sa Maya Regional Office sa sinang DepEd order nga naga-amend no. Kag naga-incorporate sa paggamit sa isang optional sini nga face mask sa aton sini nga mga indoor spaces. But currently, because of wala pa kita sa DepEd order regarding that, we will implement whatever the existing order on how we will prevent no ang paglaptas ng COVID-19 and other communicable diseases man sa aton sini nga mga eskwelahan Bombo Early. Kung sa bagay, sir, doon nagigitaya ka sa gani magwa nga wala face mask mo. So, optional ini, meron kita choice ya magasoksok kon para ya sa imo safe kaya kung naga-face mask, why man aya may masita sa imo? Depende din na siya Bombo Early no, kaya kung tanong nga naton sinino ang executive order na basahan naton na siya. Nakambal man dira no ngati mayara kay ikaw gyapon niya sang discretion sa imong kaugalingon kung magamit ikaw sang face mask o kon hindi. So kita sa DepEd, we will wait sa sinang DepEd order kung ano sinang mga salient points na dira nga amo na anton mangin basis sa pag-implement no sa sinang executive order naton diri sa executive order from the president no. So diri sa Western Visayas kung paano naton i-implement sa aton sini nga 4,048 ka mga eskwelahan Bombo Early. So without that DepEd order pa, whatever yung existing nga DepEd order, we will follow and implement until such time no nga may amendment na nga magwa from the central office. Okay. Sir, ano nga final nga mensahe from DepEd Region 6 on behalf of isang aton nga regional director? So, in behalf sa aton senior regional director si Dr. Ramir Biotico, ginapasiguro gid naton no sa aton sini nga mga ginikanan nga ang aton sini nga mga kabataan nga nagasulod sa aton sini nga mga hulot klasihan ang safe no against COVID-19. It's because ngati gina-emphasize kino ni Dr. Itico sa aton sini nga mga division superintendents kag ang aton sini nga mga superintendents kinaka-cascade man nila down sa aton sini nga mga schools nga nagahambal gid no nga dapat ang aton sini nga kabataan na dapat proteksyonan gid naton, especially ngati may yarang COVID-19 pa sa aton sini nga palibot, and also may araman threat no sa ibang sini nga mga communicable diseases. That's why nga kita sa DepEd, we know nga this is a shared responsibility between DepEd and the LGU. That's why nga if ever nga mayara sa mga protocols yang iset ang atong sining LGU, we will follow no diri sa may Department of Education. Sa atong sining mga kabataan, especially sa public schools, welcome no sa pagbalik no ninyo sa classes for the 5 days nga in-person classes. We know nga for the past 2 years mayara kita sa ibang sining learning modalities nga ginpanghatag, but this is a way no nga agud sin masiguro naton nga mahagan-hagan naton no ginatawag sini naton nga learning loss sa Bombo Early. It's because ngati nakita no sa aton nga central office ngati ang paghatag yapon no sa in-person classes amo sini pinaka the best way nga mahatag naton no ang dekalidad sini nga edukasyon sa aton sini nga learners. And we know no ngati ang in-person classes is an effective way man diri sa Maya Western Visayas. Make sure naton no ngati ang kabataan naton na matagan naton sa dekalidad sini nga edukasyon is because no ngati gapati kita diri sa DepEd nga every child is a champion diri sa Maya Western Visayas Bombo Early. With this, maraming salamat Sir Hernani Esculiara Jr. sa time nimo diri sa Bamaraje Bacolod. Sa liwat mayong aga, sir. Maraming salamat Bombo Early kag mayong aga sa tanan. Maraming salamat kaya Mr. Hernani Esculiara Jr., ang spokesperson ng kanang Public Information Officer sa Department of Education Region 6 kay subong ginahulat-ulat nato na diri banwa ang
DepEd order gidya bala nga nagapahibalo sa mga eskwelahan na nga ginasunod na ang ining order sa nga to na sining presidente nga optional na lang ang pagasuksok sa nga face mask bisan na pa sa indoor areas. Ang grupo sa mga manunodlo nagpanawagan sa mga parents, bisan na pagani sa mga teachers, ngaya alaw lang niya gyapon ang pagsuksok sa mga estudyante sang face mask because para man siya sa safety sa tanan. Kung sa bagay, why man niya huol mo no? Why man niya serve nga upang gidbala para nga makatuon na kita o makatuon mga estudyante kung sila nagasuksok sang face mask. Kung do ka init gidya daraya kagaginuot kay syempre nagadugang mo no. Nagadugang nga balang kaginuot sang palibot. Ang balang aton nga nabatyagan niya kung nagasuksok kita sang face mask. Pwede kidaya makakasa. Ang importante, do hindi lang ginamo na yakadamo isang tao, pero kung sa bagay nakita naton sa pilan na katuig, sobra 2 katuig nga nagasuksok kita face mask, we are protected from other viruses. O galing kay bakunado naman ang kalabanan na. Kung sa bagay, anong purpose sabi nga nagpabakuna, kita mo no? Iban niya nga mga kapungsuran na kadamo na yasang mga nagkakas. Sang ilang patakaran nga dapat magsuksok kagyapon na sang face mask bisan yara ka sa outdoor area. O galing, why man niya naghambal sa aton, hindi na kita magsuksok. If you feel you are safer sa sini mga balatian nga ini, kung nagasukso kaya face mask, why ganaya mamasita sa imo, why manaya sa mahambalo sa imo nga face mask ka pa ya. Kay optional, depende sa aton desisyon. Kung bala, mayara sang abansukso ka pa ya dra face mask o kung hindi. Kung sa bagay, naanad naman lang kita. Subong ito, gahawa-hawa kita blano. Ako ay gata face mask, ay bilang magwa ka bala, dason, way kagalayan suksok ka face mask, nagabalik kagid. So, ang pagsuksok face mask ka nga ni, sobra pa gani kung isa cellphone tamo, kung isa cellphone ta mabilin. So, di balikan ko bala ng gapon na karon okay lang nga mabilin, pero way kadalang face mask, mabalik kagid. Why nato na check ilang taon na sa pila ka mga mall diri kun okay naman lang sa ila nga tini na magasuksok ka sang face mask because ang weekend amo na nigin na pagwa sa aton sa presidente nga order nga optional na lang ang pagasuksok ka sang face mask. Syempre sana sa ining why na niguro ya katapusan. Ang problema sa mga eskwelahan kag sa Department of Education sa kakulang sa mga classrooms even before ang implementasyon sang subong ang nagbabalik nga full in-person classes. Kaya pagkatapos actually sang pandemic years inang mas nagdamo pagid. Nagdamo pagid ang numero sa mga enrollees sa Banwa. That is why nga kinanglan tani sang mas madamo o kundugang nga mga manunodlo. However, idigid amo na yakadamo. So nagdugang siguro pila ka mga division officers sa dira sang way ganing galada nga 50 nga mga manunodlo because depende managyapon sa malabotan sang budget sang Department of Education kay inaya permanent na siya mo. Permanent na nga mga manunodlo ang iga-hire nila. So, dapat malakip ang pondo para sa ilang sweldo sa personal services. Budget for the personal services sa Department of Education. Sa mga classrooms, amo man siya. Do ka budlay gid nga danya magatuon ya kon kagilinutok bala no. Ang ginapasalamatan din nagligad sa mga manunodlo nga may set A, set B. Tag-25 lang dira ka mga estudyante sa sulod sa nga classroom at gavyante so sa Puerte Caligua.
Kamusta na ito na pila ka mga eskwelahan na diri sa Maya Syudad sa Bacolod kaya subong amo na ni ang makita na giman sa mga estudyante, mga classmates nila. Nga ginakahidlawan na nila. Kag makita na nila giman ang ilang sining mga manunod amo na giman ang ginapatigayon halin pa sang August 22. Ang iban galing nga mga schools, wala sila klase or why nagabalik ang estudyante Webes kag Biyernes. Opo nato na sa buong ginapasalamatan nato ng principal sang Andres Bonifacio Elementary School 1 diri sa Maya Syudad sa Bacolod, si Ma'am Lolita Cabahog, yara sa piyak nga linya. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlene mayong aga sa imo. Mayong aga Ma'am Erlene. And mayong aga man sa tanang nga palamati sang Bombo Radio. Kumusta ka mo da subong ma'am? Wala man na epekto ang bagyo Paeng no sa Abes 1? Kaluyan daw wala man so far, kag ang eskwelahan in place man, ang mga classrooms well kept. Subong ma'am, kundi nag-resume na ni ang face-to-face classes, anong setup daya sa inyo subong? So far ma'am, halos ang tanang nga kabataan ari na. Except for some few classes nga ang mga kabataan nakakuha exams sang Thursday. Dasugin postpone man kay may mga seminars ang mga teachers. So may ara lang ang jutay nga mga classrooms nga jutay sit bilang ang kabataan nga nagkadto. Pero almost everyone daw ari na gidman. So bali ma'am hatagan sila ng exam subong no? Kay why gito abi natapos last week? Oo, miss. Okay. Pila gani inyo enrollees dira ma'am sa Abes 1? It's 1,397. Okay. Mas madamo giman ni ma'am kun compare abi last school year kada abo ning naobserbahan sa halos kalabanan nga mga eskwelahan mo. Mas nagdugang o nagdamo ang mga enrollees for subong nga school year? Oo, miss. Kay actually, sa amon LIS versus sa quick count, nag 100.3% ang amon nga population compare sa end of school year last year. Oo. Anong kalabanan gani ma'am nga mga barangay nga dara naga-eskwela mga kabataan sa inyo? Barangay 4, 5, 6, 7. Okay. Subong ma'am, kag kundi nagbalik na ning full face-to-face classes, why man sang mga ginatubang nga binga problema just like sa iban nga mga schools kada kulang ginabi mga classroom nila? So far wala ma'am, though nga may duwa kami di ka makeshift classrooms kay tungod nga ang isa ginhimo namon nga isolation area kag ang amon library gintunga. Ang isa ka part iya ka grade 2. Then ang isa man ka library, ang amon isa man ka part sang library room namon, another grade 2 man. Pero hopefully by January may ari ko din na nga classrooms nga ipa-repair. So may kuan mismo, may movement. So ang iban nga grade 6 nga ari sa Dalom ipasaka ko, then ang grade 2 amo na sila ma-assume sang classroom na gid. Kay para makomportable ang kabataan. Correct, so correct. ang ina siya nga room i-accommodate na siya sang grade 2 nga class nga ara sa school library. Oo. Bali naguba to ma'am ang gina-repair subong. Actually, ang hindi ba man na sa naguba gid kundi may minor repairs lang like say leaking roof. Kagabudlay manabi ba si mag-ulan na bala dason na magdidalaga na mga kabataan. Pero subong ma'am, pila ka students, ka pupils, sabi ka mo kada section? In an average 40. 38 to 40 pupils. Okay, gawa ma'am, no? Sa iba, nila tag 50 sila kada section. Oo. At least, hindi ka na muna yabala ma'am kagotok. Pero so far, subong kay gumo nga kundi last year, pandemic pa, ano ko na nga daan, estimate ko na ang maximum nga enrollment.
So that's why daw wala kami tanto na budlayan. Kay for example, kulang chairs. Ginbutangan ko gid kada classroom 45 mo. Oo. So nang repair kami sa mga siyab lang nga daw medyo gagmay lang guba. So gin plaster na sa kada classrooms. Dason ang may mga exist gindugang man sa iban nga kulang. Daw gin plaster gid siya nga gin-anticipate na mo nga in case magbalalik ang kabataan, hindi na kami magsala. Correct. Dason ang ining mga modules kundi hindi na gid man dapat pag usaro na sumo ka naga face to face. Oo. Pero ginpa-complete ko gid sa mga teachers nga there should be a 1:1 ratio sa mga modules per subject area. Kay kung may gin-anticipate na mo nga pagbalik sa kabataan base bala may ara pa na nga may mga kwan sila, may mga apprehensions, may mga tensions, no? Oo. Pero ma'am, so ang amunda nga kung in case nga may mga amuna ipadalan sang module until such time nga makakope ang bata. Oo. Pero so the most is 2 days malang adjustment sa bagay. Dason ang kinder kag ang grade 1 ginatagaan namon allowance nga may ara lang anay parents nga madulong na aso ma standby kay manti hindi ta kabalo naggalain ang mudo. So titawgon sila. But thanks God, subong in place ng tanan, adjusted na. Dason ang problema namon sa mga mga reading disabilities, do kadasig man lang bala miss namon na cope up. Dason of course, ginapasalamatan namon sang dako ang mga ginikanan nga nag-intindikit kag nag-upod gid sa amon man nga flight nga kinanglan. Hindi man ni sila nga padasigay gid. Pero kinahanglan ang coping mechanism will be sa school kag sa balay. Kinahanglan hugtanay. Otherwise, wala kami sang may memo. Kung hindi sila mag-support, gusto lang sila yang from time to time ato bangon sang bata nilang module hasta sila budlayan man. Correct. So, ang kalabanan nabi mga observation sa mga teachers, daw delayed balagi dya duwa ka school year, no? Duwa ka grade level ang ikasarang bala subong sa mga bata. Amo maning observation dara sa inyo? Oo, nakabatyagin man sila ma'am, pero akon nalipay gid ko kag gina-congratulate ko gid ang mga teachers sang ABIS 1. Kay pagambal ko nga daw pares bala nga daw gira antes mag-opening sang school year tanan nga mga visual aids nga mabuhat ninyo mga flip charts, mga strips, mga supplementary reading materials ipreparar nyo na. Kay pag-abot sang kabataan, ang lakat nyo na daw parehas lakat sang bao. Hinay-hinay gid na kag in anticipation daw nga sit A kag sit B ang aton nga groupings, tandaan nyo gid nga kada group kwaon nyo na lang nga tunga na sa ilada, hindi ginakabalo magbasa. So kinanan preparahan nyo na sang maayo-ayo nga visual aids. Para nga, pero sabi na mag-vacant, kundi may television man sila. Ang iba nga kabataan, arab la sinyo da library corner. May ara na kada kwarto, may library corner. Ginplastaran man na nila da sang banig na da nga do plastic. Dason ara da ila da mga libro. Di pag break sang bata, pag snack time niya, mansig pungko-pungko lang sigad kag magbasa-basa, mga big books. Kundi at least no? Baka gid siya makabulit-bulit. Dason ang iba niya ato man sa piya ka corner galantaw man TV. Magusto sila kung ano sila, may mga manipulative toys man para sa kinder to grade 2. Kay Ma'am Subong, ang kumaga para na sila sa grade 3. Pero ang ilang capacity, ma'am, duas na lang sa grade 1, no? Nga nagtapos sila sa grade 1. So meaning, ma'am, sa 2020 to 2021, gamay, may natunaan sila guro, pero gamay lang gid, ma'am, no? From modules. Gamay, only very few nga naka-quantity. Kalabanan, parents siguro man ang nag-obra sa module. mga parents, no, nag-review ang mga parents. Pero ma'am, after 2
2 months do nakaulo adjust na gid man ng mga teachers. Daw kanami man lang bala Miss kay siling bala nga sa pangamuyo sa pagampo kay man ti hindi niya aton niya ka strength, hindi niya naton niya wala taya kapasidad sa sini nga mga bagay kay tingambal ko bisan gani nga regular pa nga klase hindi bla apan the opening of school year hindi mata reading na ada sa numerasi. So kinahanglan siling ko panunutan tagid ni. Wala pa nga kigay, yuhom lang tanan. Dason kun in kaso nga may correction sa kabataan nga mga mistakes da, iplastar kag i-explain nga sala ila sabat. Hindi pagsinggiti, hindi pag-akigi. Kay ti do pareho sa bala nga do nalipong na sila sa ila nga pagtulunan subong ga amat-amat pa lang sila paumpaw ti karon kun bumbahan mo na da sa karon sang akig sang mga insulto ti hindi ko ya gusto kay sa aton man bisan tigulang na ta kung bag-o lang ta katubang naman sa amuna nga mga sitwasyon di ba may ara kita nga mga worries correct may mga base kung depressed pa na sila or basta lang we cope with how children meet their activity every day. And we will not get tired explaining to parents nga amo giniya hindi niya wala niya isa na gusto nga may mag-COVID wala tay hindi niya aton kagustuhan ang akon gani ambal sa teachers ini wake up call no kundi sa to ana ginainsultuhan man tanga ang mga maestra do amo ni do amo to no dason pag module na ang maestra ga sige sweldo pungkola way sila kabalo nga naga-print module ti alang alaman nga kung ga-print module kagalakat Way sila kabalo mabudlay pagka di magprepara sa module bala sang sa ara gid sa sulod classroom. Tapos bala miss amo pagid ni sin ko isa man ka wake up call sa mga parents nga nagambalam da sila nga amo ni nga ang bata ko gina eskwela nga daw hindi pa nagyapon kabalo amo ni mo to. Amo man gani nga ginhatagan man sila sang part sang Ginoo nga sila bi magmaestra man. Pero nakaintindihan ay ang duwa ka paktay. Kung sa bagay may iba nabi nga mga parents ang why pa balang COVID. Why man ganyan nag-check kung may assignment bata nila kung may sinulatan man to sa notebook mo. Iban way gid gani ma'am time nga magsilinga nakatuon ka na da, nakaano ka na da. Ang bata gani kadto lang sa eskwela ng isa daw ay ning do namarasmasan lang na nagbugtaw daso dali sige da kaon so lakat na kung sa ba daw sa mga bata gani subong ma'am kung mga do nadulahan sila bla pangalibutan nga pag-apply mo na yung white flower anong ganun mga white flower hindi ka pa na yung magbalik sa wish mo bala no hindi taman nga hindi ka balo magbasa lang taman ni pasimutod sa white flower or inibilang para sa nalipong nga amo ganda mga challenges para sa mga manunodlo pero ma'am kung 50 ka sila kabilog sa classroom gutok-gutok gid yan gutok-gutok gid kay okay lang na tani sadto kay pwede lang kaikit-ikit ang bangko. Pero sa subong bisan tuod nga nag full face to face, ginabutangan gidyan namon anay dulo distansya man Pero ma'am, ma-face mask lang sila gyapon kay wala pa DepEd order gidya ma'am Wala pa. Dason ang kada classroom naka-plastar na duwa ka boxes ang mask. Okay. Kay in case nga ang bata will stay, you have to stay for the whole day. Ang mask sa aga kakasong kag sapon islan. Te kung wala sila sang mask nga available, ang teacher mahatag sang mask. Kaya kung sa bagay ma'am, ang bilog nga adlaw na balang ginasuksok mo siya wala kakas-kakas. Nagalamugo man gid ang face mask mo dapat mailis gid ya. Kay gabalahas nagaano. So ina ma'am ginkuan na lang nasa MOOE sang school. Including alcohol. Pero nag-ayo gid kami sa parents nga if they can afford nga makabahatag man sang reserve nga mas sa kabataan, inang pwede lang kay hindi man masarangan sang MOOE nga kun 5 ka boxes da kanang lano nila kuranti pila nga daan sila.
Oo. Dason alcohol pa. Hambal ko man sa mga parents nga inang bakal man sang alcohol para sa kabataan kay ti may kun naara ang sa sulkwarto ya kay bastanting alcohol ya mismo. Oo. Ti kun naara service sa ground kun buhi na o kun at least may ara man sila usar-usaron. Pero may ara gid sa kabataan nga ginatagaan man sang teachers nga inang ila may ara ang ilang nga container bali ginabutangan alcohol. Oo. Ginapuno na. So gina-require gyapon ma'am may dala sila dapat panyaga. Why na ni puli ay subong? Oo. Kay kun nga balamis nga gina-encourage namon nga madala panyaga. Kay right after sa panyaga, ginalantaw na sang teacher kung sinutong daw hindi doy na ina pa magbasa, ginapatupad sa namin magbasa. Na ampang-ampang na sila basa-basa. Singga na sila contest sila nga duwa. Na ang maperdida di ba to ni pitik-pitik. Na, daw mga amo-amo lang na. Oo. Kasi ma'am, dapat upod man nilang teacher nagapanyaga. So dapat si teacher may ubalon man. Oo, tanan kami. Akong tigbisan pa niya, gagalibot ko na sa kada kwarto, gina-check na sila. Ang kisagani, nagakadlaw ko kay ang panyaga sang maestra ginapagtungay na to sa sige lang adjust lang niya. Correct. Nasa ano gid man na bala balihan na lang blaanay nga na dalimtan mo imo balon sa balay mo dao mo na bala. Di syempre kita nga mga maestra ya may pamaagi gina nga makasecure man sa aton food. Yes. Pero kag hindi man na adlaw-adlaw nga gaamo ka na sa bata, then it's good nga nag-open naman ang canteen. So makabakal da ang kabataan. Dason siling ko hindi gi kuya gusto nga ang bata masinga magwa kay may ato tiyanggi sa gwa mabakal. Hindi. Correct. Ginala ko gid ang gate. Oo. Bahala na magreklamong ginikanan. Kung sa magay ma'am, safe ni gani para sa mga students. Kaya hindi na sila bala maglakad papuli. Kag gasto nila ma-safe. Oo. Makasave. Makasave gid sa pamasahe ang mga parents. Kag ma-make sure man nila bala nga healthy man ang ginapabalon nila. Oo. Kagaga-check gid kami na ma'am ang mga teachers lantawan nyo kung ano ang ginapamahaw sang kabataan. If possible ang bala sa ang ginikanan nga wala sa mga cheese curls, wala sa mga chicheryana. Singa na sila nga tinanok nga saging, tinanok nga kamote, tinapay, okay lang na. Biscuits. Pero hindi ko gusto sa mga cheese curls kaya madakpan ko na gani. Ikaw gid nga teacher ang manabat sina. Wala ta na i-encourage mo. Latawan nyo na bilang kantinta. Tinanok nga saging, tinanok nga kamote, tanglad nga juice. Healthy pa na gani ako kaysa do ginabaliwala ta talaga bala pero mo na ganing healthy ang mga pagkaon. Anyway, Ma'am Kabahog, anong mabilin nimo nga mensahe ma'am sa mga parents, sa mga estudyante ninyo dira sa Andres Bonifacio Elementary School 1? Sa amon nga mga ginikanan diri sa Abyss 1, no, damo gid nga salamat sang inyo nga support, sang inyo pag-intindi kag pag-upod sa aton nga goal nga ang kabataan sa pagbalik sa eskwelahan i-enforce ang nagkakadapat nga makatuon sila. Tagaan kag suportahan ninyo ang inyong kabataan sa ila pagtuon. Pag-abot sa balay, palihog lang. Itsikera man kung ano ang nagkalatabo sa eskwelahan sa bugos nga adlaw. Kaintindi kami nga kamo masako man. Pero it matters nga mag-abot kamo ang kabataan ginatsikyer. Kaya nga abat siya guna nila mo nga ay ang ginikana na mong gali conscious man. Kaya kung hindi kamo magtutom sina, tandaan nyo man, ang mga maestra may mga pamilya man, may kabudlayan man. Di karon kung amo na lang na iya ang problemahon sa mga maestra, paminsaron talang sa 30, butang ta 40 kabilo kabataan, magilima lang nga daw mahina sa pagtuon, nga wala ginasuportar, anhon ina sang maestra. Si Ban ng mga maestra ya gani naga-tiner pa sa eskwelahan until 5 past 5 sa hapon para makutsingan ang kabataan nyo. So amo na ang mga bagay man nga lantawon nyo
So kung mag-ambal ang maestra nga apason nyo sa sina nga tinion, hindi man kamo magkataka, hindi man na adlaw-adlaw. Kamalaan mo miss may remediation class mo. Kung hindi makwa sa ugto, after class sa hapon ginapang tipon ina sila. Te kung sa except kung daw lain ang chimpo, kay tipro sabi ng ligad to nga si Mana nagabagyo-bagyo, so temprano ginanamon ginapapuli. Kung gisa ang last period na hindi na nagani kay manti kung nagatudo na gidya ang ulan niya ipagwao na ginanamon ay base kung nagabaha bala to sa ila area manaw. So ako niya miss ako naga-convey ko sang on behalf sa mga teachers sang ABIS 1 nagapasalamat ako sang dako sa amon nga ginikanan nga nag-ugyon sa tanan sa pag-abri sang klase, pag-atipan sa kabataan. So kung may ara man gid manda nga kabudlayan, sige lang akaya tani basta lang magbulikay. Namin pag hindi ma'am kon kompleto, gid bala mga notebooks nila per subject, ma'am, no? Ay, ugali Miss Early. Ang nagligay nga si Mana, daw may message ang amon, si Ma'am Lila Vaflor Aro. Nga sa SGOD nga si Mayor Albe, ang city government manghatag school supplies. I just do not know, I'm not yet sure. Pero do amuna na siya kabay pa. Buli ginin para sa mga ginikanan nga medyo kulang-kulang pa yung notebooks sa ilang mga kabataan kabay pa nga mahingagawa subong nga si Mana. Ma'am Lolita Cabahog, thank you gid ma'am ha sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat ta mayong aga. Mayong aga man miss kag madamo nga salamat. Madamo nga salamat sa principal sa Andres Bonifacio Elementary School 1 Mama Lolita Cabahog. Amo ning mga dami nato ni mga principal no nga kuan na bala pagpalabot sang mensahe sa mga ginikanan kag subong man mga estudyante kag ilaman nga mga manunodlo sa may tagsa ka mga eskwelahan because actually kung ano ang size ang pagtudloman sa mga manunodlo factor gidadara bisan paano kung ano ang liderato sang principal. Kaya kung na kaysa may mga principal ang mga nagapaninggit abi nila ya kayara na sila ya sa pwesto ya gara sila sa poder bisan sino na lang singgita nila. Amo na nga mayara man sa mga nagareklamo nga mga manunodlo nga si Ma'am amo ni nagabuso na sang iyang power kaga sang iyang authority. Di man sa tanan nabing tion amo na ang pag-deal mo no, especially mga kabataan na subong hindi nato ano sila malipod manigar sa duwa ka school year to bala why gid sila sang may natun-an. Kung may natun-an man sila puwerte lang gid ya kagamay. Meaning, kung ara sila sa grade 5 subong, ang ilang ihibalo, ang ilang kapasidad, hasta lang gid sa grade 3. Kung ano ang natun-an nila before ang pandemic, amo malanagyapon hasta nga nagbukas ang school year, nga nagbalik na sila sa classroom, subong nga school year 2022-2023. So, dako gid nga adjustment para sa mga manunodlo, kaya hindi sila makadiretsyo lesson sang amo na iyang tun-an abi nila sa amo na nga grade level kay kinahanglan mag-adjust pagid because daw amo na sa tungang gabi balang ang mga bata hindi ba na naton ya madula because sa module to akuan man kag sa hindi sang kalabanan ang mga ginikanan to nagsabat magluwas lang yan sa mga matutom nga mga estudyante nga pila lang na iya ka porsyento. Because sa sulod sang isa ka section dako ginayang percentage sang do okay lang bala. Why manaya sila yan naglagas yang dapat kataas gid sang ilayang grado, ara sila ya sa honor roll. Hindi pwede magnubo sa 95 ang ilayang grado. Pipila lang na ya. Amo na gani nga sa aton honor roll asala na dira sa top 10. Di ba la? Because siguro sa sabiente
may mataas bagaimana yung ila yung grado. Pero ang iba natin okay lang na. Makatapos so kita ni okay na, no? Ilabi na ko mga ginikanan man yung kadaan. Sus, pabaya man. Amo nang ang mga manunodlo, ang principal nagapanawagan gid sa mga ginikanan, hindi lang ninyo pagitugyan tanan sa mga manunodlo. Because may raman kamo responsibilidad, bisan pagbukad lang sa ilatag sa ka mga notebook, magpauli, hindi ninyo anay pagpauyaton gadget. Kay subong bisan ang daycare nga pupil, perte na naya katanda. Icon lang na yung ginalantaw nila sa kwan, sa cellphone nila. Cellphone na ba? Papapulama ako dahil may mga cellphone. Icon lang na ginalantaw nila. Kabalo sila nga game na siya, no? Bombo Kim. Basil 3 years old, gani 4 years old. Kabalo na siya nga amo na yung tsura sa icon. Nga na pagtumok niya, mahampang na siya dayon. Tekon tugyanan na ton sila yasang gadget, mawili na ina sila. Dapat meron na ya oras gid kung pwede man lang gani wala na lang gid ya gadget mas mayo gid. So pagabot nila sa balay, pagpahuway-huway nila, ubrahon man ninyong inyong mga obligasyon. Study time na kita. Nantawa toy mo notebook, abi anong mga sinulatan mo dara ko sa mo nga notebook, sa mo nga subject, why siya sinulatan? Questionon mo gid siya dapat. Ano yung tunaan mo to abi kay na no ambal ni ma'am. Kay may ara yang ganing estudyante mo miya manunod ay siya kilala. Pag pamangkot mo na sa ma'am mo. Manumdum pa na kay hindi siya kuno kakilala. Dapat sa mga ginikanan mansig buligay lang gid. Kay ganahimo man sa mga manunodlo, pipila man lang ni guro mga manunodlo yang medyo ginakulang sang kapisan. Pero tiyama na ginsumpaan nila yung trabaho mo. Nga sila yung dedikado bilang educators nga paalamon kita. Paalamon ang inyong mga kabataan. So hindi lang itugyan ninyo tanan yan sa mga manunodlo. Bisan si simple lang nga nadara o kung maka-study ka mo bala dungan. Kung may mga pang-art nila na kulur-kuluran nila da kung mga nano, ibuligan mo man bata mo nga sa mo niyang tsura o sa mo ni sa may trini, may mga talam na ano ikikoy butang nila nga color, etc. etc. Because high time na gid na subong, dapat magbalik na gid sa classroom ang mga manunodlo, ang mga estudyante rather, kaysa sulod sang duwa ka school year to pila ka milyon ka pesos to ang gingasto para sa module sa mga estudyante. Pero di nato sila malipod manigar, pila sus katiting lang gid na tunan sang kalabanan nga mga kabataan. Good luck sa aton sa mga manunodlo kag sa mga estudyante sa mga ginikanan ulat-ulaton ninyo kay naglegad to ambal sa aton sa nga syudad di pa nagtag na ni mga school supplies antay sa mag-resume ang klase. Nag-resume ang full nga face-to-face classes. I-check ka na karon kung kamusta na to. Siya taman na to sa nabilin antay sa alas dia sa aga kolabos ng aton nga champo diri sa palatuntunan Bombo Hanay big time. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 53 días na lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. Kada sigla no, dugi na alas sa mga inoras. 53 days to go before Christmas. Sige, iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udon. Darigid lamang sa matutuon nga numero 1. Upta na katabuas sa amuman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi.
katapusan nga bahin sa atong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Wala ko sang dapat nga katingalahan sa ginapanghambal sa munyika. O kung basi nagsulod ang kalag sa nga akong anak sa munyika. Pila ka bisis nga ginmulistyahan ko nga akong anak. Antes ko siya ginhingalitan sa lubos. Isa kagabis na nga nagpauli ako nga tama kahubog. Gusto ko nga makonfirmar kung kalagi ni baby ang nagsulod sa munyika. Anak? Ginatulok ako sa masakit sang munyika. Nagapalang lisik ang iya mata sa kaakig. Kaisog sang puot mo nga tawgon ako nga anak, Junior. Bay! Hindi mo dapat nga ginhingalitan ang isa ka anak. Hindi dapat kinabusuhan. Kalain si pamatya ko. Daw gusto ko nga magdalagan. Sa di na ako magkanto. Sa di na ako magkanto nga hindi masundan sang murto ni Bibi. Sugod sa napatay siya. Wala na ako nakaangkon sa kalinong. Ginasukmatan ako sa akong konsensya. Kinahanglan ko nga tubangon ang murto niya para matapos na ang pag-antos sa akong balatyagon. Mangayo ako sang patawad sa iya. Siguro, mahangpan man niya ako. Siguro mapatawad man niya ako. Kung hindi man, kinahanglan ko na nga tubangon kag matuno ng silot nga hihatag niya sa akon. Baby, anak, hubog ako. Kag wala ko makahibalo sang ginbuhat ko. Wala ko ato paghungda. O Diyos ko, ang buhok sang munika nagtilindog. Daw diri niya ginapakitang iya tuman nga kaakig. Kag hindi naman naming dagway sa munika. Hindi na makalilingaw, kundi makahaladlok na. Daw kasubong na siya sang isa ka makahaladlok nga munyika sa pelikula. Nagpakitlo ko sa imo. Apang ginpadayon mo gihapon. Wala ka sang kaluoy. Anak mo ako. Apang ano ang ginbuhat mo sa akon? Nagakadula ako sa akon kaugalingon kung hubog ako. Gani nagapangabay ako, anak. Patawaran na lang ako. Nagpanaog siya sa lamisita nga ginaputangan sa iya. Taksa nga mahubog ka. Kinakatuan mo ako sa kwarto ko. Kinahikap. Kinamulis siya. Tub-tub isa ka adlaw sina. Nahubog ka. Kagindaog sang demonyo ang utok mo. Kinlugos mo ako. Anak, patawaran na lang ako. Tungod sa ginbuhat mo, kinabot ako sang akon hapo. Kag napatay. Ginahinulsulan kong tanan, anak. Ako ang paborito mo nga hampanganan kung hubog ka. Kag hubog ka naman, subong. Gusto ko nga mahampang kita. Ano blang nga hampang ang gusto niya nga matamo? Ano nga hampang ang ginasiling niya? Kung anong hiyambal niya, buhaton ko. Ilabi na kung ina lang ang pagi nga mapatawad niya ako. Nagpalapit siya sa akon. Kuha
mo. Anong? Anong kong pusil? Mahampang kita sang tiruhay. Ano? Oo. Butangan mo sang isa ka bala ang imo pusil. Palukpon mo sa akon ang pusil. Kung hindi gani maglupok, ikaw naman ang magtiro sa kaugalingon mo. Ano? Kung maglupok sa akon ang pusil, maswerte ka. Tungod hindi ko na ikaw pagkamuhon pa. Kag hindi mo na mapatian ang akon tingog tubtubsan o. Hindi naman ako magpapatyag sa imo. Hindi na magsulod sa munika nga ini ang akon kalag. Apang kun maglupok sa imo ang pusil, malas mo. Tungod sugaton ko ikaw diri sa pihak nga kinabuhi. Game? Ari nga akong pusil sa drawer. Kuhaon ko. Ano blang agahom mga ara sa tingog ni baby? Nga daw mabuot ako nga karniro nga nagatuman sang tanan niya nga ginamando. Hindi yan. Konsensya ko lang nagatulod sa akon. Agud sundon ang ginadikta niya. Ukon basi. Nasobrahan ako sa kahubog. Yan hindi ako makaibalo sang buhaton ko. Ukon basi. Nakaibalo man ako sang ginabuhat ko. Ugaling gusto ko lang nga matapos ang pagmurto niya sa akon. Kinahanglan ko nga magsugal. Dapat nga sundon ko ang gusto sang kalag sa akon anak. Sa tiyon nga mapirdi ko siya sa gusto niyang hampang. Bot silingon. Napatawad na niya ako. Kag hindi na niya ako pag-istorbuhon tubtubsan o. Kuwaon kong unod yung mga balas ang akong pusil. Kag butangan lang sa isa. Aran, nabutangan ko na sang isa ka balang pusil. Ako ang mauna. Gintaya niya sa iya sentidong pusil. Wala naglupok. Ikaw na. Gintuhol niya sa ako ng pusil. Kuhaon ko. Itaya na sa imo sentido. Oo. Aran. Nataya ko na sa akong sentidong pusil. Palukpan na. Oo! Si Jonar, kadtuan ko siya sa salas.
Mabangon ako. Jonar! Ano ba ang lupok ka? Jonar! Oh, Diyos ko! Naghamyangon siya sa salog. Kagdugo ng ulo niya. Kintiro niya ang kaugalingon niya. Naghikog siya. Oh, Diyos ko! Ayan. Hindi niya mabato ng kamatayon sang iya anak. Kagayan gida konsensya siya. Nga wala man lang mabuligan ang amon anak. Sang tiyan nga ginalugos siya. Kagina pabudlayan sang wala sang kalag na naglugos sa iya. Junar! Bana ko. Mangayo ko sang bulig. Dalang ko siya sa ospital. Basikon buhi pa siya. Junar, bana ko. Ngagin bayaan mo gid ako. Paano na lang ako subong? Apong wala ako sang mahimo. Kung ibatuno ng tanan. Nagkaibala ako kung ano mo kapalangga ang aton anak. Mary, asawa ko. Patawad. Apang baliskad ang tanan nga ginapatihan. Akong may sala akong nga napatay ang akong anak. Ako. Nagbayad ka gitman sang imo mga sala. Baby, anak. Nagsiling ako nga kung mapatay ka, sugaton ko ikaw sa pihak nga kinabuhi. Apang pasensya ka na. Tungod magkatuhay ang ato na hamtangan. Tungod dito ka mapadulong sa impyerno. Baby, anak. Ginasulit ko sa pagsiling. Patawad. Patawad. Natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
Paris nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawaran ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaroon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, nga ginpasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Ano nga tourist attraction sa Hong Kong ang gusto mo nga kita? Ang mga pyramids. Sa Egypt na iya, buang ka bala mo? Kay sino ba lang nagsiling nga makadto ka sa Hong Kong, haw? Ako ya, makadto ko ya sa Hong Kong, no? Akong mapadala sang postcard sa imo. Gani akong mamangkot sa imo. Ano ang tourist spot sa Hong Kong ang gusto mo nga makita? Ang Great Wall. Sa China na yan, no? Buang-buang ka. Kag sino may naghambal sa imo nga makadto kaya sa Hong Kong, haw? Kilala bala ninyo ang friend kag classmate ko nga si Maita? Nakakadto na siya diri sa balay. Daw makaduha ka beses na bala mo. O nga anong natabo sa iya, haw? She had a rhinoplasty. Rhinoplasty? Ano naman? Ang pagpakaayo bala kag pagpanami sang ilong. Okay. Bay, nga ang nagpakaayos siya sang iya ilong. Na-aksidente bala siya? Kag na-damage bilang ilong niya? Wala man. Uti, nga ang nagpa-opera siya. Wala bala kamo sa natalupangdan sang ari siya diri sa balay? Siya bala tong may naunay nga headset kag desk man sa ulo? Kag tapos may dala siya nga dako nga libro? Oo, siya matuod.
Tito naman sa diferensya ang ilong niya. Do okay man ato para sa akon? Medyo dapa ang iya ilong, no? Medyo lang, pero hindi man dapa. Daw amo sina. Kay hindi gin man flat ang iya ilong eh. Pero hindi man mataas. Sus nagagasto siya sa wala sang pulos. Ginabutang niya sa katalagman ang kabuhi niya. Para nga tadlungon lang ang bahin sang lawas niya. Nga wala masang diferensya. Hindi gin man tama kadelikado sang rhinoplasty nang. Ami, sugiran ko ikaw. Bisan gani sa pagpagabot lang sang ipon, mahimo ka nga mapatay. Dad? Oo. Pero wala man kita sig may mahimo. Kay gusto niya nga magpagwapa. Pero nakita ko siya. Matahom siya matuod. Para sa iya, mangin matahom lang siya. Kung perfect ang ilong niya. Kag isa pa, may insidente. Kung nga ang napilitan siya, nga magpakaayos ang iya ilong. Ano ina? May crush siya sa isa sa mga classmates namon. Nagapakita siya sang motibo. Pero wala siya ginasapak. Tubtub isa ka besi na. Nakapamati siya sa pagsugilanon sang iya crush. Kag sang barkada sini. Siya kuno ang topic nila. Kag suno kuno sa iya crush. Kung nami lang tani ang iya ilong. Sigurado nga, pangaluyagan siya sini. Gani amo ato Nagdesisyon siya nga magpakaayos ang iya ilong. Wala ba sa may naglaygay sa iya? Nga hindi pagbuhaton ina? Kay daw nagagwa nga kanabaw pensar sang crush niya. Okay, ibutang naton nga pangaluyagan matuod siya sang amo nga lalaki matapos ang iyang operasyon. Apang, paano kung maglaway liwat ang iya ilong? O kung iba naman nga bahin sang lawas niyang makaangkon sang diferensya? Bayaan liwat siya sang amo nga lalaki? Ang ginapaminsar ko ya. Paano kung may makilala nga babae ang lalaki nga ato? Nga mas manami pa ang ilong niya sang sakay Mayta. Nga hindi na lang maghulat si Mayta sang lalaki nga maggustuhan ang tanan nga bahin sang lawas niya. Love gid abi niya ang amo nga lalaki nang. Kaya nga ginakonsinti man siya sa mga ginikanan niya. Wala niya ginpahibalo ang parents niya bahin sa pagpaopera niya, Dad. Ano? Tapos na ang operasyon sang nahibalaan sang iamay. Kani wala na sila sa mahimo Bisan maakig pa sila. Ote, nakagwa na bala si Mayta sa ospital? Buwas pa nang. Madamo ba lang nakahibalo nga nagpa-opera siya bangod sa amo nga lalaki? Kay da ka-awkward man. Paano kung hindi man gihapon siya pagpangaluyagan sang amo nga lalaki? Pila man lang ang nakahibalo nga nagpa-opera siya tungod lang kay Mateo. Mateo nga lang sa lalaki nga ang nawong daw ilong? Oo. Kagyutay lang kami ang nakahibalo bahin sa amo nga operasyon. Kani, hindi na lang kamo maggahod. Kag ano gali ang ginhambal niya nga rason? Kung nga ang nagpa-opera siya? Na-aksidente siya. Kag na-damage ang iya ilong. Gani kinahanglan nga maoperahan. Good luck na lang sa iya Hindi bala ka mo pabor sa ginabuhat niya? Ay ako ya? Kung dapa man niya ang ilong ko, basi kung mapataas man ako. Kay kaluluoy lang ya sa laway sa kalibutan nga inino. Kag nga nakasiling kasi na. Matuod man ina hindi bala? Bisan diin ka magkadto, ginahatagan sang priority ang mga gwapa kag gwapo. Magbasa bala kamo sang classified ad sa pahayagan? Anong masami ninyo nga mabasahan, haw? Kinahanglan, may pleasing personality ang aplikante. Te, ang lawaya, may pleasing personality, haw? Wala. Ang mga malaway bala, ginapilahan sa manog pangaluyag? Wala. Ang mga malaway bala, kung nagatindog sa bus, ginapapungko sa mga lalaki? Wala. Ang laway bala, kung mag-artista, ginahimo nga bida? Wala.
Kay kung hindi komedyante, kontrabida ang papel niya. Ay, sus. Kung ako yung employer, mas pilion kong aplikante nga hindi gid man matahom kagwapong hitsura, pero qualified man. Sang sa gwapo o kung gwapa nga wala man sa namangan. Kung lalaki ako, papungkuon kong isa ka babaye nga hindi gwapa sa sulod sang bus. Hindi ko yung pagsapakon ang gwapa. Kay ti madamo niya masapak sina sa iya mo. Kag kung movie fan ako, mas lantawon kong isa ka pelikula nga hindi man matahom ang bida. Pero manami mag-arte. Ang kaso, jutay lang kamang may amo sina nga paminsaro nang. Mas madamo ang mas nagahatag sang bili sa hitsura. Ay ti, ano karon ang gusto mo nga matabo? Mas suicide na lang ang mga malaway? Para nga ang mga gwapa na lang ang mabilin? Kuya amo niho. Kung gwapa ka, mas madamo nga oportunidad ang maabot sa imo. Ay, ambot sa imo, ami ah. Hindi ako makahibalo kung nga kinahanglan naton nga mang discriminate sang hitsura sa mga tawo. Mas dapat gihapon naton nga hatagan sang pagtamod ang batasan sa isa ka tawo. Nga ikaw, ami, kung pananglit ka pangaluyagan ka sang amo sini nga lalaki, inang sobra ka cute, kagwapo. Pero palahubog naman kag sugarol. Wala sang permanente nga obra. Nagapanakit sang babaye. Mahuyugon magpangita sang gamo. Wala sang respeto sa ginikanan. O kung inang lalaki nga hindi man gwapo, apang hindi man makahuluya ang hitsura kag mabuot. Wala sang bisyo. Kag ginarespeto mga ginikanan mo. Si Manang bala mo. Wala naman niya utok. Kadali sina nga sabton. Kung amo, sinong pilion mo? Kundi ang gwapo kag cute Ano? Kabay pa nga mga luyag sa imong duha ka lalaki nga may amo sina nga kinaiya. Nantawan ko lang kung cute ang pilion mo. Ang cute gani ang pilion ko nang. Kag pangitaan ko na lang siya sang manami nga trabaho. Kag tudloan sang maayo nga pamatasan. Ay, ambot sa imo, ami. O nga, ikaw yan nang haw. Hindi ka magsiling hindi ka gusto nga magwapa. Wala pa abi ako makahibalo. Nga kontra mo ang rhinoplasty, kay manami nga danang ilong mo. Hindi ko yan magkontra sa mangin gwapa. Kung natural ang pamaagi nga gamiton mo sa pagpagwapa. O kung hindi ka magastuhan sang maayo sa pagpagwapa mo. Sobra ka cute man ang ginsiling mo mo. Tani, cute lang. Kay basi ko madugayan pa sa pagpili si Ami. Hustogid nga nangin mag-abyan sila ni Maita.
Ako yamiga, nangpan ko ya si Maita Ha? Ang buot mo silingon. Mapaopera ka man sang ilong? Para matalupangdan ka lang sa lalaki nga gusto mo? Well, kung lab ko ginang amo nga lalaki, sundon ko ang tanan niya nga ginapabuhat sa akon. Kung ano ang dapat nga ipatahom sa lawas ko. Kag kung type niya ang babae nga duha ang ilong, pwes, mapatakod pagid ako sang isa ka ilong. No, Esther. Wala ka niya ginahigugma kung may makita pa siya nga hindi matahom sa lawas mo. Ano? Yes, amiga. Kay kung matuod nga ginahigugma ka niya, bisan madamo pa sang salawayon sa lawas niya, mangin perfect ina para sa imo. Bisan ano kalaway sang isa ka tawo, kung nagahigugma ka sa iya, nagagwapo siya o kung nagagwapa sa panulok mo. I know. Pero, kung matuod nga mahal mo siya, piliton mo nga buhaton ang bagay nga makapalipay sa iya. Kung malipayon siya, nga makita nga daw ilong ni Pinocchio kalabang ilong mo, subihit. Kung malipayon siya, nga daw bulas ang basketball kadakuon ang boobs mo, subihit. Ano? Padakuan mo sang amo sina ang boobs mo? Bruwa ka eh. Kabugat sina, no? Halimbawa lang na iya. Kung kadakuon siguro sang bowling ball, pwede pa. Kagpabutangan mo man sang dalaskan sa mga tudlo? Ay nako, kung pwede lang no, nga hindi be. Che! Ay sus, kung nakahibalo lang ako nga magka-level gali ang utok ninyo ni Ame, wala ko na lang kung tani ikaw gintawgan. Tani, nagtulog na lang ako sang temprano. Nangin malawig pa kung tani ang beauty rest ko. Ote, concern ka man gali sa beauty mo, no? At least, wala bayad ang tulog, no? Libre. May bago galing nga offer sa akon nga komersyal. Wow! Very good! Ano nga produkto? Para ini sa grupo sa mga doktor. Grupo sa mga doktor? Oo. Inang nag-specialize sa cosmetic surgery. Ha? Anong gusto nila nga buhaton mo? Kadyo type lang kuno sa mga lalaki nga nag-undergo sang liposuction surgery. Gusto nila nga akong mamodel para dira. Hindi ka? Paano kung isiling ko nga oo? Hindi ko pagbatunon ng offer. Basta sugiran mo lang ako kung nga hindi ka. Hindi ako sang amusin ang surgical procedures. Kung mo, hindi ko nalang pagbatunon ng offer. Nakahibalo na balang pamilya mo bahin sa offer nga ina? Oo. Oti, basi kung maakig sila sa imo, kung balibaran mo ina, basi kung maakig mo sila sa akon. Pues, hindi ako manugid nga hindi ka gusto. Oti, sino na lang galing ihambal mo? Ako eh. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye.
Mga biyan, so dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast Paradyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwat sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay.
Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. We'll sing my Maayo. Kay naubos mo inom ang isa ka baso nga gatas. Kag naubos mo kaon ang tinapay. Madali kasi na mag-ayo. Salamat, nurse. Ay, hoo gali. May ihatag ako sa imo. Ano, ina? Ari, oh. Isa ka envelope nga may jutay nga sunog sa punta. Sang daloon ka diri, ginauyatan mo ini sang hugot. Pareho bala nga, malahalon ini para sa imo. Gani gintago ko ini. Kag karon nga naumpawan ka na, ihatag ko ini sa imo. Salamat, nurse. Ah, sige. Nakadumdum na ako. Nakaigong akon ulo sa matig-ang butang. Ayan. Nalipong ako sa makadali. Sang maumpawan ako, wala na si nanay. Ako na lang nabili nga dugoon. Kag nagkamang ako pakadto sa gwa. Kag nakita ko nga sa sulod sang amon balay, may gintutdan nga papel. Nagapati ako nga antes magalin si nanay. Ginsunog niyang papel nga ato. Naghalin siya na wala pa maupod ang tanan. Kag nakita kong envelope nga ini. Ang punta, nakaon na sang kalayo. Gindakop ko ini. Kag para nga mapatay ang kalayo. Ginligiran ko ini. Bangod nga hindi na ako makasarang magbangon. Sang mapatay ang kalayo, ginhandom ko nga magbangon. Apang wala na ako sang kusog. Gani, nagkamang na lang ako pakadto sa puwerta. Apang sa makaabot ako sa ganhaan, nagdulong mga ako nga panulok. Nakago ang katunga ko nga lawas. Apang katunga, ara pa sa sulod. Amo lang atong natandaan ko. Kag nagdulom ang palibot ko. Ay, kag salamat. Kay buhi pagali ako. Kag ang envelope nga ini, ginhatag sa akon sang nurse. Ay, ano ba lang natugon diri? Nga ginsunog ini ni nanay? Ay, tanawon ko kung anong nabutang diri ah.
Ara. Ba? Nasunog ng iban nga tinaga. Hindi na mabasa. Apang ay ara pa nga mabasa ko. Leonard Amador. Anay ka? Ang apelyido ni nanay nga nadalaya. Amador? Julina Amador Halili? Amo inang iya nga apelyido sang dalaga pa siya? Kagamadaso no, hindi ko na mabasa. Apang, ari, maatag pang address. Olive Street, New Jerusalem City. Boy, New Jerusalem City? Amo pala ako makabati siniya. Jay Suling, ikaw ko nung nakakita sa akon? Kagindala ko diri sa ospital? Ay, oo si Lema. Kagsalamat, kay nabuhi ka pa. Kung mag-ayo ako, papauli ko anay sa balay Ay, day, wala ka na sang pulian. Nabakal na sang iban ang inyo nga balay. Ha? Oo. Amoy ng siling sang bag-o nga tagiya. Dala sa ila pagbakal ang kasangkapan dito. Amo gali. Oo si Lema Kag-ara ho Gindalaan ko ikaw sang bayo nga nadakuan na sang akon apo. Makaigo gid na sa imo. Kagindalaan ko man ikaw sang iban mo nga kinahanglanon. Salamat kit Jay. Kaayo gid sa imo. Nagpamangkot ako. Apang wala sang may nakahibalo kundi ang imo iloy. Hindi na bali, Chay Basi kun makita ay man kami gihapon. Day, kun ano gid man, kun nagakinahanglan ka sang bulig, magkadto ka lang sa balay, ha? Oo, Chay. Kaayo gid sa imo. Madamo gid nga salamat. Jerusalem City? Sa katapusan nga banwa ina sangsor. Kagbati ko, mauswago ng duog nga ina. Gani ginhimo nga city. O nga aman, may kilala ka baladira? Wala. Nadumduman ko lang nga magpamangkot sa imo Kag nurse, gindalaan ako sa akon kilala nga nagbulig sa akon. Gindalaan niya ako sang usado nga bayo sang iya apo. Bisan paano, may isuksok na ako. Kaginbilinan man niya ako sang kwarta. Ay, maayo kun amo. Pero, mas maayo gid kung magpahuway ka pagid sang maayo. Agod magbalik pagid ang imo kapag sick. Nadula si Silema. Kag nadula man ang iya duty nga pagkabutang diri.
Naghalin siya. Kag wala man lang siya nagpaalam sa akon. Oh, may nakita ako nga sulat sa ibabaw sang lamesa. May nasulat nga ngalan. Basahon ko ini. Nurse Cecil. Para sa akon ini. Sorry lang nga wala ako makapaalam sa imo. Kag bayaran ko man ikaw sang akon utang nga kabalaslan sa imo sa pila ka adlaw. Salamat gid sa imo kaayo kag bulig sa akon, Nurse Cecil. Hindi ko gid ikaw malimtan. Selema. Naglakat gid siya. Ay, nakahibalo na gid siya nga hindi ako magpasugot nga maglakat siya. Hindi pa siya maayos ang lubos. Dear God, ubayi man ang bata nga ato. Hindi man siya pagpabayi. Hindi man siya pagpabayi, Diyos ko. Naglampos ang perta? Si Ramel? Siya gali ang nagsulod? Oy, sino ang kontra mo, Ramel? Wala na ya. Ano nga wala? Gubun mo bala nga ato nga perta? Sorry lang na ya. Nagulpihan lang ako sa pagsira. Sining mga inadlaw, napiyaran ko nga nagainit ang ulo mo. Tagsa nga magpauli kahalin sa imo nga trabaho. Abi magpungko ka, kay nakapuyan ako magtangla sa imo. Kag mas maayo nga magpungko ka anay diri, samtang nagainit ang ulo mo. Kay kuhaan ko ikaw sa pamahaw. Pero anay ka bala? Nga nagainit ang ulo mo? Ano naman ang natabo? Ginakigan ka bala sang amo mo? Hindi akong ginakigan ay. Kundi nga akong mga kaupod. Oti, nga mainit ang ulo mo. Kaya hindi man gali ikaw ang ginakigan. Lalainan ako mamati. Kadyutay man lang sa nahimo nga sala ni Chuisko. Sa sobra niya nga hulag, nasalapay niya ang latas ang pinta kag naula ini. Kaya ginakigan siya ni Ras. Isugid niya ko si Chuisko sa amay, agod nga mapahalin ini. Sinoy inaya si Ras? Amoy na siyang ikaduha nga bata ni Leonard Amador. Amo gali. Naluoy ako kay Chuisko. Nagahilibion to siya nga nagapakitluoy. Nga hindi siya pagpahalin nun. Kaya kadamo sa niya mga anak. Pero, akigid si Ras. Wala siya namati. Te, ano abi kung pahalin nun gid siya? May bala lang inabuwas na kung masugid gid matuod si Ras sa yamay. Amo gali. Naabala nga kasuplado ginaya kay Ras, no? Idol niyang yamay mo. Pareho sila sang batasan. Kag pareho man na ila dagway. Do sa mga iddo nga Doberman. Nakaibalo ako kung nga masami nga nagasulod si Ras sa factory. Bangod ginabantayan niya ang sala nga nabuhat sa ila mga tinawo. Pagkatapos, isugid niya ini sa ila amay para nga ipakita nga nagaulikid gid siya sa ila kabuhian. Kag ginasaligan gid siya sa iya amay. Sip-sip ang tarantado nga to. Anak, kung wala ka man lang sang labot, kundi hindi ka magpahilabot. Sobra na abi na Sobra na ako magtatar sila sa ila mga obreros. Kung amo sina, nga hindi ka na lang maghalin.
kag magpangita ka sang lain nga trabaho. Hindi pa subong, nay. Pero may ginaplano ako nga buhaton. Kinanglan ko ang kwarta. Agod nga makapatindog ako sa akong kaugalingon ng factory. Kag sa tion nga makatupong na ako sa iya, ipakilala ko sa iya kundo ano sila kalain nga sari sa mga tao, nay. Maayo man ang plano mo nga ina, anak. Apang nakahibalo kita nga hindi matabo, ina. Hindi mo manambot ang mataas nga kahimtangan ni Leonard Amador. Siya ang pinakamanggaranon nga tawo dire sa New Jerusalem. Buhaton ko ang tanan, nay. Hindi ko na mo. Nga hindi ka nilang maghalin dira. Hindi ako makasaho magtulok sa imo. Nga nagaugtas ka. Tagsa nga magpauli ka dire sa balay. Nga hindi ka nilang maghalin. Kag magpangita sang iban nga obra. Nakahibalo ako nga makakita kagit sa lain nga olubrahan. Ha, pero wala mo pagbuhatay na. Bangod bala kay Isabel? Nay? If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Christmas countdown. 53 days na lang kag Christmas na.
Philippine Standard Time, 25 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Autopit sa 2 sa bulan sa Nobyembre 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tumtum kita sa tag na nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag sumuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ginsugura na subong adlaw ang full implementation sa face-to-face classes. Ibalo natin karon sa pila ka porsyon sa aton nga pagpangalagad, ano ang mga nagkalanabo kagina sa pagsugod sa full implementation sa face-to-face classes. Kumusta mga estudyante? May mga estudyante pa kunong wala nakabalik kay daw nagpadulong pa sa cemetery. Ang pizza dos nga mo gini ang All Souls Day, ang adlaw para sa mga patay. Ang kagapon adlaw kuno para sa mga santos. All Saints Day, subong yang All Souls Day. National Commander sa niya Task Force Kasanag, Mr. Jan Chong, nagapangatubang karon sa niya pila ka mga cyber libel complaints. Ibalo naton karon kung ano ining mga cyber libel complaints nga file against sa iya. Okay, sa nga nagligad amo ni ang kaundan sa iya sini nga mga pagpahayag may mga ara sang mga nadalasa kag sa niya Task Force Kasanag nga nag-file man sa ila sini nga complaint. Subong man ang mga nagkalamatay sa encounter sa tungasang NPA kag militar ang gina-claim na sang ila sini nga mga himata. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita national, sa aton nga mga top stories of the day. 121 na nagkalamatay ang gin-record mga kabanan sa nga NDRRMC. 121 ang nagkalamatay kag 36 ang missing sa tugas ang bagyong si Paeng. Kag sa balita international, pila ka mga foreign ambassadors nagpangako sang bulig sa mga kauturan naton nga napiktuhan sang bagyong si Paeng. Amo naton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin kapangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan, Bumbo Hanay sa Udto. Ang aton nga mga tagsa ka panimalay sa subong may mga nagkalabilin pang preparar sang kagapon sa pag-celebrar sang All Saints Day. Tama ginakaroon niya ang pila ka mga nagkalabilin. Nabi ko balikan mga nagkalabilin nga mga kakanin kagapon. Jutay lang na kayo mo sa mga kakanin nga made of banana leaves kay tungod sa bagyong si Paeng. O maayo na lang gani banwa kay ang nagasunod nga bagyo kundi nagpagwa na tong si Paeng. May nagasunod nga bagyo nga si Queenie. Ang bagyong si Queenie antes pa man nakaabot sa aton nga antes pa man naglandfall mga kabyanan, although nga nakasulod siya sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR, pero nangin low pressure area na nang inisbong naghina ang buyong sang hangin nga gindala sang sini bagyong si Queenie. Kag naghihina ini siya, nagluya ang bagyo samtang ari ini siya na yon sa nasidlangan nga bahin sang aton nga pungsod. Suno sa pag-asa mga kabiyanan, nangin isa na lang inisubong ka low pressure area o kon LPA. Sa nakaligad nga mga inuras. Katapusan nga nasiplatan ang sentro sa nga bagyo sa kalayoon nga 420 kilometros
sa nasilangan nga ukon sa may northeast, sang east-northeast sang Hinatuan, Surigao del Sur. Kag ginalauman nga may ara sang mga pag-ulan sa gyapon sa pila ka bahin sa aton nga pungsod bangod sang makita karon nga lapta-lapta nga mga galom sa kahawaan. Kag ining mga galom nga lapta-lapta mga kabiyanan ang gikan pa ini sa bagyong si Queenie. Iba kag lakip naman ang bagyong si Paing, no? Ang bagyong si Paing kag si Queenie daw mo pa ni ang nagtugas sa sining paggulo-galom sa kalangitan. No, pero kung wala naging mansang iban pa nga low pressure area magluwas sa kay Queenie, basi paabuton naton ang pag-init naman sa panahon sa masunod nga mga inadlaw. Kabay pa nga wala na sang bagyo nga magasulod. Nami siguro nga feeling naton ko na bilog nga bulan sa Nobyembre kag Disyembre, wala gid sa bagyo. 31 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 11 diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. This time mga kabayan ko na itong report ni Bumbo Carla May Defensor. May update ini siya sa bahin sang inkwentro nga nagalunta dito sa Negros Oriental. No? Ginatunaan sang kamatayon sang duha ka mga katapo sang New People's Army. Kag sa piyak linya, kuha natin ang report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bambadan, na-claim na sa pamilya sa duwa ka mga NPA. Ako na na-claim na ang duwa ka mga NPA nga napatay sa nagluntad nga encounter sa area sa Gihulngan, Bambadan, nga kandaya Marlon Albino, alias Max, siya residente man, sa Labanwagan, Barangay Trinidad, Gihulngan City. Isa ka katapusang Sentro de Gravidad, SPG, katun sang Central Negros 1, kaginig si Michael Asuncion alias Raymond, katapo man sang kaangay nga grupo Bombodan na claim na ini sila sa ila sinitagsa-tagsa ka mga pamilya kagatuno kaya Brigadier General Inocencio Pasaporte, may idea ang ila sila nga mga pamilya nga nag-upod ini sila sa katapos sang NPA Bombodan. So din istorya man ini sila sa ila sinitagsa-tagsa ka mga pamilya nga magbalik na no sa gobyerno para at least nga matawhay na ini sila hindi na ini sila magpakabudlay dito sa bukid Bombodan, pero ti wala ini sila na mati Bombodan, no? Hanggang ilas ang pag-claim pagpaghimot sini sang duwa ka mga NPA nga napatay rinupdan ini sila sang LGU sang Gihulngan kag TFL Pacman Bombodan, no? Ang ini nga nagasuporta sa mga NPA na balik na sa gobyerno Bombodan. Kag sa subong ako na nga nagluntad nga encounter Bombodan, tatlo gid ini, no? Una ang sa isa adlaw mera sang duwa ka magkasunod-sunod nga mga encounter kag amo ni ang nakit-an, no? Ang ining si Raymond, and then sa until sa ikatatlo nga encounter pero gamay lang ini Bombodan, no? Dasig lang ang ining nga encounter ang ikatatlo. Until ang encounter nga ikatatlo diri na nakitan ining si alias Max Bombodan. Pero sa ila sini nga nagluntad ako sa nagluntad nga encounter bali ang mga nakitaan diri sa mga pagkaon, no? Mga personal lang sa mga belongings sa NPA Bombodan. So wala sang katapos ang gobyerno ang nasamaran pag sa NPA Bombodan hindi ini nila gid mapatod, no? Kay tungod nga madamo sa mga blood stains nga nakitaan sa area kung sa diin nagaluntad ang encounter Bombodan. Ang ini nga encounter nga ni Bombodan tungod nga sa mga information na inino nga nakuha sa katapos ng 62nd Infantry Battalion sa mga pumuluyo man Bombodan nga mayara gid sa excursion nga nakatabo. So sa nga ginrespondihan ini sa katapos ng army na dito na Bombodan ginpalukpan ini sila kagkagi magani Bombodan nga ginapalukpan man ang police station dito sa area sa Trinidad, no? Sumayo lang kay medyo malayo-layo ang pagpalupok sa isang mga katapos ng NPA Bombodan. Bisan sa may bagyo, ini Bombodan nagapatigay ng ila sini nga pursuit operation para at least nga matrack gid ini nila ini nga mga NPA Bombodan. So Bombodan, pamatiyan nato na pakayagi kay Brigadier General Inocencio Pasaporte.
sa aton 62nd Infantry Battalion. Nakuha na ni the other day no, sa respective family nila in coordination man sa local officials. So na-identify naman pa and nung extricate na, upod man ang city, DRMO and Task Force Al-Kakagulungan City. So nakuha ni and the proper disposition ng ginbuhat and accordingly ang ila pamilya gin-inform no through sa aton mga local officials and nakuha na ni sa ila pamilya. Oh, sir, ila pamilya, sir, kabalo na ni nga daan nga LTA yung ila sini nga mga himata nga napatay, sir? May idea sila no may idea sila na nagupod ni sa armado ang ilang mga pamilya. So ginasingganan man ko na nila na magpanaog pero wala no amo na nang natabo no kusiling naman dahil kung hindi pa mayad matabo no kung pangabot sila ka tropa. Yes, sir. So sir, after ni nakita ng ikaduwa ni sir nga NPA nasa pon ining ikaduwa nga NPA, sir, may harap pag sa nagluntad nga encounter? Very brief na encounter. Oo. Dilim na. So, kahapon, very brief na encounter nila. At the same time, itong report man sa ato na update ang PNP, ginpalukpan man nila ang PNP nga na station sa Barangay Trinidad, pero layo, no? I think, again, this is a mga diversionary effort nila to distract ang ating tropa ongoing pursuit operation. Okay. Pero sa ikatatlo niya sir nga encounter, wala yasang may nasamaran sa trop. Ang nakita lang no, mga nakuha ng katropa natin sa ikatlong encounter, ang mga pagkaon nila, ang mga nagkalabilin and some of mga gamit ng mga personal belongings, pero kadamuan is mga pagkaon na nabili nila. Wala man sing casualty sa side ng gobyerno and hindi natin masiling man as of now kung may casualty dito sa nagtungod niya. So wala siya ng aton nga tropa. But overall no, sa aton 62nd Infantry Battalion, wala sing casualty. No? Amo na may mga nabatian kami nga mga casualty per press release ang communist terrorist group. Pero feeling na namon nga pag may casualty ara mabala na sa publiko no. Pero ilan ginabili nila ang ilang mga casualty pag wala nila no ginatatap. So again ang kamaturan lang naman ang ginasiling. Ang sika duwa nga counter site ay matudamo no mga nga duwang sika no after mag-scour clearing and also as reported no sa isa ka concerns bilang nakikita sa isang bangkay ng NPA. So we expect no may mga samaron and amo na nasiling namon kung may sa magpalapit lang mabuligan kag kuhaan lang na opportunity no halin na sa grupo. Kaya isa pa di sir sa pag-ibubo, pag-isang ulan, madamo nga ulan kag sang bagyo sir. Di kamusta man sir nila sini nga pagpatigayon sa pursuit operation? Okay lang sa tropa nato they are trained for that and they have been preparing also for that mga in eventualities and despite nga ang may effort ongoing effort sa aton 62nd Infantry Battalion assisting together with the Philippine National Police and other groups sa aton ng evacuees affected by Typhoon Paing, especially na may mga flash floods Gilman City. Siling ko gani wala hindi naman i-let ang among guard nga down. We will continue pursuing ining mga members ng Central Negro Squad to prevent them from intimidating and harassing pagbuhat sa mga extortion sa mga pamumuloy. Bumbo Carla. So, babada na mo doon, ang pahayagikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, bombodan sa Yapon, tiga patigay ng ilan sininga, hot pursuit operation sa naguntad nga encounter bombada. Okay, so tiyan mo na, no? Duwa naman ka mga miyembro sa NPA ang nagkalamatay. Saan pa yan matapos ang ining problema nga ginapangatuban nato ng ining rebellion sa pungsod Pilipinas. Ang dapat diri ang solusyon diri bombadan ang mga nag-aara sa akon katapos ang mga katapos ng NPA dapat magbalik na gidili sila sa gobyerno
Prati sa balabong madan, wala na siyang problemahan. Kaya dati may ara man sila Jackson sa mabaton nga mga livelihood da bombadan, agikan sa gobyerno. Sige, salamat gid Bumbo Carla. Bombadan naman nag-report ikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Dapat mga kabayan ng report gikan sa patrol. Ang ini nga may kantanan sa pag-identify sa mga katapusan New People's Army nga nagkalamatay sa inkwentro kag subungman ang pagkuha na sila sa ila sini nga mga himata. Ang pang kwanisla pang recover na sila, no? Kagagin panghimos na inisla sa ilang mga himata nga way mga ni kuno kay balong nagsulod na inisla sa nagsulod na ini mga nagkalamatay sa grupo sa New People's Army. 41 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11 magabalik banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligad ginawang sa pinakaimportante nga mga panumdom. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka Balik na mga kabenan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay soto 46 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 11. Nagasaka na karon sa 121 kaginasang aga sa report sa NDRRMC 110 no ang kadamuon sa mga individual nga nagkalamatay sa tuga sa bagyong Sipaeng. Pero sa pinaka-latest karon mga kabiyanan nagsaka sa 121. 121 ang nagkakalamatay kay may ara pa 36 nga missing. 36 nga missing nga ginapangita pa tubtub sa sini nga mga tinion. Ini ang base sa latest data nga ginapagwa sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC, no? Ang pinakamadamo nga ginreport nga nagkalamatay ang nagikan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kon BARM, BARMM. No? Kay ang total itong nagkalamatay ang official nga record nga nagapagkita diri mga 59 ang nagkalamatay. Pero may sang damlag lang ginpayag nga masubra pa diri ang numero sa mga nagkalamatay. Nagka-record man ang Region 6 sang 22 ka mga nagkalamatay. 12 ang nagikan sa Calabar Zone, 5 mga kabiyanan sa ang Region 6 kili no ang naka-record sang 12 no o kon 22 nga nagkalamatay ang 12 naman sa Calabar Zone, 5 sa Region 8 kag 4 sa Region 9
may ara man tatlo nga nagikan sa Region 12 kag duha ang gikan sa Mimarupa. Kag isa ang gikan sa Car Region o kung sa Car kag Region 5 kag Region 7. Amo ni ang mga numero no sa mga nagkalamatay. Tuga sining bagyong Sipaing. No, pero subong gina-consolidate pa, sige-sige pa ang pag-collate mga kabayanan sang NDRRMC sa nga pila ka mga data, ang mga report gikan sa mga nagkalain-lain nga mga LGUs nga nag-report man ang ila sini nga local disaster risk reduction and management office sa kung ano ang kalitan kag kadamuon sa mga kung may aragiman sa nga kaswalidad. Pero amo ni no kag ginasang aga 110 pa lang o kun 100 pila pa lang to na pagwa kag ginasang aga ang nagkalamatay ara pa lang sa 110 no as of today, as of this broadcast time, naglabot mga kabayanan sa 121 nagkalamatay kag 36 ka mga individual ang nagapabilin nga missing. Di kung nagsulod pa gining bagyong si Queenie, kung wala nagtunaw ini banwa, mahimo nga ang aton iya nga pungsod, mahimo nga kita iya nga mga pumuluyo magabalakhuon gid. No kay kalakakuan gid ka lapad gid sa nga sa lapad gid ang area nga sa din ginhalitan sa nga bagyong Sipaing. Di ko magsulod ko nakatigayon abi nga makasulod si Queenie ay mahimo nga mga kabyanan magapanghakroy gid kita, no? Samtang sa piya ka bahin ang NDRRMC nagrekomendar sa aton nga presidente nga ipaidalom ang pungsod Pilipinas sa state of national calamity. Pero ginligwat ini ni Presidente Bongbong Marcos ang rekomendasyon sa NDRRMC nga ideklarar bilang state of national calamity ang pungsod Pilipinas. Ginbaliskad ini ni PBBM, wala ini siya nagpabor sa rekomendasyon sa NDRRMC. Ti suno sa NDRRMC siya ginarespeto na mo na kung ano man ang ginarespeto namon ang hindi pagpabor sa nga presidente sa amon nga panugyan amon nga rekomendasyon ipedalom sa National State of Emergency ang pungsod Pilipinas. Ginapayag nga amo na ginapayag mga kabayanan amo yung payag sa nga NDRRMC sa tunga sa sining pagbaliskad, no? Wala pagpasugot sa aton presidente sa nga ginrekomendar sa nga NDRRMC. Kag subuman sa ginapayag karon sang Assistant Secretary ni Assistant Secretary Rafi Alejandro nga mo ang spokesman sang NDRRMC, ginpayag sini nga ang ilang rekomendasyon sa presidente bilang sabat man ini sa ginhingyo sa ila sa nga mangin na proactive, no? Kaya sa nagligad siling sa nga presidente hindi pa kuya makadeklara sa kung ano-ano dira kayo latong ko ano ang rekomendasyon sa NDRRMC. Tiara na ang rekomendasyon sa NDRRMC bilang proactive nga desisyon kay ginhambala man sila nga dapat mangin proactive. Tiyan mo na ipedalom na din ang pungsod Pilipinas sa National State of Emergency. Pero kuan ini why ini konpormihan di Presidente Bongbong Marcos. Bisan pa gani ginapayag sa nga presidente sa nga nagligad nga weekend kag iya ginhambal nga kinahanglan pagatun-an gid sang insakto sang NDRRMC ang ila rekomendasyon. Di po singanon wa ni matun-an mayo.
RRMC, no? Ang panawagan niya sa presidente sa inyo, tunaan nyo mayo ang inyong rekomendasyon. So, bangod sini, makasiling kita nga ang NDRRMC wala magtuon maayo sa ilang rekomendasyon. Kaya ang ilang rekomendasyon, no, gin-snub sang presidente. So, sa piyak sini, ginpayag sunod sa kay Assistant Secretary Alejandro, gusto lang naman kuno sang presidente nga mag-focus sila sa mga grabe ang igo. Sa mga lugar nga grabe ang igo, mga kabiyanan sang bagyong sipaing. Ilabi na gid ang ginatumod rin sa presidente amo ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. No, dapat magatutok diri. Hindi na pag-ikuha na mga national state of calamity. No? Kaya ang tagsa ka mga LGU makadeklarar man nga sa idalom sila sa state of calamity. Ti mga kuan lang anay, mga LGU lang anay, hindi nga ihol Philippines ginaton. Nationwide ginaton kay may mga lugar man nga wagi man niya siling abi nga ginalitan sa bagyong si Paing. Bisan pa ganin diri sa syudad sa Bacolod way manggid ginalitan sa bagyong si Paing. Ti siling sang NDRRMC siya kun amo ni ang desisyon sang chief executive wala na sang deklarasyon, no? Ang nationwide nga ipatuman ang state of calamity. So mangin localized na lang ini. That's why nga localized ang pagdeklarar sang state o kon sang state of calamity, no? Ginatugyan ini sa tagsa ka mga local government units. No, local government units ang magdeklara ti tuod man kung ang halimbawa karon kung ang isa ka lokalidad ipalayo talang abi Bacolod, kung ang Bacolod man lang yan nahalitan kag ang kaiping nga mga syudad, kaiping nga mga kabanwanan, wala man mahalitan ti alang-alang ideklarar tanaya nga national calamity. O kung bisan ganit diri sa LGU sa probinsya sa Negros Occidental, tilang-alang tama na nga ideklarar province-wide ang state of calamity. Kung ang iban niya nga mga LGU, wala man mahalitan sa lubos sa sining pag-agi sa bagyong si Paing. Diri gani sa Bacolod, tina-experience naman itong pagbaha-baha, pero nag-subside man to dayon ang baha, no? Diri sa pinaka mga area sa syudad sa Bacolod. Tiway sang insakto na, no? Dapat ang presidente mangin alerto gid sa iya nga mangin desisyon kay hindi kumong gin-endorsar ina rekomendasyon ina sang isa ka ahensya, hindi na kahulugan nga patod na gid na or accurate ang ila sini nga pag tipon sang data mga kabiyanan or hindi nagakahulugan nga ang NDRRMC nagatag sang kangais na recommendation, accurate ang data man nga natipon nila from the different LGUs. Lain man may ara man niya sang wisdom ang presidente kasi niya sa iya siguro lantaw siya ti paano ideklara tani ang bilog nga Pilipinas kay damo man lugar way mahalitan. Bisan nagyan sang bagyo daw ay man siya sang dako nga kalitan nga gintuga. Sa ti ilocalize na ang pagdeklarar sang state of calamity. 2 minutos banwa ang nabiling kabagadan kita stag na ng alas 12 sa aton nga pagbalik mangin kaupo na nato ng Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga Bumbo Radyo Bacolod. probinsya sa Negros Occidental. Paradyo Bumbo.
ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka. Magandang tanghali Pilipinas! Ano bang oras sa buong mundo? Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Nobyembre 2 sa taong 2022, Dia de los Muertos. 53 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga namatay sa pananalasa ng bagyong Paeng pumalo na po sa kabuang 121 ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Si Pangulong Marcos naman magpapadala na ng mga doktor sa disaster hit areas. Pagsama ng gamot sa relief goods, kailangang idaan sa gabay ng Department of Health. Maraming paaralan naman na bigong magdaos ng face-to-face classes dahil sa kakulangan sa silid-aralan. Halos 22 million halaga naman ang shabu na sabat sa isinagawang buy-bust operation dun sa Cebu. 2 arestado kabilang ang isang dating overseas Filipino worker. At sa sports balitang Chicago Bulls na silat ang Brooklyn Nets si Steph Curry at defending champion na Golden State Warriors hindi naman umubras sa Miami Heat. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Lumobo na po sa 121 ang bilang ng mga namatay dahil pa rin sa pananalasa ng severe tropical storm Paeng dito sa bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ito ay mula sa dating 110 na bilang kahapon. Karamihan pa rin sa mga namatay ay mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM na mayroong 61 namatay. Sinundan ito ng Western Visayas na mayroong 29 at ang Calabarzon 12. Pero nasa 72 lamang ang napaulat na namatay ang kumpirmado habang ang nalalabing bilang ay patuloy na binavalidate. Nasa 103 katao naman ang napaulat na nasugatan at 36 pa rin itong nawawala. Umabot na rin po sa kabuang 3,180,132 individuals
o nasa mahigit 900,000 families sa 7,341 barangay sa buong Kapuluan ang apektado ng bagyong Paeng. Sa naturang populasyon na sa 176,337 individuals o katumbas ng 49,698 families ang nananatili po sa 2,904 evacuation centers habang 692,941,000 naman itong mga pamilya po ang nasa ibang mga lugar. Ang Pangulong Marcos magpapadala na lamang daw ng mga doktor sa disaster hit areas itong pagsama naman ng gamot sa mga relief goods kailangang idaan sa gabay ng Department of Health. May buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Pinaghihinay-hinay ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung kusa na pag-inom ng mga gamot ng mga residente, lalo na yung mga affected ng nakalipas na bagyo dyan sa bahagi ng Mindanao. Ito ay matapos makapagtala na ng ilang individual na nakakaranas ng pananakit ng tiyan at ganun din ng ibang masamang pakiramdam bunsod ng pananatili sa mga evacuation centers at doon sa mga lugar ng kanilang mga kaanak na pansamantalang pinaglikasan. Ayon sa Pangulo, dapat may gabay pa rin ng tanggapan ng Department of Health ang pag-inom ng gamot kaya hindi nila ito agad-agad maisama doon sa mga relief supply na ipinagkakaloob. Gayon pa man, magpapadalo mano ng mga karagdagang doktor upang tumingin doon sa mga biktima ng bagyo upang matiyak na tama yung kanilang iniinom na gamot at kung talagang kailangan ng pag-inom ng gamot dahil may iba naman na pagkain talaga yung pangunahin na kinakailangan sa naturang mga lugar. Narito pang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. That is always a problem eh. Yung mga ordinary lang naman paracetamol, yung paano sa sirang tiyan. Pero yung mga matatanda, yung mga maintenance, delikado talaga sila. Pagka mga 1 week na silang hindi nagagamot, it starts to really affect them. So let's put together an SOP for that. Yes, para may kasama na tayong gamot. Meron na tayong health kit. Pero yung gamot talaga ang after a few days that becomes an issue. Bahagi yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dahil nga dito, maglalabas ang gobyerno ng protocol para dyan sa kung paano ang distribusyon ng pagkain, ng relief supply, yung may kasamang gamot kung sakasakali. Lalo't kung ito naman ay guided na ng mga doktor doon sa mga komunidad na kanilang kinabibilangan. Bombo Gerald? Bombo Dennis, may lakad ba ngayon ang Pangulong Marcos dito, lalong-lalo na sa mga tinamaan pa rin ng bagyo, Bombo Dennis? Okay, may impormasyon tayo doon sa may parte ng Western Visayas. Yun nga lang, tinatanong natin specific yung Maro hinggil doon sa mga ibang lakad ng Pangulo. Ngunit limitado yung kanilang inilalabas na impormasyon ay may konsiderasyon para sa seguridad. At yung iba pa na mga conflict doon sa schedule, inaayos pa, Bombo Gerald. So maglalabas ng mga updated schedule para mamaya, lalot ang Pangulo ay kabi-kabila din ang lakad kagaya kahapon nandun sa bahagi ng Mindanao and then later nandito naman sa Metro Manila para doon sa paggunita ng araw ng mga santo at ganun din yung iba pang mga related activities, Bombo Gerald. Lastly, itong tinutukoy ng Pangulo yung pamamahagi ng mga relief goods na mayroon ng kasamang gamot. Epektibo na ba yan yung mga ibibigay mayroon na, Bombo Dennis, kasamang mga gamot or sa mga susunod pang relief packs, Bombo Dennis? Depende sa mga particular na lugar. Kinakailangan guided muna ng mga community doctors. Tama. Sapagkat may mga lugar talaga, halimbawa yung common, yung pananakit ng tiyan dahil sa issue doon sa mga iniinom na tubig, pwedeng samahan ng mga basic na gamot. Hindi naman yung pwedeng maabuso na klase ng gamot, Bombo Gerald, mga kabombo, mga Kastar Nation. Ito yung paracetamol o kaya naman para sa nagkakaroon ng lost bowel movement ay may mga particular na klase lang ng pinapayagan na gamot. At yung mga nakakatanda, yung ibang mga may existing conditions ay dapat guided ito. Hindi po pwede na iinom sila ng kahit anong klase ng gamot. So meron namang
hygiene kit na ipagkakaloob. Kumbaga, basic na nandun yung ilang mga kailangan at karagdagan na lamang kung talagang may mga lugar na lantad dito sa mga sakit sa sikmura. So, yun ang ikinukonsidera na idagdag na rin para sa relief supply nila, Bombo Charo. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung K9 units pinadadagdagan din ng Pangulong Marcos para sa mabilis na operations sa flood hit areas at maraming paralan daw na bigong magbukas ngayon itong full face-to-face classes dahil na rin sa kakulangan ng mga silid-aralan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Viva, Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sapat na bilang ng mga nagsasagawa ng retrieval operations, particular na ang K9 units. Sa harap ito na nagpapatuloy na paghahanap sa mga labi ng mga hinihinalang nasawi sa pagtama ng bagyong Paeng sa ilang bahagi ng Mindanao. Ayon pa sa Pangulo, malaki ang may tutulong ng K9 sa paghahanap sa katawan ng mga individual na biktima na tumamang kalamidad. Tugon naman dito ni Philippine Army 6th Infantry Division Chief Major General Roy Galido, may gamit silang K9 na nagsisilbing instrumento para agad na malocate ang mga labing posibleng natabunan ng lupa dulot ng landslide. Sa katunayan, sabi ni Galido ay nasa 21 mga labi na ang kanilang na-retrieve sa Sitio Tinabon, Barangay Kusyong, Dato din Sinsuwat sa Maguindanao. Samantala po, hindi natuloy ang pagsisimula ng 5 araw na face-to-face classes ngayong araw sa ilang paaralan. Ang mga problemang dulot ng kakulangan sa mga silid-aralan ay patuloy na naranasan po sa ilang mga paaralan dito sa bansa. Sa Quezon City, sinabi po ni Department of Education Schools Division Superintendent Dr. Jenilyn Rose Corpus na mayroong 10 sa 158 paaralan. Ito hindi naipatupad ang buong face-to-face classes dahil na rin sa kakulangan ng mga silid-aralan. Kabilang sa mga paaralang ito ang Batasan National High School na may ilang silid-aralan na kailangang hatiin sa 2 para lamang matugunan ang kakulangan ng classrooms. Mayroong mahigit 18,700 students mula grade 7 hanggang grade 12 na naka-enroll sa Batasan National High School para sa kasalukuyang academic year. Samantala, sinabi naman ni Payatas Elementary School Principal Lay Meneses na nahaharap din sila sa parehong problema kaya kailangan magpatupad ng shifting sa mga schedule ng klase. Anya, papasok sa klase ang kailang grade 6 student sa umaga at grade 5 student sa hapon. Inamin naman ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa na may kakulangan na rin sa mga silid-aralan at guro sa ilang mga pampublikong paaralan. Ngunit sinabing ang pagpapatupad ng 5 araw na buong harapang klase ay magpapatuloy ayon sa plano. Upang matugunan ito, sinabi ni Powa na ang mga high congested na paaralan tulad ng sa National Capital Region at Calabarzon ay kailangan pa rin magpatupad ng shifting ng schedule ng klase upang matugunan ang lahat ng mga mag-aaral. Inulit din niya na naghahanap ang kagawaran na kumuha ng humigit kumulang 10,000 guro para yan sa susunod na pasukan. May update pa tayo mamaya, kaugnay pa rin dito sa full implementation po ng face-to-face classes dito sa Metro Manila.
Sa iba pang mga balita, ilang mga individual daw sa Manila North Cemetery ay humabol sa pagbisita naman sa kanilang yumaong mahal sa buhay. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, humabol sa pagbisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay ang ilang mga kababayan natin bago pa matapos ang paggunita sa All Saints and All Souls Day sa bansa. Sa paikipanayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga dumalo sa Manila North Cemetery para bisitahin ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay, bandang hapon daw talaga ang perfect time para bumisita sa sementeryo. Bukod daw kasi sa hindi gaanong mainit, hindi rin daw gaanong siksikan. Ayon kay Nanay Rowena Francisco, nagustuhan raw niya ang pagbisita ngayong taon rito sa Manila North sapagkat may free ride sa loob ng sementeryo. Dagdag pa, late na rin nagtungo si Nanay Rowena sa sementeryo dahil inaasahan daw niya na uunti ang mga tao ng ganong oras ng kanyang pagbisita. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Nanay Rowena Francisco. Kasi ang akala namin, marami pa rin tao. Usually, di ba maraming tao lagi? Kaya ganitong oras kami talaga pumupunta. Ngayon, okay naman siya kasi maluwang, tas may libreng rides. Kaso lang nagulat kami dahil may oras na. Hindi katulad nung mga nakaraan na wala siyang oras ng pagpasok. Yan ang bahagi ng payag ni Nanay Rowena Francisco. Samantala sa payag namin ni Nanay Edita Aquino, kaya raw siya late nang bumisita dahil daw mainit at siksikan pa sa sementeryo ng bandang umaga. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Nanay Edita Aquino sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Kasi nausapan namin, alas 3 kami ng anak ko. Papunta sa papa nila at sa lolo't lola nila. Kasi mainit kaya hapon na lang. Depende, hindi ko rin alam sa kanila kung pupunta pa. Baka yung ibang anak ko, baka pumunta dyan. Tatay ko, tsaka nanay ko, lolo nila, tsaka lolo. Ngayon yung papa nila, asawa ko, yung pupuntahan namin. Hindi naman nagpatinag ang maraming Pilipino na humabol sa sementeryo ngayong araw, Nobyembre 2 at mistulang nagaliwala ng physical distancing sa pila papasok sa Manila North Cemetery. Hindi naman ni Manila North Cemetery Director Rosel Castañeda sa publiko na sumunod sa mga patakaran tulad ng pagbabawal sa mga matulis na bagay, pagbitbit ng alak at baha at iba pa para maiwasan ng anumang aberya at matiyak ang seguridad ng mga tao sa loob at labas ng sementeryo. Paalala lang din na hindi rin umano papayagang makapasok sa sementeryo ang mga batang sa edad 12. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya itong monkeypox na nanatiling global health emergency ayon po yan sa World Health Organization. Habang sa ating sports, balitang Chicago Bulls na silat ang Brooklyn Nets. Si Steph Curry naman at ang defending champion na Golden State Warriors. Hindi po yan umubra sa Miami Heat. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning
1! Radio Bombo! Madamo ang nanamian mag-inom sang green tea. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang green tea ang puno maan sang health benefits. Isa na diri amo ang pagtinlo Nagapan Bacolod! Number 1! Sa Radio Bombo! Nauna nang kinumpirma ng Department of Education ang pagtanggap ng mga ulat ng mga kaso ng COVID-19 sa ilang paaralan. Gayunman, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na natural na resulta ito ng muling pagbubukas ng iba't ibang sektor tulad ng edukasyon. Yung mambabatas naman daw sa Basilan, suportado yung panukalang batas na magtayo ng Department of Public Works and Highways District Office doon po sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May ibang detalye si Bombo Annalise Soberano. Suportado ni Basilan Representative Mujib Hataman ang panukala ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na bumuo ng isang district office para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM para mapabilis ang pag-aayos ng mga nasirang daan at tulay dulot ng Bagyong Paeng. Ayon kay Hataman, kanya na itong ipinanawagan noong 18th Congress. Malaking pinsala kasi ang iniwan ng Bagyong Paeng sa Maguindanao, lalo na sa mga daan at tulay. Naging mahirap din ang pagpapadala ng tulong sa mga mamamayan na salanta ng kalamidad dahil walang daan at tulay na madaanan. Naniniwala kasi si Hataman na mahalaga ang pagtatayo ng isang tanggapan ng DPWH sa BARM ng mga siwa hindi lamang sa pagkumpuni ng mga damaged infrastructure na dulot ng Bagyong Paeng. Inihain ni Hataman ang House Resolution number 333 noong nakaraang Kongreso. Kasama ang ilang mga mambabatas ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao noong nakaraang Kongreso. Kasama ang ilang mga mambabatas ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao noong 18th Congress. Layon ng nasabing House Resolution para mapadali ang implementasyon ng mga proyekto sa BARM dahil batay sa kanilang obserbasyon, may kahirapan ang pagpapatupad ng National Infrastructure Project sa nasabing rehiyon. Giit pa ng mambabatas na isang praktikal na mungkahi ang pagbubuo ng District Engineering Office sa bawat lalawigan ng BARM upang mapangalagaan ang mga pambansang daanan o national highways. Punto naman ni Hataman, sa sandaling mayroon ng DPWH District Office, maiwasan na magturuan kung sino ang mga ngalaga sa pagkumpuni ng mga kalsada pagdating ng panahon. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga magulang, ano kaya itong reaction ngayon dito sa pagbabalik ng full implementation ng face-to-face classes? At ma-report si Bombo Marlene Padjerno. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating pakikipagpanayam dito sa mga magulang sa bahagi ng lungsod ng Makati, dito sa Palanan Elementary School, ay ating nalaman na pabor ang ilang mga kababayan natin, ilang mga magulang na muling ibalik sa full implementation ang face-to-face classes. Ang dahilan nila dyan, dahil pagdating daw sa face-to-face classes ay maraming matututunan yung kanilang mga anak kumpara doon sa mga online classes o yung mga module na ginagamit ng mga estudyante noong nakalipas na mga panahon ng pandemya. Narito pa bahagi ng ating panayam. Ng undas. Okay naman kasi mas natututukan ng teacher yung estudyante kasi hindi man lahat ng magulang kayang tutukan yung bata kasi actually may mga graveyard tsaka pang umaga, so
kung kukuha pa ng additional expense, masyadong mabigat. Maganda naman kasi para may matutunan sila kasi yung sa online, hindi sila masyado nakaka-focus sa leksyon nila. Kasi siyempre kami mga parents din ang maggagawa sa whereas kung sa school, yung teacher nagsubaybay sa kanila. Sabagay, di naman pala naman gagawin ng bata sa bahay. Di mas maganda na, para masanay-sanay rin. Kasi pag nasa labas, walang matututunan, maglalaro lang. Mas maganda mas importante, sa school sila. At least, safe ka pa. Kasi ikaw may ginagawa ka sa bahay, tapos yung anak mo nasa labas din na kung nasa school sila, mas safe ka kasi nandun din nila tututunan, hindi puro laro-laro. Kasi, ang haba kasi ng bakasyon ng di ba? Hindi lang naman yung undas, di ba? Yung may bagyo. Ano pang nila, matututunan nila. Siyempre sabihin nila, konting walang pasok, ulan, hindi. Para nasanay na sila. Siyempre mismo ikaw magulang mo, ipupush mo sila na, di anak, ganito, hindi porket umuulan, walang pasok. Dito ka lang sa bahay, ano gagawin mo? Maglalaro ka. Ako may gagawin ako. Siyempre, mas maganda na panatag ako, nasa school ka. Yan yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga magulang dito sa Palan Elementary School. So kung maalala, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay dati may mga nakasunta mga magulang, nagsasabi pabor talaga sila na magpatupad ng full implementation ng face-to-face classes sa mga paaralan dahil sila na rin mismo ang nakaka-receive ng mga reklamo sa kanilang mga anak na iba'y nakakatamad yung pag-aaral kapag online at mas marami talaga silang tututunan during a face-to-face classes. So sa ngayon, itong Palan Elementary School sa ating pagtatanong ay hindi pa nagsasagawa ng kanilang flag ceremony dahil ang kanilang flag ceremony ang schedule ay tuwing Monday at Friday yan. Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. 22 million pesos na halaga ng shabu naman na sabat sa isinagawang buy-bust operation doon sa Cebu. 2 arestado. May pagulat ang Star FM Cebu. Walang tigil pa rin ang isinagawang kampanya ng pulisya laban sa illegal na droga sa kabila ng selebrasyon ng Undas matapos matagumpay na namang nakakumpiska ang mga ito ng 3 kilo at 25 gramo ng shabu sa isinagawang buy-bust operation kagabi sa barangay Mabolo nitong lungsod ng Cebu at humantong sa pagkaaresto ng 2 individual. Kabilang sa naaresto ang isang dating OFW na si Christian Amistad Peña, 33 anyos at residente ng barangay Hipodromo nitong lungsod ng Cebu. Kasama din sa nahuli ang isang kinilalang Bert Jason Paborada Turno, 36 anyos na nagsilbing drug courier. Isinailalim pa si Peña sa halos 2 buwang surveillance habang 6 na buwan namang surveillance si Turno bago ikinasa ang operasyon. Nakumpiska mula sa posisyon ng mga ito ang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 21.9 million pesos. Inihayag ni PRO7 Director Police Brigadier General Roderick Agustos Alba na makapag-dispose ng 3 hanggang 5 kilo ng shabu kada buwan si Peña sa mga lugar ng Carata, Mabolo, Hipodromo at mga kalapit na barangay nitong lungsod. Dagdag pa nito na may nakuha na silang impormasyon na isa pa umanong malaking personalidad ang source ng mga suspect sa droga, ngunit patuloy pa nilang binavalidate at iniimbestigahan. Nangako naman si Alba na hindi nila ititigil ang kampanya laban sa illegal na droga at kriminalidad. Of course, ang information ng galing mismo sa community is very important na makabuild up kami ng very reliable A1 information that led to our accomplishment. So, yun lang po, hindi po titigil ang inyong PNP, ang ating PDEA, ating DOJ, of course with the support of our barangay official. Tuloy-tuloy pong kampanya to keep our streets safe from these illegal drugs and other, of course, lawless elements. Bahagi ng pahayag ni PRO7 Director Police Brigadier General Roderick Agustos Alba. Samantala, nahaharap ngayon ang mga naarestong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ang Chicago Bulls na sila itong Brooklyn Nets sa Steph Curry naman itong defending champion na Golden State Warriors hindi raw umubras sa Miami Heat at may buong report si Bombo Alaysa Eclarinal.
Binahiya ng Chicago Bulls ang Brooklyn Nets sa score na 108-99 para sa kanilang ika-4 na panalo ngayong bagong NBA season. Nakapagtala ng 29 points, 4 rebounds at 5 assists ang player ng Bulls na si Zach LaVine, habang nasayang naman ang diskarteng 32 points ni NBA superstar Kevin Durant dahil nabokya na naman ang kanilang koponan na nasa 6 na ang talo. Samantala sa ibang game naman, nakabawi naman ang Miami Heat kontra sa katunggali nitong defending champion na Golden State Warriors sa kalamangan na 7 points na nagtapos ng game sa score na 116-109. Nagpakitang gilas si Bam Adebayo na nagbuhos ng 19 points, 7 rebounds at 6 assists, at sinuportahan naman ni Jimmy Butler na may 23 points para sa kanilang ikatlong panalo. Sa panig ng Warriors, nasayang ang ipinasok na 23 points ni Stephen Curry dahil nalasa pa din nila ang ikalimang pagkatalo. Kaugnay niyan sa ibang game, pinahiya din ng Oklahoma City Thunder ang Orlando Magic sa score na 116-108. At yan ang ating sports balita para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Aliza Eclarinal, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Nung bandang Michael Learns to Rock, nagpasalamat daw sa mainit na suporta ng mga Pinoy sa kanilang concert sa Manila, dito sa Manila, Cebu, maging doon po sa Davao. At may parayam ang Star FM Baguio. Nagpasalamat ang Danish rock band na Michael Learns to Rock sa mainit na suporta ng mga Pinoy fans sa kanilang katatapos na concert series sa Pilipinas. Mula nga sa Araneta Coliseum sa Quezon City hanggang sa Cebu at Davao ay inihandog ng banda ang kanilang mga hits tulad ng The Actor, That's Why You Go Away, Sleeping Child at Paint My Love. Nagpabilib rin ang soul siren na si Nina na siyang napiling special guest ng banda. Sa social media, ibinahagi ng vocalist na si Yasha Richter ang mga nakuha nitong larawan sa kanilang memorable trip. Sa pahayag naman ng drummer na si Car Wanger sa Star FM Baguio, matatanda ang sinabi nito na very enthusiastic ang mga Pinoy pagdating sa musika. The thing about the Philippines is that our fans there are so fantastic. I mean, they're really enthusiastic, they're very expressive, and we can feel their energy as soon as we land in the airport almost. I think there's been so many fantastic experiences with the fans in the Philippines. The Filipino audience love to sing, and they sing very loud and very energetic. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Car Wanger ng Michael Learns to Rock. Samantala, ilang musical acts pa ang magtatanghal sa Pilipinas ngayong taon tulad ng Lainey, Maroon 5 at Air Supply. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Iba-iba ang tradisyon ng mga bansa tuwing Pasko. Naging tradisyon ng Norway tuwing bisperas ng Pasko na huwag mong iwan kahit saano dapat nakatago ang kanilang walis. Marahil ang isa sa mga pinaka-unorthodox na tradisyon ng bisperas ng Pasko ay matatagpuan dun sa Norway, kung saan itinatago ng mga tao ang kanilang mga walis. Ito ay isang tradisyon na nagsimula noon pa na mga tao ay naniniwala na ang mga mangkukulam at masasamang espiritu ay lumabas yan sa bisperas ng Pasko at naghahanap ng walis na kanilang masasakyan. At hanggang ngayon, marami pa rin mga tao ang nagtatago ng kailang mga walis sa pinakaligtas na lugar sa kailang mga bahay sa Norway upang hindi ito manakaw. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 53 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pabalik mga kabayan ang sato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo hanay sa udto 33 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 12. Bago lang nyo nabatin ang Bombo News Center sa ato nga Bombo Network News. Sa ato nga pagbalik, mangin ka po nato ng National Commanders and Task Force kasanag Mr. Jan Chong. Kaya sa report nga ito na baton diri, may mga nagkalain-lain nga mga cyber libel complaints nga file against sa iya.
Inato na nato pag-istoryahan pagaligid lamang sang pila ka importante nga mga panumdum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan. Sa Base Center, tuman dito ang committee chairman sa Committee on Education, si Councilor Al Victor Espino sa Base Center. Nakagahibalo naton kung ano kadamo ang mapangatag subong, kung bala mahingagaw ni panghatag tanan or iamat-amaton lang panghatag kay pertiman kadamo mo tanan nga mga estudyante sa elementary. No, kag ang mga elementary school elementary students amo ni ang recipient, no, sang sining school supplies nga igapang hatag karon mga kabyanan nato dito sa napang-plaster na to, amat-amat na to pang unload karon, ginpang diskarga na dito ya sa base center. No, kuha na tong karon dugay ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Amoy ni ang mga school supplies balang sa nagligad pa niyang administrasyon bidding daw kag natigayo na nga mapamakal kung madumduman sa ato yung mga tagpalamati ang mga school supplies nga ginapanghatag nang gina-controversial ini sa mga nagliligad pa nga mga tinuig bangod nga igo mapanghatag ya nagakuha na bulan na sang Disyembre di ang klase nag-umpisa sa tuanay antes ang pandemic. Sang regular pang klase, gasugod June mo. Di pag sugod sa June, gina-instructional na niya ang mga ginikanan dyan, hindi lang anay ka mo magbakal sang, ay ninyong anay pagbaklon ang tanan nga mga notebooks nga kinanglanon sa inyo kabataan. Kay ma-provide man ang syudad sa Bacolod. Di, way lang anay ang isa ka notebook na nga 100 leaves. Kuano mo na, anong tawagan sini? Imo na nga kalagingon la. Tunga-tungaon mo ni sa mga subjects mo nga para makaigo ang natanan sa isa ka notebook. Kay igo makaabot banwa ang school supplies kay balo ka mo ano nang bulan Disyembre. Di igo ka na lang magsiling Merry Christmas na yun eh. Siya totoo aring imo nga bag nga may unod nga mga notebook, may ballpen da, may lapis, may Crayola.
may papel, may ruler. Merry Christmas! Hu hu hu! Amo na sa una. Di may subong naguloban si Gamay Banwa, imbis nga Disyembre panghatag, Nobyembre. Nobyembre. Tingin patapos lang galing ang tingkalalag, ang tingkalalag. Away pa ganun matapos, kiti subong ginman niyang tingkalalag, kay subong niyang All Souls Day, kagapon niyang All Saints Day. Sa pagbukas pa tali sa klase, kinalanon sa mga estudyante, pero maayon na lang na, nung ginasiling bala, Banwa nga better late than never. No? Maayon na lang na late ka, na atrasar, kaysa wala, nagid. Di subong kung sa nagligad, pagpaghatag sang mga school supplies, masiling dayo nga, Merry Christmas! Hu hu hu! Subong niya paghatag sang mga school supplies kay All Souls Day man, masiling lang dayo nga hatag nyo, Happy Halloween! Happy Halloween! Naring mo nga mga school supplies. Ako na nasong. Ahay nagulaban, si kabay pa next year, magatupa sa tama nga oras, tama nga tion ang ining mga school supplies. Di sa aton nga new administration subong sa administration ni Mayor Albi Benitez, pamaguton naton karon si Councilor Al Victor Espino, no? Nga gawon naton to kanang ma-interview. Pamangkuton naton kung ano ang preparation for next school year. No, kaya ang iniyang ginpabakal subong nagligad pa niyang administration mo. Tanaw naton subong sa sining administration ni Albi Benitez kung ano kadasig ang pagproseso. Kay natingala gani kita Banwa nga sa nagliligad pa nga mga tinuig may ara sang free school supplies nga ginahatag ang city government. Pero daw nagalibog ulo naton nga daw hindi ma-perfect ang pag-process bala nga mapadasig. Kaya ang isa man di sa rason ko nga ang kaya atrasado ko ang pagproseso, atrasado ang pagbidding, bla bla bla, damo mga rasunis, kay amuni, amutoy, orderon, himuon pa, may kung ano na lang. Kaya ano pa nga, imbis nga kadungan sa pagbukas sa klase, amo man paghatag sa mga school supplies, igo ya mahatag ang school supplies sa mga nagliligad, igo ka na lang daw magsiling nga Merry Christmas, kay Disyembre na mo. Di subong naguluban si ang pagpanghatag, Happy Halloween, kag next year, tani, kagkabay pa, nga mapatimprano ang paghatag, no? Ang aton yang pagsukot sa aton nga local government, why man ni nagasiling nga ka-ungrateful sa aton nga ginhatagan na gani, mareklamo pati pakita kay hindi on time. No, may rason gid kita iya nga magreklamo nga dapat ni on time. Kaya ang kwarta ni nga ginbakal sang mga school supplies, hindi man ni nagalin sa bulsa sa mga opisyalis naton. Kwarta man isang gobyerno, kwarta taman ni. Kag hindi pwede nga makasiling kita nga ti hulat-hulatan nyo lang da kung atrasado nga sakit ka mo reklamo, may na gani ka may mabaton ka mo. Ay hindi na pwede marason nga muna. Kaya nga ti ginaswelduhan man ka mo da sa pagproseso sang siniyang mga programa sang gobyerno. Ti ginaswelduhan na ka mo da, bayad na gani ka mo, tapos ang obra atrasado. Kamo na nga challenge naton sa subong administration. Kung sa nagligad nga administration, why sila maka-comply o kung wala sila why nila matigayon nga mahatag on time ang mga school supplies, i-challenge sa subong administration. On time ninyo ang paghatag sa mga school supplies. Kailangan pagka next year kung mabalik na gid man sa normal kag magbalik kita nga magbukas ang klase by June, kinahanglan pagka June or May pa lang dapat na pangatag ng school supplies, i-process na nga daan niya subong. Ara sa base center, sa sulod gid mismo bla sa base center. Daw ato dito, why ko no to? Sa dito nga area to man. Sige. So amo na Banwa, no? Amo na ang pila ka mga ginahambal naton challenge para sa subong administration nga dapat may ara na kita, nakalearn na kita sang nagligad ng administration,
Naibalaan nato sa nagligad nga administration, atrasadong paghatag, ipakita naton subong. Nga sa subong yang administration on time. 8 minutos ang nabilin kapag dangat kita sa tagnang alauna. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. I-try na lang abi Bumbo Kim, no? Direkta kita sa kay Councilor Al Victor Espino. No, ibalo naton okay. Sige, i-try na lang naton na bisika Councilor Espino. Kay tanaw naton kung ano ang sistema sa distribution, no? Sa sining mga school supplies sa mga kabataan, no, kag ano kadamo ang mapang-distribute subong partial bala ini or full na gid nga ang tanan-tanan gid nga mga napamakal na nga mga school supplies, kag kun ano kadamo sa mga estudyante amo nga recipient makabato na ginisubong o kun batch by batch, no, sa mga estudyante ang makabaton. Timing gid ini kay subong nga bulan sa Nobyembre, nagbalik mga kabiyanan ang full implementation o kung nagbalik na ang face-to-face classes. Full implementation na ini, no? Full implementation, butsing ganon, nga sa nagligad, half-half lang to, may ara gani set A, set B, set B, nga ginapatuman sa pagpabalik sa mga kabataan, sa mga eskwelahan. Halimbawa, kung set A ka, kagang imong nga klase abi butang ta Lunes, Martes kag Miyerkules, or Lunes kag Martes, mayroon man sang Miyerkules kag Huwebes kag Biyernes, or MWH, TTH, no, hindi ginatingob. Ti subong nga bulan sa Nobyembre, pagtungtong gid sa sining nga bulan, ti amo na ni require sang Department of Education sa pagpamuno ni Vice President Sara Duterte nga ipatuman na gid ang full implementation sa face-to-face classes. Kaya why naman kuno sa dapat yang kabalakan sa bahin sang COVID-19 kay ang COVID-19 naglipas na. No, na kuan na naton, na control na naton, kag ang halos tanan bakunado naman. Kag nagbalik naman gani ang pagtililipon sa mga katawhan bangod sa paghalugna sa minimum health protocol. Ang ining pagsuksok ng face mask banwa ginapahayag ni kun ang mando sa aton nga presidente sa nga nagligad nga mga sinimana nga hindi na pag-mandatory ang pagsuksok sini outdoor kag indoor. So dra nagapakita nga way nagid bali way nakita sa dapat nga kakulbahan. Pero diri sa probinsya sa Negros Occidental banwa, sa report karon ni Bombo Dinis Rubica daw gina-require karon sang gobernador sa mga empleyado nga magsuksok sa face mask. Kay daw may report karon ng sang pagtaas sang numero sa mga nagkala bag-o nga mga nagkala-infect, no, mga nagkalalatnan sang COVID-19. 4 minutos banwa ang bilin kapag dagat kita sa tagnang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Sa ato nga pagbalik banwa, no, daw alang-alang pa si Councilor Espino. Sige, kinakaschedule ako mag-interview sa kay Mr. Emilio Tico, nga aton niya correspondent dito sa Houston, Texas, sa ilang celebration karon sa All Saints Day, kag All Souls Day. Ibalo na ito na bisa ito niya correspondent sa Houston, Texas kung ano ang ilang pagsilabrar sa nasamit niya nga okasyon. Kaangay mga bladri sa aton, kaya kumusta ang mga Filipino community dito. Inaaton pag-istoryahan, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante ng mga panumdum. Standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto, mangin ka po dato natin nga Bumbo correspondent dito sa Houston, Texas, si Emilio Tico. Nakibalo natin kung ano ang sitwasyon dira karon kag anong oras na, kag ano ilang preparation, ano ilang activity sa sining All Souls Day, no? Sa piyakalinya Mr. Emilio Tico ngaton nga
Bumbo International Correspondent sa Houston, Texas. Sir, mayong hapon kag diri sa amon alauna 3 sapon na dira sir, anong oras na? Mayong so sa tanan gani subong is Wednesday na alas 12 sang agahon, alas 12:02. So sa subong alas 12 or 12 midnight. 12:02 midnight. 61 degree Fahrenheit means 16 degrees Celsius, so medyo tugnaw subong diri nga kagabihon diri sa Houston, Texas. Ugto sa tanan tagpalamati labi na gid sa aton dira sa Bacolod sa bilog ng Pilipinas. Ugto. Mr. Tico, sir, paano nasubong All Souls Day kay diri sa Pilipinas abi kagapon November 1 All Saints Day. Subong ya November 2 All Souls Day. Dira amo man siya may All Saints Day kag All Souls Day man. So far sa diri sa Houston, Texas, no, ang obserbasyon kadi ang pinakasadya di kag ang ginaobserbar gid sa sa US is ang October 31. Amo ni siya ang trick or treat or Halloween. Night gid lang mga bata naga-costumes, mga nanay nag-intraman sa mga costumes kung ano dang ilang mga dukululbaan nga mga attire balakag nagalibot ni sila sa kada balay-balay may bitbit nga may mga balde nga gamay wherein manuktok sila sa balay kag present sang ilang basket. Tapos ang homeowners mahatag na sa mga candies. So far muna sa ang pinakasadya diya sa Amerika. Pero ang pag-istoryahan naman niya ang All Souls Day medyo hinay na diya do aral na tanan sa panimalaya ang mga tao kag nagapahimunong na kag may mga klase kami diya gani no dira may klase man kamo da sir November 1 may klase ang mga bata sa November 1 kagapon wala gid klase subong na nagbalik November 2 na di subong sa diri mo sa Pilipinas sa inyo dira November 2 naman pero kagahon pa lang. Diriya sa amon November 1 niya sugod na class. Maski sa 31 Monday may klase gid siya. Waya da diya sang sang vacation ang November. So ang lang gid ang pinakasadya lang na di nga ginaselebrar sa isang tanan is ang October 31 which is ang Halloween costume night. So amo na diya sadya sa Amerika kay ang kada balaya ginapilahan sa mga bata nga excited gid makabaton sa mga candies, mga chocolates, ug mga dira mga goodies, mga gift nga gina-preparar man sa mga tagbalay. So amo ina ang pisagahatag mo sa mga pagkaon, anything mahatag mo. So amo na ang naga-excite gid ang mga bata sa pagalibot sa kada balay-balay kag bangani balde pa na kag mga mga dagko ng mga plastic bla. So makita mo na sila sa mga Santa Claus sila kay nga plastic bag na nga mga dagko sang puno na sa mga candies. Galing magkaga mo si Santa Claus pero nga tar nila mga pang Halloween. So kasadya lang taon sa mga bata diri sa Amerika nga naga trick or treat during sa October 31. Nagapahimuyong na sa during sang 1 kag 2. So amo na lang ang ilang na obserbar nga makuli sila kag upod na sa pamilya kag magpangamuyo sa sunod balay kag magpreparar man da para sa ilang mga departed loved ones. So bali ang mga cemetery daya bali hindi ya pareho diri sa Pilipinas diri sa aton nga pagka All Saints Day ganito gaginutok gid. Ang sa aton diya do gina-obserbar lang anytime yung mga kanok kadto na sila sa ilang mga loved ones. Unless sa aton yang mga Pilipino kag mga Kristiyano kung makadto kita sa sementeryo or sa cemetery pero mostly nga mga immigrants yung ilang mga loved ones nga mga kalamatay kag ginapanglubong dito na sa Pilipinas so dutay katama yung nagakadto sa patio diri sa Amerika. Wala nila mayo gina observar. So, pero kabalo sila nga amo na especially sa mga Katoliko so nagakadto gina sila para magbisita sa tong mga pinalangga nga nagataliwan pero ang gina-obserbar gid sang tanan nga ginahimo nila yang party sa October 31 para sa mga bata kag bilog nga pamilya nga
kung gusto maglibot sa kada balay-balay kag linya man magpangayo sa mga candy. Hindi man na nila kinahanglan ng candy, no? Pero ang happiness lang nga, ang bata, naga-costumes sila sa ilang mga scary costumes, kag may mabaton sila nga mga gift nga halin sa ilang mga neighbors. Kung sa other, pag nag-travel pa ng iban nga mga sadya nga mga bata, nga kung di nga matyagan nila nga mga neighborhood nga nagahatag sa mga nami nga mga gift, dira na silang nagabalik sa kada tuig. Pero ang mga neighborhood diya nga nagawala, may gahatag why nang gabalik ang mga bata. So kapagita na sila sa mga neighborhood nga mga nami maghatag sa mga gift kag mga candies. Okay. So wala diya sa mga kakanin no nga mga periodista sa Pilipinas nga pagka All Saints Day ang ginalook forward naton magkakaon sang suman, may Valenciana, may bayi-bayi, may kalamay-hati kag kung ano-ano pa dira. Oo, amo na din kay sa Amerika do kabublay niya obrahon diri kag sa native lang ginaya nga mga Pilipino nag-obra sila no. Kag mostly diri ba mga tao ya mga working gid ya kag apoy na sila magpuli sila balay. So ang makasarang na ang makaobra mo na ang mga retired na nga gusto gid magpreparar kag mag-obserba gid sa All Souls Day or tigkalalag nga ginatawag. Pero mostly na diyang ginapreparar gid nila mo na ang trick or treat. So sa mga dungtay na lang ginayang mga Pilipino naghahanda sila no. So mostly ang party sa amon magani wala na kami gani naghahanda kasi ang party sila no kay do ka kabudlay na maghimos kag tanan. So tapos subong sa Houston di medyo tugnaw di subong gulpi lang nag-change man ang weather. So damo man malasakit ng mga bata nga mga flu. So may outbreak subong nga mga flu kag sa mga tonsillitis, etc. So, amo ina nga mga kami wala man kami kaluto na kami na lang. So, mabakal ka na lang isang pagkaon sa gwa kag i-preparar sa mga bisita nga gusto man mag-intra. Okay, sige. Mr. Tico, basi may mensahe ka din sa mga himata mo diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Oo, magtigkalalag sa una sa Bacolod ya kasadyang na kay ato niya dalaya is pinggan. Mga ayo kita sang suman, Valenciana kag ano dira ang mahatag man sang pagbalay bisa malakat ka sa mga amigo mo ta, makakaon ka sa mga namit ng mga pagkaon, mga baypay, suman, kag iban pagid na prepare during sa tigkalalag So sa naman sa pagtamyaw naman dira sa mga amigo ko dira sa Bacolod, kabay pa nga safety man kamo dira kag mayong lawas ng perme para kakitaan kita sa kabay pa next year makadayon nga amon nga bakasyon tanan kag makaselebrar man kita da kag pagpasalamat sa aton nga pag-asinso diri sa Amerika. So salamat gid sa simpo mo nga ginhatag diri sa amon kag pag-check man diri sa Amerika. So, salamat gid. Kag sa aton man nga Bombo Radio Pilipinas, kag Bombo Radio Bacolod, sa aton nga staff, kag sa mga official, madamo gid nga salamat sa pag-connect diri sa amon sa Amerika. Sige, Mr. Emilio Tico, salamat gid sa ibong oras. Sige sir, salamat sir. Basta Radio Bombo. Okay, namatayan mga kabinan si Emilio Tico, ang aton nga Bombo correspondent sa Houston, Texas. Ang pinakasadya sila sa itong October 31 sa gabi. Amo na yung sadya to, mga nag-costume, mga kabataan, mga pamalay-balay, pangayo sa mga kung ano-ano dra, yatag, mga dulce, mga kung ano lang ara, no? Kaya kung sino itong balay nga daw kung balaning mayo yung mag-bungacious, yung maghatag sa mga kabataan. Amo na ginabalik-balikan. Kada October 31. 12 minutos manwa ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuana Isauto. Balikan nato na si Councilor Al Victor Espino or ang patrol kung nagkakanto na sila sa area. Daw hindi to gili sa base center ang distribution. Daw. Ibalo nato na bisa kay Councilor Espino karon kung sa din ang distribution sa mga school supplies. Oy may ara kuno to na bungguan sa may Florenceville. Florenceville sa dinhi sa may barangay Tangob no.
Okay, do may nabungguan to subong chikaron lang o kon chikaron lang naton karon no ang latest sa sining nabungguan dito sa may Florenceville. Okay, this time mga kabaran, si Councilor Aldo Victor Espino sa Piagalinya. Councilor, mayong hapon. Bombodan may hapon and of course tanan naton nga tagpalamati mga suki mo sa mga programa labi sa mga taga-Bacolod may hapon sa aton. Subong na ning hapon sir ang distribution sa school supplies para sa mga kabataan. Subong Bombodan dito lang kita ako naghalin sa Bacolod City High School nga kung sitiin ginhulam naton kay Dr. Hilangre no ang principal sa aton city high school. Ang iyang gym para ma-unload naton subong halin sa supplier ang mga school supplies, no? Okay. Pagkatapos inspection sa General Services Offices, kag ma-receive na ini sa aton nga mga nagakaigo nga mga principals DepEd, masugod na naton maka-distribute na kita sa aton nga mga school supplies sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga bulutuan na Bombodan. From preschool up to grade 6. So bali, Councilor, ang kaginagali ito, pang-diskarga lang to kag dito lang to ibutang sa dinisa Bacolod Arts Center. Bacolod City High School, yes. Sa Bacolod City High School, da ilang back? Yes, back center, correct. So bali daw amo lang daw diri anay safekeeping ang ini nga mga school supplies. Yes, but na-inform na naton si Attorney Jobert Catalbas kagang aton nga OIC District Superintendent nga ari ng mga school supplies. So sila na ni bahala magpabalo sa ilang mga principal sa tagsa-distrito sang DepEd para makasugod na sila panagtag ng sining mga school supplies sa aton ng mga estudyante. So kung may ara na sa mga principal nga magkuha abi para sa distribution, pwede na makuha subong? Karon pa sa hapon matapos nila ang ilang gurong inspection. Matapos ang inspection sa aton nga GSO. So ang ining ginpang diskarga sa may City High sa Bacolod Arts Center, bali kuan ini siya kabugusan na ni isang mga school supplies nga panghatag. Yes, correct. Bombodan ginakalipay naton nga anuncios pagi sa imong programa nga ang aton nga commitment pagi sa ita ka ordinansa sang sanggunian panglungsod nga ginfundingan sang aton nga administrasyon sa idalom ni Mayor Albi Benitez. Tanan sang 34 naton ka mga estudyante makapaton kit kag tagsa-tagsa nila ka school supply. This is from preschool up to grade 6 sa Bombodan. Okay, sige. So, ati mayo man, okay, daw kadungan sa sining patigayon na sang full implementation sang face-to-face classes, daw mo man ang pag-distribuer daw sang sining mga school supplies. By the way, Councilor, ang para naman sa next school year nga school supplies, paano nang update subong gina-prepare naman o kung gina-process pa? Actually, para sa dasyon natin nga tuig, masami Bombodan, amo ning gina-feedback sa mga ginikanan sa aton sa mga eskwelahan nga ever since ang una no sa mga nagliligad ng mga administrasyon wala nagaka-deliver ang school supplies on time sa primero no sa primero pagsambuwa ng eskwela wala nagakatigayon but susubong first day sa aton full face-to-face classes naging mando sang Department of Education ang atong commitment kay dulong sa sining adlaw nagtupagid no tani isang Lunes pa ini Bombodan galing lang kay natupa sa isa ka holiday pista minatay naton sang Tuesday sang Martes sang Lunes wa kita sang mga inspector wala sang may mabaton that's why nga kung tani sang Lunes ready na ini mga school supply wala sa payan, wala sang opisina, no kay pista opisyal, naging deklara sa aton nga national government. But subong sining adlaw natigayon gid ang pag-deliver sang sining mga school supplies kag subong gina-inspection. Hopefully partially siguro pwede na konsulta sa aton DepEd kung karon sa hapon ma-withdraw lang mga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan or buwas sila ma-withdraw. But anytime after inspection sa aton nga GSO pwede na gid naton madulong sa aton nga mga bulutuan ang mga school supplies. Okay, basta kung natapos na inspection kag nakita nga tanan naman kumpleto kag wala sang mga problema. Mga may ara kada data ko mga ano gid pila gid kabilogan ni siya, Councilor?
Lakasan? 64 mil, no? 74,000 ang aton nga enrollment from preschool up to grade 6. Grade no? 6. So tanan-tanan sila may ara dito. Ang mabato, 74,000. Correct. 74,000. Ang mabato nila writing materials, notebook, papel, kag ang mga sa grades 5 to 6 mga ballpen, ilang rulers kag protractors. Ang aton nga preschool makabaton sa may mga crayons and writing materials also. Mula siyang mabaton kag mga lapis. Okay. Sige, Councilor, by next year kung babalik na gid normal tanan kag mabalik na sa original abi nga schedule ang klase nga bulan abi sang Hunyo, ano ni kung may ara pagkikita sang next year nga school supplies, paano ni makay nga gaw ayan ni nga kung sa nagligad abi nga mga administration no may mga delayed nga mga December pangatag subong ganiti November, pwede ni ayan makaya ni nga antes pa man magbukas ang next school year ara na mga school supplies or mabudlayan gid. Yes, Bumbudan. As a matter of fact, kung kisa ang aton na sila kinatuyo kag ang direksyon na gusto nga patuman ni Mayor Alvin Benitez, na kung diin mapuslan sa aton nga mga kabataan kag makabulik-bulik sa aton nga mga ginikanan sa ilang nga ginagastos sa aton nga mga estudyante, dira kita mahatag sang insakto nga pagtamod sa nga direksyon. So, tingwaan tagid may ginatawag kita nga legal basis, mayroon kita city ordinance kagin dihon sa sanggunian panglungsod. And I will give credit to where credit is due, ginhatag and ang main author sa sining ordinansa, si former councilor and attorney Cesar Distrito. Kag kita patuman naton ini may legal basis. So ang ato na lang ni ang ginapakig-away sa Committee on Education kag nakita man sa administrasyon subong sa idalom ni Mayor Alvin Benitez kaya nagakinahanglan ang aton nga mga pumuluyo sang sining nga sang assistant paagi sa mga school supplies. So we will make sure no nga ang nagakaigo nga pundo kung ara naman lang for next year iato na ininga tempranohon ang aton nga bidding process kay mas malawig-lawig ang mga proseso. Pumbutan nga kinahanglan naton nga ipatuman. So amo na isang aton nga obrahon no nga para pag next year first day of classes na naman makapanghatag kita sa school supplies. Amo gid ang pinaka-importante sa tanan kay siling ko gani gihina singko ko pila na ni katuig nga ginahimo daw hindi gid ma-perfect ang pagproseso. Dapat temprano pa kayo maproseso kag ma-prioritize ini para nga sa pagdungan sa pagbukas gid sang klase amon man pagpanghatag kay ang nagliligad hatag lang ta instruction sa mga ginikanan nga hindi lang na pagbaklon ang tanan nga kinahanglan sa kabataan kay may ara man school supplies nga marag-abot. Pag abot sa school supplies siguro na lang kita dayon magsiling ari ng school supplies. Merry Christmas kay Disyembre na, Councilor. Correct, Bombodan. That's why nga ang direksyon nga gusto nga ipatuman ni Mayor Albi nga makabili ang benepisyo bala ang ginatawag nila kung sa Bombodan nga anon ta pa na ang kumpay kung patay ng kabayo. Namugin na. So amo nang atong ginaobra subong nga pagsugod sang klase amo na nga November 2. Hindi Agosto nato na pagsugodan ini kay tungod November 2 magasugod ang aton full face-to-face classes. Up to this time blended ng aton nga pagpatuman sang pag-eskwela sang aton kabataan. Ang ilang is part module, part face-to-face, but subong nga daw nagasugod na din ang full face-to-face ang atong kabataan. Sige, Councilor, salamat gid sa imong oras kaga maayong hapon sa liwat. Bombudan, salamat gid and i-update ko gid ang imong programa kag ang imong suman di idol-idolon ko lang boss pero niya ako ni nagpayo sang inano ni ho. Salamat gid. Daw ting kalala gid tuod ba? Thank you, thank you. Dapat mga kabilang si Councilor Al Victor Espino. Nagkakadlaw magkita sa gulpiada nga may mga suman to ya. Dating kalalagid to di. 22 minutos na kaligastag ng ilauna. Nagpadulong man to ang patrol sa Bacolod Arts Center. Na makita nyo dabla ang gym sa City High. Namo nang mga tawag sina Bacolod Arts Center. No, ang dito naman niya sa may idalom sang police station number 1 sa reclamation blada sa may station 1 sa idalom dra. Ang tawag naman na diya base center, Bacolod Arts Youth Bacolod Arts and Youth Sports Center, base center.
So dito karon na pang diskarga sa Bacolod Arts Center sa City High Campus ang ining mga school supplies nga igapanghatag sa 74,000 ka mga estudyante from kinder to grade 6. Mga kinahanglanon ng mga notebooks, mga papel, ballpen, lapis, Crayola, mga crayons bla, kag subong man mga ruler, pangtahal sa lapis, no? Usually bugi manayang sa mga kabataan. Ano pa gid? Bag, kag amo na siya, kag makakumpleto ang kinahanglanon sa mga kabataan. At siguro naton karon dugay-dugay, no? Basi makaabot dito ang patrol kay para malaragway man sa aton ni matag palamati kung ano ni ang itsura sa mga school supplies kay ginpang diskarga na subong. Ready for distribution, approval na lang abi kag documentation ra kag inspection ang kulang. Kag pagkatapos kung kung nakita nga ang tanan okay naman way sa mga damage, pwede na dayon ipang distribute. This time ko ang report ni Bombo Dennis Robica. Ako si Presidente Bongbong Marcos nagmando na nga ang wearing of face mask is voluntary na lang, hindi na i-mandatory. Primero to ang iyang order banwa is hindi na pag-mandatory ang wearing of face mask outdoor. Lately ang payag naman kung ang mando naman sa Presidente not only outdoor, lakip ng indoor wearing of face mask is voluntary na, no? Hindi na pag-mandatory. Pero ang aton nga gobernador nahangawa subong kay nagsaka ang numero sang nalatnan sang COVID diri sa probinsya sa Negros Occidental. May pagtaas ang numero. That's why ang pinaka-latest nga mando karon sa aton gobernador sa iyang mga empleyado sa Kapitolyo nga tanan nga mga empleyado sa Kapitolyo gina-require gyapon magsuksok sang face mask. Kung manotisyan sa aton nga mga tagpalamati ang aton gobernador masyado gidya ka istrikto sa bahin sang suksukanay sang face mask. Kag siya gid mismo ang nagtindog nga modelo sa pagsuksok sang face mask. Madumduman ito banwasang during Mascara Festival sa magkanto diri si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Nakita nyo ito sa may Paglaom Sports Complex nga ito sila sa stage. Sa tanan to nga nagatilindog, bisan pa nga Presidente, wala nagsuksok ng face mask, pero nga itong gobernador nagasuksok yapon sa face mask. Kay ang health conscious yung atong gobernador mo, hindi lang para siya kugalingon, kundi sa tanan nga mga pumuluyo diri sa probinsya sa Negros Occidental. Yari ang report. Bombo Dennis Robica, please come in. Bombo Daniel, mas pakamuyon sa gyapon ni Governor Lacson nga magagamit sa face mask, no? Despite sining Executive Order number 7 ginpagawa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga voluntary na bing paggamit sa face mask sa mga indoors. Bombo Dano kay sunod pagani kay Governor Lacson nga base makapagawa sa isa ka order nga ang tanan nga nagatransaksyon sa aton Kapitulo Provincial pagsulod nila sa aton offices sa provincial government mag-suksok gyapon sa face mask, no? Kay bumudan since nga nagpagawa sa iyo si Presidente Duterte, nakita natin natin daw ara makita dira sa Kapitolyo Provincial. Nagfibaraton nga halos sa gyapon tanan nga mga empleyado sa Kapitolyo naton nag-suksok sang face mask, no? Kita kani bumudan magsulod sa Kapitolyo nag-suksok pud gyapon sa face mask, no? Kay sunod sa kay Governor Lacson nga mas mayaw gini nga proteksyon, no? Kay for the last 5 days na siwaran bumudan nga nagsaka naman ang kaso naton sa COVID-19 diri sa Negros Occidental, no? Last 5 days naglabot kita sa 180, no? Kahapon pinaka-latest nga data sa Provincial Health Office aton COVID-19 active cases November 1 nagpanaog naman kita gani, no?
us-us sa mga kita sa 140 ka mga COVID cases bumuda. So nagsubara naton singaton last few months nagnubo kita, then pagsunod nga bulan dogamat-amat kung sa ka nagligag na ibumuda nga binulan do why natin kalabot chin, no? Nagkalabot kita ganyan mga 40, 30 na lang, no? So sa kamat-amat until now kahapon nagsinto 40 naman ato sing kaso sa COVID-19 kaga despite sini bumudahan no kahapon man nagpagawa man sa tawag lang pag COVID alert ang national IETF ang Negros Oriental dala pa kanina gapon bumbo Daniel sa COVID alert level 2 no repadio sa region 6 COVID alert level 2 Antique no kag Negros Occidental ang natingalahan na sa ating gobernador niya kati despite niya munabi voluntary na lang paggamit sa new face mask indoor tapos ining may harap pa kita sa COVID alert level number 2 hindi mo lang magsanto nga ginhalogan ang tanan from the national government abing mando ang pagpagawa sa alert level bala muna dapat ay kung naman nga why not gamit face mask, why not kung ano pa da nga City dapat ulaon ni gurong COVID alert ti bumbo dan no mulak daw ka hindi man bala daw hindi magsanto daw mo nang para sa gobernador galit niya despite kung may order mo sila at sundon lang gyapon no from the national government puti ang manang yaya panilugan mas pabor gyapon ato gobernador nga magamit kita iya sa face mask kay nagapakita bumudan nga sa sining data naton sunod sa gobernador nga ti ara pagyapon si COVID-19 sa aton sining palibot Bongo Daniel. Pamatayan ta pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Yes, there was a week where the figures were going up, but now they're going down na naman. No? But ako, what's the effect of alert level 2? It just reminds us that the COVID is very much around. No? What makes it difficult is that the national government is already allowing the voluntary use of face mask inside. Okay, but of course there are limitations, especially for if you're a person with comorbidity or even if you're a senior citizen, automatic gamit ng mask. No? But I, in fact, in my executive order, I will specifically say that in all dealings inside a provincial government building, face mask is mandatory. So, alert level 2 will tell us to continue to be vigilant. But again, our numbers are going up. Now it's going down again. Okay, pagpayag ni Governor Lacson, no? Inibumudan nga statement kay Gov, yagi na pagawa matapos ngayon patagayon ang 3rd Quarterly Provincial Health Board Meeting dito sa Social Hall sa ato sining Kapitulo Provincial sa Kibalat ang ginabutan ang mga latest naman nga kaso sa cholera, typhoid, diarrhea sa aton nga probinsya, Bongo Daniel. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Ginistoryahan na naton di kagina ang hindi bala pagpasugot o kung wala mag-aprobar ang presidente sa rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipaidalo ang bilog ng Pilipinas sa state of calamity, national state of emergency.
Tisubong nagpagwaya sang executive order ang presidente nga may pila lang ka probinsya ang qualified, pila man lang ka probinsya. Ang qualified nga madeklarar nga state of under sa state of calamity. Ano nga mga probinsya, rehiyon, no? Ano nga mga rehiyon ini? Kuha na to na ang report nga breaking news mga kabanan sa aton nga news department sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Breaking News. Tapia kalinya si Bombo Glory Faith El Ciario. Faith, please come in. Bombo Dan, ang Palasyo sa Malacanang ang nagpagawa sang Proclamation number 84 series of 2022 nga nagadeklarar sang state of calamity sa masunod nga rehiyon Bombodan. Rehiyon 4A, Region 5, Region 6 kag ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Bombodan. So ang nakabutang dere sa Proclamation number 84 inibangod sa epekto sang ang paidalon sa state of calamity sa nasambit nga rehiyon Bombodan ang bangod sa severe tropical storm Paeng sa nga nagpanalasa sang October 26 to 29 kung sa diin nagtuga sa pagkadula sang kabuhi pagguba sa mga propiedad ang damage sa agriculture kag critical infrastructure kag disruption sang means of livelihood kag ang normal way of life sa mga pumuluyo sa apektado nga lugar Bombodan. So nakabutang diri nga 1.4 million of the population sang Region 4A, 5 uko ng Bicol Region, Region 6 uko ng Western Visayas kag ang Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao uko BARMM ang apektado sang nasambit nga bagyo Bombodan. So sa deklarasyon sang state of calamity iniya maging hasten sang rescue and recovery, relief and rehabilitation efforts sang gobyerno kag private sector kag effectively makakontrol sang prices sang basic necessities kag prime commodities sa Bombodan. So sang nagdigad nga inadlaw Bombodan, ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga selected lang ang mga regions ang ipaidalom sa state of calamity kung sa diin ini ang mga nakabutang diri sa Proclamation number 84 kay wala niya man gin ugyunan ang ginaduso nga pag paidalom sa national state of calamity Bombodan kay so sa iya hindi man ini kinahanglanon gid. Okay. So pila ka rehiyon gani? 5? Lima kung 4 ka rehiyon lang. 4 lang Bombodan, 4 lang ka rehiyon. Imagine mo na kung ang recommendation niya sa NDRRMC siya duman niya ka-over nga bilog niya nga Pilipinas. Sa pagkamatuod, pag patigayon sang survey, ang lubos lang nga napiktuhan, 4 malangli ka rehiyon. Yes, Bombodan. So, makita man sa iya nga mga aerial visit nga ang apektado, ang nakabutang man diri nga mga rehiyon kag sa naibuluan naton sa Region 6 ang mostly affected gid Bombodan, ang Antique kag ang Panay. Sige. Salamat gid. Ang report nakikindiri sa Bombo Radio Bacolod, ini si Bombo Glory Fidel Chario para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Bombo Breaking News. Okay, nabati mga kabayanan ang breaking news. Ang may kantanan ni mga kabayanan sa Proclamation number 84 nga ginapirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang pagdeklarar sa 4 ka mga rehiyon si dalom sa kung ang 4 ka mga rehiyon ginapaidalom ni sa state of calamity. Sa 4 ka mga rehiyon nadala diri ang Western Visayas. Kag diri kani sa Western Visayas Region Banwa, sa Western Visayas hindi ba gani tanan nga lugar diri ang lubos nga nalitan kay gani diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa probinsya sa Negros Occidental ang syudad sa Bacolod nadala ni sa isla sa Negros oy magani sang lubos nga nahalitan diri kay may pila ka LGUs nga wala mamalitan magluwas sa gilang didto sa mga lugar sa southern part sa Negros Occidental.
Okay, this time mga may isa ka flash report. Bombo Flash Report. Isa ka shooting incident ang report nga nabaton ko di earlier, nabungguan gali kay shooting incident din no, ko na to nang report sa patrol. Bombo Carla May, Defensor, please come in. Bombo Carla. Okay, sige abi, balikan naton si Bombo Carla sa piyak linya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bobodan. So, may arasan nga nagyuntad ni sa ka-shooting incident diri sa Maysur nga bahin sa syudad sa Bacolod, Bobodan. Initial naton nga information, ang biktima gindala na ini sa may hospital, Bobodan, kay gintapatan sa nagkakaigo nga pagbulong. So, sa subong, Bobodan, wala pagkikita tulid gin nga information regarding sa biktima. At initial pa lang subong, no, ang aton sininga na baton, nagikan sa kapulisan naton diri sa area sa syudad sa Bacolod, Bobodan. Okay. So wala pa sang tulid nga, wala pa sang dugang development ra kung ano ang latest medical bulletin. Sa subong, Bobodan, wala pa gid latest no nga ang status ang isang biktima. So hindi siya gindala sa hospital, Bobodan. Kaya mo paningibalo naton kundi nang igo kamusta ang yes, Bobodan. Okay, ang unang information nga nabaton kundi may nabungguan na mo. Pero ang report nga nabato mo na is shooting? Yes, so Bobodan naman na aton siningagin na nakuha no, sa area sa diri na sa sur nga bahin. Pero Bobodan naman ni aton sininga ipa-confirm pagid do kay kagay na pagkakuha naton sa information hindi pagid na tanto gid ka exactly na aton sininga details. So may Okay, nautod ka, Bombo Carla. Sige. Balikan ta kada dugay-dugay no kay nautod ang imong signal. Ipa-verify nato na ni kung shooting man ni kung nabungguan. Kay ang information na baton ko din nabungguan, pero ang information dira na baton di bumukar la shooting, basi shooting incident lang dito od. No kag hibalon ta man kada dugay-dugay ang latest medical bulletin sa sining nasambit yang biktima no. Na utod si Bombo Carla. Sa piyak linya balikan natin siya dugay-dugay ka 39 minutos ang nakaligad sa tagna nga una sapon. Ari sa piyak linya, Bombo Carla, please come back. Yes, Bobodan. So hindi Bobodan ang mga detalye aton lang gid ini nga bugangan na Bobodan no kay wala pag isang tulid gid nga nahatag sa aton aton sining nga kapulisan diri sa syudad, Bobodan. Okay, sige. Antes ka mag-end Bombo Carla, no, sa balikan lang nato karon dugay-dugay ang dugang update sini. Kumusta na to gali ang ato man dito sa nakita mo to kagina sa Bacolod Arts Center ang mga school supplies? Yes, Bobodan, no, nakita na to ang mga school supplies nga i-distribute sa mga public schools diri sa syudad sa Bacolod. So makabaton sini Bobodan ang from kinder to grade 6 gid Bobodan, no. Okay. So kanami kay TV yara sa mga school supplies nga mabaton lang aton sini nga mga kabataan, Bobodan. So mga 7,000 plus no ka mga school supplies ang yes, 74,000 plus ka mga school supplies ang mabaton o kun ang ari diri nga mga school supplies nga mabaton sa aton sini nga mga kabataan, Bobodan. So 74 plus man ka mga 1,000 no ka mga estudyante ang makabaton, Bobodan. Okay, sige tiara na makita sa aton matag palamati ang kinahon-kahon nga mga school supplies. Pero basi hindi pa ni bala mapang-distribute dayon kay kung amo ni sa litrato gina-forward mo diri Bombo Carla do ara pa sa mga box sa karton. Ti pang segregate pa ni siguro kag ipang sulod sa dumay bag pa ni nga dala mo. So Bobodan mo pala na aton sininga nakita nakasulod na siya sa plastic envelope and then naka-separate naman na para sa kinder, ang para sa grade 1 and then ang para sa 4 to 5 and 6 grade 4, 5 and 6 sa Bobodan naka-separate naman galing kiti ara lagi sa sulod sa mga karton. Wala pa galing na pang kuha gid sa mga karton. Oo, ang iban lang Bobodan na buksan lang kay tungod nga sa tangkas-tangkas wala na tumba so pero ginabalik nila ginatape nila liwat kay ginatangkas-tangkas sa maliwat so may duwa pa to ka van na gani ang tawag do cargo. Wing van, duwa ka wing van Bobodan ang wala pa na papanaog may ato pa tong may mga school supplies pa sa duwa ka wing van Bobodan. Okay, sige salamat gid Bombo Carla. Bobodan naman ang report na gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of Road Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!
Salamat gid Bombo Carla May Defensor. 42 minutos banwa ang kaligad sa taknang una sa hapon. Daw ginakulabos kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. There's Christmas in the air, you can feel it every Liwat sa aton Christmas countdown. Ang Christmas, you can feel it everywhere. Now, sa aton Christmas countdown, 53 minutos sa gila, 53 minutos. 53 days. Patyagin ko na oras lang ba? Atong Christmas countdown, 53 days. 53 dias na nabilin kag Pasko na. Pinakulabos sa kita banwa sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Opdanay naman kita buwas upod sa inyong anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Refractors sadtong 1848. Samtang ang church gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig malin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
Kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatu Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sining mga suki. Sa mga nakatuni na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa Lisoan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Mayong hapon sa tanan dira nga nagapinamati na hua. Bisan ano ka lagyo sa mga lugar, basta ara pa sa aton sining area of responsibility, malabutan pa sa aton sining 630 kHz sa 630 no sa lilisuan sa inyo sa Tagsa ka radyo kaangay sining radyo nga normal nga pwede maliso. Ara tanan ho nga nagapinamati na, naga-chill na, naga-relax. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para naman sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules na kita karon no sa bulan sang Nobyembre tuig 2025
22 mga kabombo sa mga nag-enjoy man dira lantaw sa Facebook Live and sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. By the way, sa mga watchers naton, sa mga viewers naton sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod, don't forget to click like, subscribe, share, and the notification bell below, no? Okay? Pwede nyo na mag-click mga kabombo. Kag sa tanan dira nga naglantaw man o nagapamati sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming, pinaagi lamang sa aton si cellphone. Ang aton si cellphone dapat embedded, well-equipped mga kabombo, no? Ang aton si cellphone agud nga anytime no makapamati kita sang Crystal Clear nga live audio streaming, pinaagi sa pag-download sa aton siniya nga Bombo mobile app sa aton sini nga tagsa ka mga cellphone nga wala pa na downloadan mga kabombo, no, sa aton siniya nga Bombo mobile app. Kinahanglan ang aton si Bombo mobile app, ang aton si cellphone downloadan sang Bombo mobile app agud nga anytime no makapamati kita klaro, no, kun ara na kamo dira, just choose DYWB Bombo Radyo Bacolod and then you click it and then there you have it, arang Bombo Radyo Bacolod, and click live mga kabombo, no, kag voila, no, mabatian na ang aton siniiyang live audio streaming. Kaangay sini. No, listen. Kung ara na kamo dira, just choose DYWB Bombo Radyo Bacolod and then you click it and then there you have it, arang Bombo Radyo Crystal Bacolod. clear mga kabombo, no? Mga kabombo, no? Kaga. Voila. Lumabatian na. Amo na siya nga aton sini nga Bombo mobile app sa aton sini cellphone. Crystal clear nga live audio streaming. So kinahanglan ang aton sini nga cellphone na downloadan sa aton sini nga Bombo mobile app kay agon nga kompletos Ricardo. So well equipped, embedded ang aton si Bombo mobile app sa aton sini nga crystal clear nga live audio streaming. Syempre pa sa mga hindi malabutan dira ho sa aton sini nga pag-log on sa aton sini nga official website ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com ang aton siniyang official website, no? Kag pwede man kamo iya makadiretso sa aton siniyang local website sa mga Bacoleños kag Negrense dira, no? Diretso kamo sa aton si local website, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kag sa nasiling ko na subong nga adlaw mga kabombo, no? It's Wednesday. Kag pasalamat kita kay ti wala na masyado ga ulan o do nga ti gatulo-tulo. Pasalamat kita kay kahapon kadto kita sa aton si mga pinalangga sa kabuhi nga nagtalaliwan na no nga wala sang ulan, init gani, no? Pero pagkahapon tubaw ga pasalamat ko kay nag-abot lang ko sa amon sini nga gamay nga puloy-an. Ahay amo pagbubo sang ulan mga kabombo. Baw kanami gid, no? O subong adlaw ti daw ka okay man kay subong adlaw All Souls Day mga kabombo, no? Ang extension sa aton sili iyang hilikoton kahapon sa mga wala nakakadto sa mga sementeryo sa lulubngan, no? Extended hasta pa sa subong adlaw Nobyembre 2 ang All Souls Day. All Saints Day and All Souls Day subong adlaw mga kabombo ti duha ka adlaw although ang highlight kahapon pero hasta pa subong. Sanasiling ko na subong adlaw Nobyembre 2 tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini Bombo Radio Philippines Christmas Countdown mga kabombo, mayara na lamang kita pila ka adlaw. Mayara na lamang kita 53 dias, no? 53 dias, so kon 53 days to go before Christmas, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palangati sa aton si Masuki, yara na lamang kita sang 53 dias, no? Ti pila na lamang, dali na lang 50. Ti kung maghambal kita nga lapit na lang 50 ti sumugod buwas. Mga kabombo, no? Duro diretso na taa. No? Taklad na kita ya, wala na sang kung sa ano pa, wala na sang nagabalabag, no? Tapos na ang duha ka mga importante man nga mga selebrasyon ang Mascara Festival kag subong nga adlaw magatapos man buwas okay na kita makadiretso na kita sa aton siniiyang countdown na gid nga espiritu sang Pasko ang aton siniiyang nga ginapaabot
pagkatapos sa bulan sang Nobyembre, mga kabombo, of course, ang bulan na sang Disyembre. Idra na kita feel ginato ng aton siniya nga Christmas countdown, mga kabombo, no? So 53 days to go before Christmas. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpanamati sa aton sini nga mga suki. Dali lang gid bala magabuya ako anay sampila naton ka mga pahanumdom, no? Magabalik kita sa aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan. Standard time, 6 minutos na nakalipas sa takna nga Las 2 mga kabombo, no? Sa liwat, welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sini mga suki, no? Sa mga nakatune na dira sa aton si 630 kHz bisan magkainanoya ang aton sini nga 630 nga nagasigabong sa inyo si tagsa ka mga radyo dira, no? Sa inyo si tagsa ka mapulian, samtang nga hayon-hayon, samtang nga naga-relax, no? Sa aton siniiyang nga mga dear listeners dira, no? Sa aton sini nga 630. Good afternoon, no? Sa tanan dira nga
pamati na kag lantaw sa aton sini nga Facebook Live. Hello and good afternoon sa aton sini iyang YouTube channel. Mayong hapon. Ara na kamo dira mga kabombo sa aton sini nga mga dear listeners ay ho mga kabombo. So sa sini nga hapon chill kita ulo enjoy kita. Antes pa man, yari aning aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ang aton si ginapabugal nga produkto sang Bombo Music Festival, ang Bombo Music Festival 2020, no? Unfortunately, wala kita nakapadayon sa aton si tuigan supposedly nga paghiwat sang sining paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs, no? Pinagi sa Bombo Music Festival bangod sang pandemic. Pero sa gihapon na aton siniya pagpabati sa inyo sa mga produkto sa mga previous nga Bombo Music Festival since nga Ilonggo Music Festival ini mga kabombo. That is why nga nagaka-LSS na kamo, no? Sa aton sini nga mga nagapamati dira kag mahilig no mahilig sa pag-uluambaman. I'm sure this is one of your favorites na, no? So many favorite songs nga yara sa playlist sang Bombo Music Festival. Ang ambahanon nga ginatiguluhan The Vows, mga kabombo, ginapabugal ta gid ini, bangod amo ini ang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019, no? Or 2020, mga kabombo. Ang bahanon sang Bombo Music Festival 2020 Grand Champion ukon ini ang ginatiguluhan The Vows. Yari aton nalantamon during that grand performance night sang Bombo Music Festival, mga kabombo, ang matahom nga bahanon The Vows. So the thing that inspired us sa Vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense we created Vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Wow, katahom, no? Amo na siya yung ginaay, kuya, sa of all love songs sa playlist, no? Sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival, kalakip na ato, sang pagtawag sang una, ang ambahanon nga Vows. Amo inaiyang akon siniya one of my favorite love songs, mga kabombo, kaya ti parte iniiya sang ginabuhian ninyo nga promisa sa isa ka isa sa bahin sang mga mag-asawa, no? Sa bahin sang ginakasal mga kabombo. Kag pagkatapos sina amo na dayon ng inyo si pag-upod tubtob sa katubtuban nga kung pwede pa lang, no? Aton ginanaya tindugan until the end of time mga kabombo. Kay ang behind the reason behind of the song, anong inspirasyon, no, na day Janiel kag Dave Alvarado, no, amo ini silang magpakaisahan na nga bataon pa sila pero they're looking forward also, no, they are looking forward nga ikasal man sila kay ti antidote ni nila mga kabombo sa nagakatabo sa karon, especially sa ila sining young generations, no? Si Dave kag si Janiel, mga young ini sila sang last 2 years ago sang giniwat ang Bombo Music Festival 2020 edition. So sa subong ano na sila +2 mga kabombo sa gihapon, no? Bataon pa sila, mga hobines pa sila. So they're looking forward, no, nga sila man pila ka adlaw ang pagkakaslon man kay suno pa sa ila, no, antidote ini sa mga nagakabugras nga mga relasyon sa mag-asawa, no? And they thought that they could be in the same situation as others have gone through with marriage, no? So amo ini ang ila siniiya nga nangin inspirasyon mga kabombo kun nga nagkasulat sila sa sining katahom nga bahanon rason man nga ti wala ang mga judges the times ang aton sa Bombo Music Festival 2020, no? Wala na yan nagduha-duha pa kay kanami sa ila siniya nga lyrics, kanami sa ila sining mensahe and the melody, mga kabombo, no? Amo na ila sining mensahe, no, nga despite of the broken marriages, mga kabombo, no? Ang setting bala sa ginatawag kasal, ang wedding, ti amo na ila siniya nga pinaka-focus sa ila sining ambahanon, the wedding itself, no? Kay ti nang inspirasyon sila sang karon nga naga-focus siya sa heartaches, no? Wala nagadugay ang pag-asawahay sang mga ang duha ka matinuga kalabanan subong nagakabugras, no? Mga broken homes, dulot ay broken hearts. And to counter that, sana sining kuna nangin antidote sa magpakaisa ang pag-create sang sininga espesyal nga bahanon nga maka-inspire sa iban, no? Maka-inspire sa aton tanan-tanan. I'm sure na inspire gid kamo sa nabatian naman ninyo liwat ang ini ang bahanon and would let them know the good side of love. Sunod pa sa kay Janiel kag Dave, sunod pa sa ila sininga the good side of love. The promising love, ang pagigugma nga may promisa mga kabombo that I love you to the moon and back and I will keep you. Ang ginatawag nga enduring kind of love. No? Ba, nadumduman ko man na ako maginikanan. No? Ang enduring kind of love mga kabombo. Nobody's perfect
even sa relationships, no, sa aton sa mga ginikanan, sa mga mag-asawa, no, sa mga especially sa mag-asawa, pero ara na sa inyo to keep or not to keep sa inyo siniya nga marriage. Kaya in the first place, no, nagpasugot ka mo nga magbuhi sa mga sagrado nga mga tinaga during sang inyo sininga pagtambi palad. Sa mga bagong henerasyon, wala kabati kung ano, wala, hindi nakakilala, hindi nakakitsende sa ginatawag nga tambi palad, amo na siyang wedding, mga kabombo. No? Ang duha ka palad nga nagtambihan ay agud nga magmangin isa. No, tambi palad. That's the wedding, mga kabombo. That is why amo na ang ila siniiya nga kanta nga magpakaisanay. They're so young, pero kanami sa ila sini nga ambahanon nga na himo na produce rason man nga nakitaan gid sa mga judges naton last 2020 nga contest, no. Amo ni ang rason ko nga grand champions ang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo, no? Katahumbaya kay bisan sa ila, iya sini nga tono ang melody, no? Ang mensahe baw kanami. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. Ang mga promisa naton sa isa kay isa. No, amo na gani nga we were not promising each other not only in front of the people, in front of our family and friends during sa aton si wedding day, hindi lamang sa ila, kundi hindi man sa aton nga sa inyo nga duha. Ang promisa ninyo of course sa isa kag isa, kundi sa atubangan sa Dios nga amo gid ang author, no? Amo ini siya ang taghimo, siya ning author sa ginatawag marriage, no? Ti mahuya man kita kung hindi naton ini nga tindugan. Although tao lamang kita kag may mga sirkumstansya nga like for example, no, iniya aton iniya nga realidad nga kun ang pag-asawahay nagadulot sang risgo sa kabuhi na, no, sang asawa man o kun bana o kun sa mga kabataan, no, kay problematic kun amo nang sitwasyon kag risgo na ang kabuhi sang natundan nga pamilya ti ang eventually ang matabo da bugras gidai, no, kay especially kung nagapanakit ang isa ka ang spouse, no, sa iya sining spouse, it's either ang bana nagapanakit kaysa karon niya ang pating asawa pwede man makapangakit sa bana. Reality bites, truth hurts, mga kabombo. Ti amo na iya, amo na sa karon, ti amo nang rason ko nga pwede ged nga sa karon, no, mabugras ang relasyon kun amo na. Pero kung pwede pa lang ya nga ma-iron out ang mga problema, kaya nga ang nagsulod kita dira kung hindi man lang naton pagtindugan, abi. Bisan ano pa ang matabo, no? Kung wala man lang ya risgo sa kabuhi sa inyo da, no? Kung ang mga problema man lang yati problema sa inyo siniiya nga mga differences, no? Kalabanan naga-divorce sa mga western countries. Ang ila siniya pinaka-rason, no? Irreconcilable differences, mga kabombo, no? Daw ka ano man kung sa ano pa daw ka hapaw nga rason, pero kalabanan amo gina ang aton sini nga pag nga pagpa-annulled sa aton sini nga nga pag-asawahay sa aton sini nga marriage, ang annulment, kalabanan irreconcilable differences. Ti kun tanawon ta kahapaw, no? Kay kung ibase naton sa aton siniyang buhian nga promisa sa isa kag isa that through thick and thin